nag-iisa ka lang. Ang alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-iisa ka lang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningil. Ang bituin at araw niya kailan pa ay magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya dapat may mamahating, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo.
Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, kag malipan nga pagpamati sa inyo tanan. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, inigihapon inyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, nga nag-welcome naman sa inyo sa sining kaagahon diri sa atong programa, Daily Gospel Reflection. Kamusta naman ang inyo adlaw mga kauturan ng kaabyanan nga tagpalamati kag sumulunod sining atong programa sa radyo, kag sa tanan nga nag-follow sa aton via live streaming. Kabay nga yara kamutanan sa mayong alawas, kag nagakabuhi sa grasya sang Dios. Aton man pasalamatan kag dayawan ng aton mahal nga Dios sa iya nga kaayo sa aton. Ilabi na gid sa mga bugana nga grasya nga padayon niya ginapadala sa aton. Gani sugdan naton ini nga adlaw nga may kasadya kapag pasalamat sa aton tagipusoon sa aton pagpadayon nga pagpamalandong sang pulong sang Dios kada adlaw sa sining panahon sang Kwaresma. Hatagi sing kapawa ang akon mga mata, kay basi matulugan ako nga indi na makabugtaw. Basi isingganan ako sang akon kaaway, nalutos ko siya. Mga muyo kita. O Ginoo, bantayi sa gihapon ng imo simbahan, sa imo mapinadayunon nga kaluoy. Kay kun wala ikaw, ang tawo mahulog sa sala tungod sa iya tawhanon nga kaluya. Buligi kami agud mapahilayo kami sa kalautan, kag tutuyoy kami padulong sa kaluwasan. Ginapangayo naman ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahida iton nga Merkoles, mga kauturan nagkaabyanan. Dayawon nato na aton langit nun nga amay sa sining bagong adlaw nga puno sa pagigugma kag bugana nga grasya. Sa gihapon inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagatamyo naman sa inyo sa isa kamayong aga, kag nagaagda sa inyo tanan sa pagupod sa aton diri sa kahanginan, sa pagsugod sining aton adlaw paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Dios diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Hindi ako pagpabayi o Ginoo, hindi ka magpalayo sa akon o akon Dios. Dali ka sa pagbulig sa akon o Ginoo, gamhanan nga manluluwas nakon. Mga muyo kita. O Ginoo, padig-una ang panimalay nga imo gindihon, agud mag-alagad sing mahigugmaon, kag pabakura kami paagi sa imo bulig sa amon sa sining pangabuhi, kag sa imo kaluoy, dalha kami sa walay katapusan nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo, sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 17, tubto 28. Sa nagataklad si Jesus padulong sa Jerusalem, ginpainiya ang 12 sa mga gintutunan, kag samtang didto sila sa dalanon, nagsiling siya sa ila. Nagapakadto kita sa Jerusalem, kag ang anak sang tao, igatugyan sa pangulo nga mga pari, kag mga manunudlo sang kasuguan, nga magapamatbat sa iya sang kamatayo. Igatugyan nila siya sa mga pagano,
agod siya yagutaon, hanuton, kag ilansang sa krus. Apang pagabanahon siya sa ikatlo nga adlaw. Dayon nagpalapit kay Jesus ang iloy nanday Santiago kag Juan upod sang duha niya kang anak. Nagluhod siya sa atubangan ni Jesus sa pagpangabay. Ginpamangkot siya ni Jesus. Ano bala ang luyag mo? Nagsabat siya. Magsugo ka nga ining duha ko ka anak magapungko, ang isa sa imo tuo, kag ang isa sa imo wala, sa imo ginharian. Nagsiling si Jesus. Wala ka mo makaibalo kung ano ang inyo ginapangayo. Makainom bala ka mo sa kalis nga akon pagaimnan. Nagsabat sila. Makainom kami. Nagsiling si Jesus. Magainom ka mo sa akon kalis, apang ang pagpapungko sa akon tuo. Ukon wala, hindi ako ang magahatag sina, para ina sa mga ginaman sang akon amay. Sang mabatian ini sa napulo ka mga gintutunan, naakig sila sa magululutod. Gani gintawag sila ni Jesus kaginsingganan. Naibaluan ninyo nga mga pungsod, ginadumalahan sa mga nagahari sa ila, kagang mga pangulo, nagagahom sa ila. Lain iya ang para sa inyo. Ang luyag mangindungganon, dapat siya manginsulgoon ninyo. Ang luyag mangin una sa inyo, dapat siya mangin ulipon ninyo. Subong ang anak sang tao, wala magkari, agud alagaran, kundi agud mag-alagad, kag maghatag sang iya kabuhi sa pagtubos sa kadaman. Kag subong aga, ginakalipay naton yung makaupod liwat diri sa atong programa sa kanginan, si Reverend Father Fidel Talabon OMI sang Congregation of the Oblates of Mary Immaculate, nga subong na assign sa St. Michael Parish, Gabok, Senator Aquino, Sultan Kudarat, Archdiocese sang Cotabato. Maayong aga, Father Fidel. Maayong aga sa imo, Sister Mercy. Subong man sa tanan naton nga mga tigpalamati sa kahanginan, sining aton nga programa. Uso sa aton nga kultura ang ginatawag naton nga palakasan system. Kung may ara ikaw nga paryente, nga ara sa gobyerno, kag kung may ara ikaw ginatawag nga baker, mas madali ikaw makakita sang obra. Tungod kay wala ginalantaw ang qualifications kung kaisa, kundi kung sino ang iya nga kilala sa sulod dira sa gobyerno. Amo gani nga masiling naton nga advantage kung kaisa kung may dikit ikaw sa mga tawo nga ara sa panggamhanan. Gani amo sa ebanghelyo maintindihan naton ang ginapangayo sang iloy ni Santiago kag ni San Juan. Nga gusto niya maglingkod ang iya nga dalawa ka bata sa tuo kag sa wala ni Jesus kung siya magahari na. Tungod kay handom kidman sang isa ka iloy sang tagsa ka iloy ang kaayuhan sang iya mga kabataan. Pero ang wala niya mahangpan nga ang himaya nga igahatag ni Jesus hindi para sa sining kalibutan. Gani sa aton nga mga nagasunod kay Jesus, wala gid siya nagpromesa nga magtawhay ang kinabuhi sang iya mga gintutunan. Wala kita sing mabasahan sa ebanghelyo nga nagpromesa si Jesus nga ang tanan nga magasunod sa iya magtawhay ang kinabuhi. Sa baylo iya ginasiling nga ang tanan nga luyag magsunod sa akon dapat andam magpasan sang iya nga krus adlaw-adlaw. Ang pagkakristyano hindi garantiya sang katawhayan sang kalibutanon nga kinabuhi, kundi isa ka kinabuhi nga nagasakripisyo agod sa pagkabot sa gingharian sang Dios. Gani, sining panahon sang Kwaresma, nagahimo kita sa mga pagpenitensya, nagahimo kita sang pagsakripisyo, agod nga aton makita ang mas labing importante nga mga butang. Ginsakripisyo naton ang aton nga mga kalibutan nga cravings pinaagi sa pagpuasa, kag ang aton mga desires pinaagi sa paglimos,
kag nagapadalom kita sa aton nga pag-ampo. Agon maghimo sang space para sa mga butang nga langit nun. Gani kabay nga sa pagsunod naton kay Kristo, mapadalo man nato ng aton paghangop sa iya tinutuyo. Hindi kuntani naton pangitaon ang kahimayaan nga kalibutanon, kundi sa baylo paningkamutan ta nga makabot ang langit nun nga manggad, pinaagi sa aton pagsakripisyo. Amen. Madamo nga salamat, Father Fidel, sa imo nga pagpaambit. Kag sa pag-upod sa aton diri sa aton programa sa kada Miyerkules sa bulan sang Pebrero. Kabay pa nga iniimo reflection makabulig man sa aton mga kauturan, sila pa danyo pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Madamo nga salamat, Father, kag upadanay naman kita sa masunod nga kahigayunan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke.
Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon.
Vitamin D, mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kung pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 28 sa bulan sang Pebrero sining nga tuig 2024. Inyo makaupos mong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, sospetsado sa pagpanghaboy sang Granada sa isa ka kapihan sa syudad sang San Carlos, nadakpan na. Hindi grabe man itong natabo sa may bahin sang Sitio Medina, Barangay Rizal sa syudad sang San Carlos kahapon kung sa diin ginabuyanto sang Granada ang isa ka kapihan. Diining nasambit nga insidente no nagtugas ang pagkapilas sang 3 ka mga persona may ato pa to nga senior citizen nga nahalitan, nadakpan gilayon or pagkahapon no nadakpan man sang mga otoridad ining sospetsado sa pagpanghaboy sang Granada. Aton karon kuhaon ang dugang nga detalye na tuhoy dire sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. May ratos ang pahayag ang hepe sang San Carlos City Police Station, si Police Lieutenant Colonel Nazar Canha. Samtang ang isaman ka mall didto man sa gihapon sa San Carlos, nakabaton sang bomb threat kahapon. Ano dire ang nagakatabo no sa San Carlos. May statement man dire ang alkalde sang nasambit nga syudad, si Mayor Renato Gustilo. Aton man karon kuhaon ang detalye na tuhoy dire sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Samtang kahapon nagpatigayon man ang mga opisyales ng syudad sa Bacolod sang Price Council meeting na tuhoy sining mataas nga presyo sang karne sang baboy dire sa aton. Kaya tinagadangat na sa 410 pesos to 420 pesos ang kada kilo no sang baboy dire sa aton sa syudad sang Bacolod. So nagpatigayon sa Price Council meeting ang mga opisyales diri sa syudad agod ini ang diskusyonan at the same time nagapadayon man ang ilang monitoring. Samtang sa dugang panaton nga balita lokal kahapon nagapatigayon man sang meeting ang syudad sa Bacolod, natuhoy naman ini sa pagdiskusyon sa problema sa supply sang tubig diri sa aton, especially nga daan sa karon nga nagaka-eksperyensyahan ang El Nino. Sa balita nasyonal, no, apisar sa supisyente nga mga resources
ginapanawagan sang gobyerno ang mga local government units nga lauman ining malala nga epekto sang El Nino sa aton nga pungsod, especially sa bahin sang tubig, pagkaon kag enerhiya. Subong to hindi ta pa ni maayo mabatyagan kay sufisyente pa diri sa aton ang tubig, ang pagkaon kag energy, pero sa pila ka bahin sang kalibutan dito sa may Mexico do kulang na gid no didto ang tubig sa ila. May area didto nga kulang na gid ang tubig. Ti ginapaandaman diri o kung nagapanawagan diri ang gobyerno, partikular na ining El Nino Task Force sa mga local government units nga ti ay ilauman no ining epekto, at the same time no plano bala no kag mag-act sa nasambit nga mga effects agod kung mag-abot na abi ang ining nga tiyempo. Ti syempre wala tamang ginapangayo no, preparado no ang aton diri nga banwa kag syudad. Samtang sa bahin naman sang ibang panaton nga balita nasyonal, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pag-diskusyonan ang natuhoy sa issue sa West Philippine Sea sa patigayunon sini nga parliamentary address sa Australia. Samtang si Senator Risa Hontiveros may sabata kay Pastor Apollo Kibuloy no natuhoy ini sa investigation sang Senado sa ginaligar pagpang-abuso no ni Kibuloy sa mga miyembro sang iyang simbahan. Physical abuse, sexual abuse, kaga sa bahin to sang labor violations, amo ni ang mga gintuad sa mga witnesses sa duha ka mga Senate hearings nga ginapatigayon sa tinalikdan batok kay Pastor Apollo Kibuloy. Tinagapagwa na sang subpoena or ginsubpoena na siya sang Senado nga timatambong siya sa masunod nga hearing sa Marso 5. Galing kay sang Lunes, nagpagwa naman sang another audio statement ining si Pastor Kibuloy kag ginambalya nga bogus hearing kuno ining ginapatigayon kag hindi siya magtambong apisar sang sabpina nga gin-issue sa iya. Nagambal diri si Senator Risa Hontiveros nga ti ang mga witnesses gani ginatawag nyo nga talawit nga may tabo na ang itsura no, pero kamo nagapadala lang sang audio clip. Tiambal diri ni sang senadora no, bukas ang Senado kag siya na lamang ang ginahulata. Samtang sa balita international, si US President Joe Biden nagpandaman sa Israel sang risgo nga madula ang suporta sang international community bangod sining nagapadayon nga opensiba sa Gaza. Nagpandam diri ang presidente sa Estados Unidos sa Israel kay according kay US President Joe Biden madamo nga nation ang nagasuporta sa Israel no, humalin sa nagsugod ining pagpangatake sa Hamas didto sa may pungsod sa Oktubre 7, bat bangod sa nagakatabo sa karon nga offensive didto sa may Gaza, partikular na ining plano nga pagpatigayon sang military operation sa may Rafah. No, nagpandam diri ang presidente sa Estados Unidos at ibasi ang matamat nga madula ang international support sa Israel. Ginapayag man diri ni US President Joe Biden nga ginalauman kuno nga sa masunod nga Lunes makaangko na sang isa ka ceasefire. Galing do contradicting ini sa sabat sang Israel, sang Hamas kag sang Qatar. Kaya mangin ang Israel, ang Hamas kag ang Qatar nakibot kung diin ko naging kuha nga detalye ni Biden nga maka-ceasefire na sa masunod nga Lunes. No, kaya although nagapadayon sa karon ining istoryahanay no sang Israel, Hamas kag pila ka mga mediators, lakip na diri ang Amerika kag ang Qatar, may pila pagid ka mga areas nga wala pa nila nakasugtan. No, although medyo nag-compromise na ang Hamas nga do hindi na matuman atong ilagid nga gusto nga ma-withdraw gid ang Israel Defense Forces sa Gaza, but then do nagkasugot sila no sa pila ka mga areas kaangay na lang abi nga mabaylohanay bala sang Palestinian prisoners kag mga hostages kag miara abi sang temporaryo nga truce sa pag-ilinaway. Galing kay tiambal diri sang Israel, Hamas kag Qatar no, wala sila kuno nakaibalo kung ano ang nangin-basihan ni Joe Biden, US President Joe Biden sa iyang pahayag kag posible nga lain ining timeline, so hindi kuno maglaom nga pagka-Lunes may mabroker dayon nga deal. Kung sano pa ni matapos ining gyera kay ti makaluluoy ang mga sibilyan galing kay tingulang tawon ta dito gani sa Russia kag Ukraine naglapaw na sa duha ka tuig no ining gyera nga nagakatabo didto.
Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Katuan naton si Bombo Grace Lynn Lobaton, magakuha kita sang detalye sa pila sini ka mga reports, partikular na natuhoy sining nagluntad nga pagpanghaboy sang Granada dito sa may syudad sang San Carlos. Kahapon sang aga, tiining mga pumuluyo dito sa may syudad sang San Carlos, nagapangapi man lang kung tani, no? Kahit amo na bala masami man, no, mga kabombo, madamo sa karon ng mahilig sa kapit, pangapi, pulo pangapi, malanto kung tani, no? Inali lang yung galing nga may naglupok, kahit may naghaboy sang Granada. Itatlo to ka mga persona ining nasamaran sa nasambit nga insidente. No, kahapon na nagatanyag to si San Carlos City Mayor Renato Gustilos nga maghahatag ini siya sang 150,000 pesos nga reward, no, sa tion nga madakpan ining sospetsado. Ti kahapon ginkumpirmar man sa mga otoridad nga nadakpan, no, ang sospek nga nagaboy sang Granada didto sa area. Ito nga detalye aton pagkakuhaon kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Nagapakigangot kita, no, mga kabombo, kay Bombo Grace subong Miyerkules sang kaagahon, no, magakuha kita sang pila sini ka mga reports, partikular na ining natuhoy sa pagkadakop sining sospek sa insidente sa pagpangaboy sang Granada sa San Carlos, and then kahapon another incident man mayara man sang bomb threat dito man sa nasambit nga area. Sige, check karon naton with Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Nagapakikangot kita ng mga kabombo kay Bombo Grace, kuha naton ining detalye sang mga report. Philippine Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Tidiri kita anay ng mga kabombo kay ti sa karon rampant man ining pagbaligya sang mga smuggled nga mga onions, no? Ang onions bala, no, ining mga Bombay do masamigid ining nga nagakatupiko ining mga onions. Kadi manunduman naton last time taas ang presyo sini, no? Nagdanga to sa masobra 800 mga tuig 2022. Tisubong amo naman ang ginatutukan sang mga otoridad. Kay ti according sa Bureau of Plant Industry, ginabaligya via digital platforms ining mga smuggled onions, no? Kaga nagakoordinar sa karon ang BPI sa mga otoridad agod nga ma-address ang ini nga butang. Ti ambalde rin ni BPI Director Gerald Glenn Panganiban nga nagakoordinar sila sa nagakaigo nga mga otoridad kag law enforcement units. And as soon nga mabato nila ining impormasyon, himo sila sang tikang. Tiginahimuan man kuno sang tikang sa mga law enforcers, very cooperative rather. As soon nga nagpadala sang sulat ining ahensya nga nagapahibalo sa ila natuhoy sining online selling sang ginaaligar smuggled onions. At isa karon amo ni ang ginaimbestigahan, amo ni ang ginatutukan kahit nakahibalo na ining mga otoridad sa sitwasyon. So ginapahibalo man nila ang mga pumuluyo akon wala sang proper documentation kag hindi bala ma-inspeksyon, makatuga ini sang risgo, no, sa ikayong lawas sang mga tawo kon i-consume ini. Kagang pinaka-importante sa tanan, nagakapierde ining mga mangunguma, no, mga 10,000 pesos to 15,000 pesos kada bulan per hectare ang nagakapierde sa mga mangunguma. Kahit ining mga ginabaligya nga mga onions, ining ginabaligya nga mga sibuyas online, mas barato sang sa ilang farm gate price. Di imbes bala nga sa mga farmers mabakal, no, ining mga pumuluyo online sila nagabakal. Ang presyo nga daan sang sibuyas online na 15 pesos to 20 pesos kada kilo. No, mas manubo sa 50 pesos to 120 pesos per kilo nga ginabakal sa mga merkado. Di kung ikaw konsumidor,
no? Makitaan mo mas barato online, mabakal ka na lang online, no? Amo na nga ti makatuga inisang kapierdihan sa mga mangunguma. Galing, kay ti ang problema naman, ang risgo, dako, kung sa online ka mabakal, ka ginadumilian, gadya kay ti, kung makitaan mo abi nga may ara sang ulod, kung hindi abi maayo ang kondisyon, sining Bombay, no dudunot abi, paano mo na mauli? Kay ti, ginbakal mo gani online, no although mambal naton nga ti, iba na diberma na nila kung diin sila mabakal, kay ti mas barato, no? Pero, mas safe gidya, no? Kung personally, dito kita mabakala sa merkado. Isa karon amo ni ang ginaimbestigahan man sa pilaman gani ka mga mamalidha kag sang aton nga mga otoridad nag-file man si Agri Party List Representative Wilbert Lee sang House Resolution 1600 nga magahimo sang decisive action kag measures na tuhoy sining online selling sang smuggled nga onions. Kay di ang farm gate price nga daan sang Bombay 28 pesos per kilo, tapos 30 pesos per kilo ang iyang production cost. And may mga gakabaton man sila nga mga complaints, may nagakabaton man sila nga mga reklamo nagikan sa mga konsumidor nga nagbakalakal online. Amo to na siling tano, hindi nila mauli. At the same time, hindi gidya garantiya. No, kahit hindi siya mag-agi bala sa phytosanitary test. So, hindi magarantiya ang safety. Sini una best mag-gold ni nga daan. Kadua, hindi mo ganyan mabalaan, no? Kung safe ini bala, kung maayo pa ini. Tisa karon, amo ini ang gina-imbestigahan ginatutukan sang aton nga mga otoridad magluwas sa risgo sini sa mga konsumidor amo manining sa mga rason nagadugang pagid sa burden nagadugang pagid sa pabugat sang mga mangunguma. Philippine Standard Time 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kaduan naton ang detalye na tuhoy sining bomb threat nga nagluntad sa may syudad sang San Carlos sa isa ka mall. At the same time, ining pagkadakop mano sang sospetsado nga nagaboy sang granada sa isa ka kapihan sa nasambit nga syudad. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, kag mga kabombo, luwas na sa bomb scare kung bomb threat ang syudad sang San Carlos matapos nga ma-check sang mga kapulisan together with EOD, no, or explosive ordnance disposal nga pagkabaton sa information na may ara sang bomb threat sa Quezano City Mall dira sa may San Carlos City. Nagpadulong dito sila dayon kag gin check sang grabe, no, ang ining mall kag ti nahibaloan nga wala man lang sang bomba o kung bomb threat lang ked kag ang ining nga insidente man inaangot sa dispute Bombo Jaire sa may Escalante City ay tungod sa encounter o kung sunod nga encounter nga nagtuntad. Amo na ang pahayag sang alkalde sang syudad sa San Carlos si Mayor Renato Gostilo. Kay may ara information nga nakadangat sa iya may isa ka active nga membro sang TNT so kung communist NPA terrorist, no? Nga nagasuporta man sa iya sinang grupo sa ara saya sa proper o kung sa syudad na, no? Nga nag-start o kung nagapangabuhi tira. Bali, ang ini nga kaso isolated lang man kag wala naman siyang dapat kabalakhan pa. Okay, before sini kabalo kita nga may ara naman niya sa naglugtad nga paghaboy, no, sa Granada dira sa may Sitio Medina, Barangay Rizal sa amuman sa gihapon nga syudad o kung syudad sa San Carlos sa paghagi sa Granada. Nagalupok tatlo diri ang nasamaran. I-recall ta lang Sanday Leonora Masaba, 70 years old, senior citizen agad. Julius Masaba, 46 years old, kasi Rochelle
Lobatis. So subong ara naman sila sa stable condition kag nagapaayo-ayo. So kagapon mga around 11 AM sang kagapon mamujayre naguntad ining palupok o explosion paghaboy sa Granada dira sa may kapihan sa Sitio Medina, Barangay Rizal, siyudad sa San Carlos kag aluy-an gid nga wala sang may or wala sang casualty nga na-record. Imagine kabuyan kag Granada sang sa dira ka tawo nalabay man lang kag ang area dira kapihan pa may ara na dalahig nga motor kag ang estante dira mamujayre nagkalabuka kalapta-lapta sa dalan kag kay sunahambal naton minor injuries lang ang nakuha sa 3 ka mga persona dira. So wala pa 24 hours mamujayre ang mga kabombo nadakpan ang suspect kag wala man ginhambal ang iya sining identity o kung pangalan man lang. Kag subong gina hibalo pa gyud ko ano ang motibo sa paghaboy niya sa Granada dira sa may Sitio Medina, Barangay Rizal. So before sina may ara pagani nga padya nga ginhatag o kung gintanyag ang alkalde sang siyudad sa San Carlos si Mayor Nato Bustillo nga kwarta 150,000 pesos. So sino man makadakop man makadakop sa sini nga suspect paghaboy sa Granada. Bumudere pulisan taman ang nakadakop diri. So ang pamatayan nato no ang pahayag ni Mayor Nato Bustillo. Ginasang gabi, nadakpan ng suspect, subong ara na sa kustodiya sa aton kapulisan. Kag ang kasreward nga gin-offer ko, it's ginaangabal ko kung sino man makapasurrender o makadakop, basta ka ang kasreward, either kung nagsibilya nakapasurrender, tagos siya. Kung madakpan sa pulis, ihatag ko sa kapulisan ang kwarta. Okay. So kung mo pulis nakadakop, ihatag mo ni 150,000. Yes, buwas, ihatag ko ang kwarta nga reward. Okay. Kag ano assurance mo, Mayor, sa mga pumuli sa San Carlos regarding sin incident kina? First of all, ini tubo very isolated case lang ni, no? Hindi man gini siling terrorist attack o ano. It has, I think, something to do with dispute kay nga concentrated na nakita na to. But again, I cannot make any conclusion unless the statement will come out from the mouth of the suspect. Okay, so wala dapat kabalakaan ng mga taga San Carlos? Wala dapat ikabalaka. Okay. Mayor, confirm ko lang, may bomb threat kuno kay inada sa Gisano Mall? May ano? Bomb threat? Sa may Gisano? mga bomb threat, ang atong kapulisan did not take it lightly, treat it seriously, pero wala man. Okay, so yung kanto ano siya pulis sa sinegatibo ay masabay nakita. Ini nagwa lang ng mga bomb threat kung ano tungod siguro sa mga tabo sa Escalante lang ang mga encounter. Okay. Tido ko layo. Naman niya sa Carlos. Waita Kabalo, no? Waita Kabalo. Kay diri sa San Carlos may na-identify nga very supportive sa NPA. Okay, so posible angot ina ang bomb threat. Base man, Waita Kabalo. No, kay magluwas sa Gisano Mall do may ara pwede ko nung imagine mention isa to ka bangko buwas the bombahan na man to abot nakalabot si mo report. Wala man so far wala man because ga monitor lang ang aton mga kapulisan. Tisa diri sa ginalantaw Bombo Grace
nga anggulo posible may kang tanan no or ano pa man lang nino nang isa pa man lang kaanggol sa mga katapo sa New People's Army kay tilapitan na ilang nga daan ang Escalante ka San Carlos and sang damlag lang ti may nagluntad man dito nga daan nga inkwentro no galing kay tinadakpan naman ining suspect maayo gid Bombo Grace kung makakuha sila sang detalye bala kay hindi man nga daan basta-basta mga boy kadiraya Granada. Yes, amo gani Bombo Cherry. So para sa aton mga kauturan no although nga isolated lang man ini pero nagatuga ini sa matugmat kag dako nga pala mangkotanon sino ang although nadakpan naman ang suspect at ang aton mga kapulisan siguro may may ginaprotektahan nga mga information kung nga hindi pwede ma-divulge ang iya sa pangalan kay base may mga grupo pagitini Buzaire kag pati kayunan posible sa operation nga magkaladakpan. So amo na nga ang aton nga mga information nga nagagikan sa mga kapulisan lang danay. Hindi lang danay kompleto kay para nga hindi man lain bala no o kun hindi man sila nga maglain o kung maapektuhan ang ila sini nga mga follow-ups pa o operation regarding sa sining atake man. Although nga hindi man ni terrorist attack, kag isolated lang, pero wala nga discount sang aton sining nga mga kapulisan. Actually, ang ila ni pagdakop sa suspect nga naghaboy sang Granada, hindi lang niya sila nga San Carlos City Police Station kundi may ara sila sa mga upod pagid Bombo Cherry nga mga grupo no sang kapulisan man sa gihapon sa pagdakop sa kaupod nila ang 605th Company sang Police Regional Mobile Force Battalion o RMFP6 nga nakabase dira sa may barangay Punaw sa diin man naga-star gali ining suspect Bombo Cherry no siyudad sa San Carlos nga barangay kag kaupod man ang Maritime Police nga nakabase sa San Carlos City Port. So all effort ini nga ginhimo sang aton nga mga otoridad dira sa San Carlos City para nga hindi na magdugang pa ang panghalit nga ginahimo nila Bombo Cherry. Although nakapalagyo nadakpan man sa gilayon. Amo to kagapon ikit na makakuha information kay sako-sako ang ila sini nga pag-monitor paglaot sa ining suspect nga asa subong wala pa gin pangalanan sa aton sini nga mga otoridad. It could be ni ara sa siguro sa pending case o kon record na no kaisog man sa iya maghaboy sang Granada nga kadamo dito sang pwede maapektuhan Bombo Cherry. Amo gid Bombo Grace halit gid ya bala no ang matugas sini mayo lang gid kay ti nang pilas lang bala galing may senior citizen pa diriho nga nasamaran man ini mga pumuluyo nagapangapi-ngapi malang kuntani galing kay ti golpe lang ya may naglupok no Bombo Grace ining suspect ni siya lang ni isa o kun ni nagamotorsiklo ning suspetsado duha ni sila ning details kahapon to initially. Yes, Bombo Cherry, ang suspect isahanon lang ini siya, no? Kag ang aton sini nga information nga nakuha, ginahibalo pa kung may aras lang upod, kung may aras sang vehicle, kay ti sang kagapon ang insidente do wala gid maayo sang clearly and completely man bala Bombo Cherry siguro may mga naka-witness man ged but nadlock pa sa paghatag sa bilog nga information so ibalon ta karon kung ini ang suspect ang naka-motor o kung ano man gamit siya nga vehicle sa ining paghabuya sa Granada Bombo Cherry ang ining pila ka mga napilasan isa dito nakilala mo Cherry pasi masami nagapangapi dira sa Sitio Medina Barangay Rizal kag kung tawon ta ang iyang nga akto
idaan maghaboy ka sa granada, grabe na ina, no? Amo Kung gani? mapriso ka, wala ka na sang piyansa. Bombo Jaire, dako na ina nga sala. Wala kaya sa espiritu, wala ka labot kung sino dira ang mapilasan o kung malukpan, Bombo Jaire. Amo gid Bombo Grace, no? Kag taga dira man lang gali, kilala man gani sa mga nagapangapi. So hindi naton madula ang other pagid nga mga angles bala, no? Sining iyang motibo sa pag-obra sini Bombo Grace. Ti aside nga daan sining Granada nga ginhaboy dira sa may isa ka kapihan, may mga pila pagid ka mga bomb threats kuno, pero according diri sa kay Mayor Nato Gustilo, isa man lang kuno na report sa iya sa isa man lang ka mall, no? Pero may pila mga nagambal, may ara pagid kuno bangko, etc. Pero ti naka ano gid no, preparahan gid niyo kung naka-attend alert gid or alerto gid, no, Bombo Grace, ining mga otoridad didto sa karon sa may syudad sa San Carlos kiti nagatuga inis sang kangawa bala sa mga pumuluyo ang balgan isang iban sa ila na lang sila kuno balay mga pianay. Yes, Bombo Jaire. Amo nga ang post effect sa pagluntad sini, no, sang tawag nga pag-throw sang grenade and pagkatapos na may ara pagit sang threat. So ang matabo sina mga tao di na suludan na magwa sa ila sila nga puloy-an sakto na ambal mo. Kag ang ato sa nga mga kapulisan meeting na sila or kagapon abi, no, kung ano ang ila sa nga mahimo para nga maabansehan ang ini nga posible naman, no, nga mga pag-atake, although nga hambal nila isolated pero wala na nila actually gina-discount nga kasi may ara naman sa mga pamahog o kung maghimo siniliwat Bombo Jaire. So ang information natin halin pa sa ng ligad nagagikan sa explosive ordnance disposal sample diri sa may Ciudad Abi sa Bacolod. So ang paghimo na sang siding open put sang granada sa hindi niya basta actually damo-damo na sila sa mga dispose bala Bombo Jaire. Once makakuha sila sang granada o kung ang tawag natin nga improvised explosive device sa isa ka area nga ma-report sa ila, gina-store or gina-secure ina nila before nila i-dispose sa lockpon nila Bombo Jaire sa malayo nga lugar, halimbawa dito sa may Alangilan, if ari ka diri sa Bacolod, o tanan nila nga mga nakuha Bombo Jaire nga mga granada o kung mga explosive devices dalon sa layo nga lugar kag dito na to pa lockpon wala sang mga katauhan. So ang posible nga makahimo sila, no, sa mga granada kay kung di na nila makita mo dyan na ma-report sila, makita sila mga NPA. Sila na matanda sa paghimo sa mga amo na klase nga mga butang Bombo Jaire. So amo na sa ang pinakadelikado nga armas sa himo sa kalibutan. Kaya hindi lang niya sila nga isa lang mapatay sila. Hindi damo pa. Amo gid, insakto gid Bombo Grace, no, very dangerous gid kag hindi gid basta-basta ining krimen man nga ginimo, no, sining suspect sa pagpanghaboy sang granada and even gan ining mga bomb threats gina-take seriously ginagani Bombo Grace, maglabutaw ka lang dira abi sa guwa sang mall, mambal ka may bombang bag mo, hindi ka na nakasulod, no, ipatawag ka na gani sang management. Correct gid kag ang ginagikanan gid sinaya mostly sa mga mountainous na balang area once makita sila sa mga remote area na kahit kung dalon mo na sa mga ports o kung sa diin man nga bahin sa mga terminals ma-detect man na siya sa scanner Bombo Jaire. So makibot kita kung sa mga terminal na halin, no, ano may kapabayaan sa mga terminal. Kung wala man lang sa may makita sa terminal samtang ginascan or frisking man ang isa ka tawo, isa ka pasahero, probably dako gid ang tsansa nga sa bukid inahalin. Amo gid Bombo Grace, no, pero no ti siya naton bala Bombo Grace sining mga ano bala no normally, no, hindi lang diri sa aton pati man gani sa Pilipinas man ang mga nagapang bomba do wala sila naghimo bomb threats, no, nagagulpi lang gid Bombo Grace, nagakatabo. Ining normally mga bomb threats do threats man lang, although hindi niya dapat pag-take lightly, no, dapat after tsaktogin man nga ginarespondihan gidayon, pero gakanon ti siya lang mostly Bombo Grace ang mga nagatutuod nga nagapang bomba do wala na naghambal, hinali na lang gid nga nagakatabo. Amo gid Bombo Jaire. So ikaw nga individual kuara kasagwa may ara man yan tudlo sa tanang EOD, no, nga kung may ara ka sa makita dira nga ginbilin bala nga gamit o kon bag
tikulbaan ka na. Tapos, ang ang imo sining natawag nga pagka-observant, ginaya, ang makaluwa sa imo, kay hindi lang man isa ang maapektuhan sila sa number naton. Sigat to, may mga pagpambomba sa ibang nga bahin sa pungsod, paglamo sa Pasay, sa isa ka university to pala, no? Wala to na text ang pila ka mga gwardya, kay tiniara man sa mga improvised na gidja sa aton sini nga mga Bob Bakers, Bumbodere, nga hindi makita, no? So, ang dapat natin natunan man tani, para nga makalikaw kita sa mga amo nga mga butang, kag kaluyan lang nga nadakpan ning suspect dati hindi man sa sila nga pag-untatan sa mga interrogation, sunod-sunod nga interrogation. Tudlo iya ko sinusubo siya kung hindi man sayaan na pasimuno sila sa langit ko maghaboy bumosayre, no? So ari pamatay natin nung sayre ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Nazer Khan, ang hepe sang San Carlos City Police Station. Ang sa natabo nga grenade throwing, no? Ang pinapanawagan na mo sa pumawid sa San Carlos nga hindi sila magkapalaka, kaya ang incidente is an isolated case. So, this is the first time na natabo sa San Carlos na may naghaboy granada, no? And ini incident hindi man sila nga permi nagkakatabo sa San Carlos. So, amon ginatugyan nga hindi sila magkapalaka. Hindi sila mag-worry sa nakakatabo. Kay nag-istorya naman kami ni Mayor nga we will set nga mga strategies on how to prevent such incident to happen in the future. Okay. So do may arasing cash reward nga ginapagawa si Mayor Sir Kanha? So kagina during our press conference, our mayor, city mayor, naghatag siya sang cash reward sa kung sino man ang surrender or makadakop for that matter sang suspect sa grenade throwing. And our city mayor is serious on that reward. Ihatag niya sa sino man makadakop maka-surrender sa suspect. Okay. Sa part sa police, na-identify niyo, ma-identity na ka mo sa suspecto ko sa grenade throwing? So, na-identity actually justice. Na nasa custody na sa San Carlos Police Station ang suspectado. Okay. So, sa mga oras yun na nakuha na dakop? Di na sir, mga pasado na sa isang gabi. Okay. Na ano sa sir, nag-surrender or voluntary surrender? So, na ano? Nanakpan siya sa ating mga operatiba. Okay. Dama lang sa San Carlos? Yes, sir. Upod naman ang mga operatiba sa 6 Open Maneuver Company, ng Mobile Force Battalion 6 na nakabase sa Barangay Punao, kagang aton Philippine National Police Maritime Group na nakabase sa may San Carlos City Port. Okay. Dito siya nadakpan sa Pantalan? Diri man sa San Carlos, sir, sa may barangay. Sa ilaman lang balay o sa dingig sa area, sir? Sa Barangay Punao, sir. Barangay Punao. Okay. Sinong suspect, sir, ngalan? Ma-devolve siya ng ngalan? For the meantime, sir, mo lang makakag kong update as to the status ng suspect sa grenade throwing. Okay. Sa motive, anong motive, sir? Why pa? So, as to the motive, sir, we are still conducting deeper investigation to determine the real motive of the suspect why he threw a grenade doon sa kapiyan. So siya ba lang isa why na sa upod sa sining insidente nga a suspect? Based on the narration of one of the victims that he saw the suspect alone. Okay. So, nagpalagyo sa sakay sa motor, daw mo ng report? That's what our CCTV.
Okay, sige. Timayo gid ba mo Grace kinadakpan gilayon ining suspect at least bala no hindi na siya makapanghalit pa sa iban or kundi gani ba si may plano pa bala sa other places pero mayo gid nga ma-interrogate man siya no and for sure hindi gid na pagundatan sa mga otoridad kay base bala may mga kapdanan pagid ini Bombo Grace sang matungduman naton sang February 20 or 19 to bala may nakutkutan man tong Granada sa may San Carlos mo sa may Barangay Tuto, Bombo Grace? Yes, Bombo Jerry. Amo nambal kung kadelikado ko ang mga kot-kot na ang lain bala niya sa nga tuyo. No? Mas mayo nga kung may sila makita ang mga vintage bomb o kung mga klase nga bomba or granada. Dapat i-turn over gina nila sa atong kanyang mga otoridad kaya para matagaan sa mayo nga disposal. Ining tao, hindi nga nadakpan nga isa ka lalaki di man siguro nga tripping niya lang, no? Or lain ang iya nga paminsaro, may difference sa paminsaro, kaya nakapalagyo pagani, mamodere. No? So, damo niya sa mga paon ato sa mga kapulisan, yung mga information sa iya. That's why wala pag-divulge niya pangalan. Kaya para man nga, hindi man siguro ma-alerto yung mga grupo ya, kung may arang mangin sa isang grupo kahit we believe nga kung amo niya action sa isang katao, hindi man siya isa. Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa syudad ng Bacolod? Subong, Mamo Zaire, kahit kasigad lang naton or mga nadlang naton. Merkules, may mga salakyan na kita makita sa dalang nilaing ng mga salakyan going north or south, tapos west, east. So, ang aton nga tiyempo okay lang man o man sa kabisihan sa aton sa nga mga kauturan kag ang aton nga langitan ti wala sa makita nga bituon kada hindi man sila nga mahangin then Bombo Zaire. So matayan ta karon ang sila man sa mga developments diri sa Bacolod sa pag clamping and towing man kahit isaksa ko dapat sila nga mga traffic enforcers and ang mambata lang, reminders ka again, lang sa mga flinting nga nagalimtad, kabay pa nga maghalong ang tanan. Bombo Grace, madamo nga salamat. Yes, Bombo Chaire, mo na mga balita nga nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace in Lobaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa paghatag sang update na tuhoy sining insidente sang pagpanghaboy sang Granada kag bomb threat dito sa may syudad sang San Carlos. Mayugid kay gilayon man nga nadakpan no ining sospetsado kay ti sinasiling ta na hindi ni basta-basta ining iya ginhimo no. Imagine na manghaboy ka lang daya sang Granada sa mga nagapangapi dira sa area. Di mayo lang gid kay wala sang may nadulaan sang kabuhi although nakaagom dire sang mga injuries ining tatlo ka mga persona no ti ginahimo man no ginalagas gid sang mga otoridad kaupod man gani ang Police Regional Mobile Force Battalion 6 ang 605th company rather no sa mga otoridad at the same time San Carlos City Police Station agod nga ti madakpan ining suspect the same day man nga nagluntad ining insidente kiti aga ni siya ng haboy sang Granada pagkagabi mga alas 6 na aresto ining suspetsado tinagaisahanon lang siya no si Mayor Renato Bustillo nagatag man to ng tanyag to sang 150,000 pesos nga reward agod nga madakpan ining suspect kay ti very grave offense gini no ining iyaman nga ginhimo isa karon no amo ning ginatutukan man sa mga otoridad kung ano ang motibo sining pagpanghaboya sang Granada kay ti wala makita naglaom nga may amo ni bala nga insidente dire sa aton sa Negros Occidental kay ti masami ni nagakatabo dito sa may Mindanao but kinatag man dire sa mga otoridad nga this is not a terrorist attack. No, ginalanta posible may kaangtanan sa nagluntad nga enkwentro dito sa may syudad sang Escalante at ilapitanay man lang ining Escalante kay San Carlos kadi mayara da kuno sang presensya sa makawala nga grupo dra man sa nasambit nga syudad bata sa karon no nagapadayon pa ining pag-interrogate man sa mga otoridad sining suspetsado ni ginalantaw diri nga base bala may mga kapdanan pa ni siya no kag may mga bomb threats nga daan. May bomb threat to sa isa ka mall
Amo pa man lang na so far na report according kay Mayor Renato Gustilo. Pero iban ko na mayara pag ko sa bangko. Pero amo na bala, no, bomb threat hindi na basta-basta. Amo na naka-alerto gid ang mga otoridad. Although hambal sang mga authorities hindi man magkangawa, no, bango this is an isolated case. Pero sa mga pumuluyo, no, mangin vigilant lang gid gihapon, no, kag maghalong. Amo nang hambal man to bala ni Bombo Grace, no, hindi gid basta-basta mangmudyot sa mga nagakabilin dira, especially nga mga bags, no, kaya wala naton may buloan na kung ano ang kaundan sini. Di bantayan nato na ang dugang detalye or development na tuhoy sini kiti maano pa nino maitumuron pa kung anong motibo sining krimen, kung diin naghalin paano nakasulod ining granada kag kung may mga kapdanan pa ining nasambit nga suspetsado. Philippine Standard Time 24 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sang atong palatuntunan na may pilapagid kita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan. Standby. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high calorie. Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa takta alas 5 sang aga. Balik ito diri sa atong latundunan Bombo Reports First Edition. Mayong aga dara sa atong mga kabombo nga nag-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo. Kasubong man sa mga naglantaw no, sa atong live stream, sa atong Facebook, kag sa aton nga YouTube. Dugay-dugay, magasulod naman atong mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional tie-up. Magakuha kita sa mga reports, nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibio. Ang gobyerno sang Pilipinas, partikular na ining El Nino Task Force, no, ginahangkat nagapanawagan sa mga local government units nga tila umano ining malala, no, mabaskog nga epekto sang El Nino phenomenon sa komunidad, partikular na sa bahin sang tubig, no, dere sa aton. Although sa nasiling tana okay pa ya, sufficient pa ya for now ining supplies or ining resources sa dere sa probinsya sa tubig, sa pagkaon kag sa bahin sang enerhiya, but then ginapanawagan dere sang tagmamaba sang Task Force El Nino sa mga local government units, no, nga mag-i-antisipar na balang daan, no, mas mabuti na or mas maayo na balang proactive imbes nga reactive, no, ilang taon na nga daan ang impact sining climate phenomenon, agod nga makaplano na kang makahimo sang tikang sa mangin epekto siniti. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, nagpatigayon naman to kahapon sang meeting, no, sa pagdiskusyon, especially sa problema nga daan sa supply sang tubig diri sa aton, and especially sa karon nga mayara sang El Nino. Tinabato na kahapon man to pahayag ni Mayor Albi Benitez nga nabato na sini ang kontrata sang Bacolod City Water District kag Prime Water ang sa pag-supply sang 20 megaliters nga tubig per day. And then sa probinsya naman sa Negros Occidental, timiara sa karon sining ginadihon or nagapadayon sa karon ining mga pre-bidding conference para sa bulk water project man sang Negros Occidental Provincial Government, and may ginahimo man nga mga tikang, no, may kang tanan man sa sa tubig bala diri sa aton, partikular naman gani sa mga manguma nga mugid ang apektado, especially sa mga pananom. Napasa na siling tana, hindi lang limited sa mga pananom, sa mga kasapatan, ining epekto sa El Nino, kundi kasubong man sa aton nga ikaayong lawas. But aside sa mga tikang, sa mga LGUs, sa aton nga syudad, sa aton nga probinsya, kita as individuals, no, mayara man kita sa mahimo, agod nga kahit papano, malesen bala, ining epekto sa El Nino, o kung maka-save, no, maka-conserve sang tubig.
Di mo man ang panawagan kapag panghangkat sa karon na sa gobyerno sa tagsa-tagsa ka mga individual nga mag-conserve gid sa water. Samtang may ara pa kita sang supply sa karon. Kay ti wala kita nakahibalo and wala tamang ginapangayo ti El Nino ni nga daan no posible gid yang maapektuhan ining tubig diri sa aton sa pungsod Pilipinas na sa pila ka bahin sang kalibutan no partikular dito sa isa ka area man sa Mexico agoniya to sila no sa kakulang sining tubig diri sa aton ginahangkat gid ginapanawagan gid sa mga individual mangin responsable no sa paggamit sa atong tubig ka mag-conserve gid. Isa diri ka mga pamaagi no agod nga maka-conserve kita sa tubig hindi gid man actually kinanglan nga dako gid nga tikang no in our own small ways no maka-conserve kita sang water. Ang inyo na balaging gamit na bala nga pang paligo na bala nga tubig bala no pwede ta na magamit no ang inyo nga mga shower water no pwede na sa magamit instead abi nga panugutan nyo nga ano na lang no mauyang na lang no pwede nyo man magamit sa pag-flush sang inyo nga toilets o kon sa pamunyag sang tanom no iba na sa mga nagapanglaba na bala, gasto ganyan to sa tubig, manglaba kaya no, pero ibanti amo na ginagamit man na ang tubig nga nabunlawa na abi nila no pang pamunyag man sa tanom. At the same time, ti pang ano man dira no pambasa sang duta kay ti kayabok pagid nga daan lately. O bangod man sa tuman kainit nga tiyempo. And then kung may ara ka mo dira nga mga tubo, no, mga bomba abi nga may mga leaks bala, no, may mga guba, no, dapat gid nga kayuhon. Kiti pila nga daan ka supot na siya, no? Sa isa ka adlaw, isa ka bulan, damo-damo pila guro ka balde, pila guro ka drums sa tubig ang nauyang. And aside dira maka-reduce pa na sang inyong bill sa tubig. And then amo na no, kung may pag-ulan man, ti iban ginasalod ining ulan, no? Agod nga ma-collect man sang rainwater kag magamit man no? Agod nga mag-hydrate man sang mga pananom. And then, magpanutbrush kita na bala, no, gina-rekomendar gid nga magamit sang baso. No, kay ti draya mabanta mo bala kung ano lang magamit mo kay ti iban ka panutbrush nagagamit rikta sa gripo mo. No, but then kadamo sang nagakauyang kung nagarikta kita sa gripo, magpang-toothbrush. So, isa man sa gina-rekomendar sa pag-conserve sang water is ang paggamit sang baso, no? Giyara na to mga sister station. Good morning, Bobo Jairi. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, nagpatigayon kahapon sang meeting ang syudad sa Bacolod sa pagdiskusyon natuhoy sa problema sang supply sang tubig sa karon nga nagaka-eksperyensyahan ang El Nino. Sunod diri kay Mayor Albi Benitez, nabato na sini ang kontrata sang Bacolod City Water District kag Prime Water ang sa pag-supply sang 20 megaliters per day, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Tigna-review na nila sa karon agod nga ma-reconcile ining revision kag ma-finalize ang kontrata. Kasunod sini amo man ang pag-construct sang pipes agod nga maghatag sang 20 MLB nga water supply diri sa amo na sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Mayor Albi, manubo ang supply sang tubig diri sa syudad apang nagnubo pagid ini bangod man sining El Nino sa karon. But sa paglibot sini nakit-an na ni Mayor Albi nga sa barangay Alangilan nagasululubra didto kuno ang tubig. Di sa karon nagapangabay ini nga kon mahimo nga matun-an ang lugar nga pwede makuhaan sang tubig. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita nagpatigayon ang mga opisyales sa syudad sa Bacolod sang Price Council meeting bangod man sa mataas nga presyo sang karne sang baboy diri sa syudad. Sunod diri kay Councilor Thady Saison, ang chairman sang Committee on Agriculture and Agrarian Concerns, sa ginpatigayon nga pag sinapol ilagi na istoryahan sang mga opisyales kag Local Price Monitoring Council sang syudad ining mataas nga presyo sang baboy diri sa amon sa Bacolod. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Tingnan monitor man sang city government ang mga nagabligya sang baboy agod nga mahibaluan kung mayara sa nagapasaka sang presyo sining karne sang baboy. Isa sa mga nakita nila nga factor kung nga nagasaka ang presyo sang karne sang baboy ay sa karon na diri sa amon na yara na sa 410 to 400
120 pesos ining kada kilo. Bangod man sa kakulang sang supply but madamo ang demand. Ati ang alkalde sang syudad sa Bacolod nag-coordinate na sa iban nga mga local government units nga hilway na balaw kon ASF free agod nga makakuha sang supply sang baboy agod nga mabuhinan man ang mataas nga presyo sang ginabaligya sa merkado. Samtang nadakpa na sa mga kapulisan sa San Carlos City Police Station ining suspetsado nga nagaboy sang granada sa isa ka kapihan sa Sitio Medina, Barangay Rizal, syudad sang San Carlos kahapon sang aga. Itatlo to ka mga persona, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, ang nasamaran bangod sa pagalupok sang ginhaboy nga granada kag ining mga pilason amo sang Leonora Masaba, 70 anyos, Julius Masaba, 46 anyos, kag Ruchel Lubatis, kung sa diin nakaangkon sila sa mga minor nga pilas kag sa karon estable naman ang ilang kahimtangan. Magluwas na buka nga estante na dalahig man sa pagsigabong ining nakapark nga motorsiklo sa gwa sining kapihan. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Nazar Canha, ang hepe sang San Carlos City Police Station, yara na sa karon sa ilang kustodiya ining suspetsado nga nagahaboy sang granada matapos ilang naaresto kagabi mga alas 6 kag naaresto ini siya sa may barangay Punaw but sa karon wala pa ginhingadlan. Tinatumod ining suspetsado Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, kaya isa sa mga biktima nakakilala man sa iya sa karon nagapadayon pa ining investigasyon sa mga kapulisan agod nga matumod ining motibo sang sospek sa paghaboy sang granada kag kahapon nagpagwa man si San Carlos City Mayor Nato Gustilo sang statement nga maghatag ini sang 150,000 pesos nga padya sa tion nga madakpan ining sospek. Ginkumpirmar man diri ni Mayor Renato Gustilo nga mayara sang reported nga bomb threat sa isa naman ka mall sa nasambit man gyapon nga syudad kag gilayon man nga ginpadulungan sa mga kapulisan agod nga ma-verify ining report. Pagresponde dito sa mga katapo sang Explosive Ordnance Division Region 6 sa sulod sining mall na siguro nila nga negatibo ining report. Sang nabaton sa mga kapulisan ining report, gilayon man kuno nila ining ginchekyar and nakitaan man nila nga negatibo ining bomb threat. So ginalantaw diri ni Mayor Renato Gustilo nga ang pagtuhaw sang bomb threat is kasunod sa nagluntad nga asod-asod nga enkwentro dito sa may syudad sang Escalante kaya malapit man lang ini nga San Carlos kag Escalante kaya mayara sa natumod nga supporters ang makawala nga grupo dito sa may syudad sa San Carlos. So ginalantaw nga mayara sang kaangtanan ining bomb threat sa nagluntad nga enkwentro. Samtang ginpahayag man sang alkalde nga ang mga kapulisan ang hugot nga nagabantay agod nga masiguro ang kalinong kagatawhay sa syudad sang San Carlos. Amoy na so far, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Okay nga, salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa Roa City sa bilog nga probinsya sang Capiz kahapon nga adlaw. Isa ka dako nga sunog ang nagluntad diri sa amon sa nga syudad, Bombo Radio Western Visayas sa may barangay 7 Roa City kun sa diin masobra isa ka gatos ka mga panimalay ang nasunog diri kag abot-abot 400 ka mga individual ang apektado sa sining nagluntad nga sunog mga 1:30 kagahapon sang hapon kag nakontrolar mga 2:47 na sang hapon nga ti na iwatan sa pagkontrolar nga daan ng amon sa nga mga katapos ang bumbero kay bangod nga ti masyado kainit katama ang tiyempo kagahapon kag dugangan pa sang hangin bala nga nagahuyo pamuto nga ti do minutos lang. Amo na to nga ginlamon gitanan sang kalayo ang ining mga balay nga ti halos gadikit lang diri sa barangay 7 nga made of light materials. Ang masubo pag diri kay man may ara sang duha ka mga persona nga napatay sa sining sunog. Ang isa diri ining PWD nga si Villaros nga wala ini makahalin sa iya sining balay si Anita Villaros kag ining si Nestor Clarito 67 anyos man ginapahayag diri nga nagbalik ini kay may ginkuha pagid nga pwede nga masalbar nga gamit sa iya sining balay ti way na siya makagwa pa sa balay kag nalamita sa sining
sunog kalabanan nga mga residente, wala gid sang may nasalbar nga mga kagamitan na so sining nagluntad nga sunog kag sa initial dire sa istorya dito ka gabi kag sa pag-usisa manamon nga may ara kuno sang nagluto kaghapon sang udto nga napabayaan ang niluto nga muning ginhalinan na sang kalayo. Now karon ining mga residente nga ning apektado sang sunog ang temporaryo karon nga nagatiner sa Rufina Andrada Santos Memorial School sa elementary school diri sa may barangay sang 7 kag nagapangayo sang duga nga bulig although halin pagkagapon sang hapon man wala untat ang pag-inabutan sa mga bulig sa konsiring nga mga pumuluyo, mga panapton, tanan-tanan nga mga kagamitan nga pwede nila sa magamit. Okay, wala gid sila sang may nasalbar mo. Kagin pasalig man diri sa amon sa nga city government nga may mabaton na nga bulig pinansyal ang ining mga pamilya nga naapektuhan sa sunog. Wala pa diri karon matapos ang investigation sa amon sa nga Bureau of Fire kag posibleng subong aga magabalik pa man sila didto sa area nga ginluntaran sa nga sunog kag kon pamangkuton sila hindi na kuno sila to magtiner mag-star o magpatindog balay kay gina-offer man diri sa amon city government ang ining housing projects diri sa may barangay Tansa sa siyudad sang Rojas. Sa iban pa namon diri nga balita kundi may ara sang gintudlo to nga nagpang-hold up sa sining pasahero sa nga tricycle diri sa dad ngati gindala siya kuno sang tricycle driver nga ginsakyan niya diri sa barangay Kulasi kay sa Banikalan dapat siya manaog ti karon ginadakop sang mga pulis ining si Joren Permo nga gintudlo sang babayi nga siya kuno ang suspect mga alas 5 sang hapon siya katuan dito sa balay nila kag gintudlo sining biktima ay alas 11 sang udto natabo ang ining pagpang-hold up ay pahayag sang pamilya sining gindakop nga suspect nya paano nga nagpang-hold up inang amon nga bata kay wala gina makahalin diri sa balay hasta mahapon lang ina diri kag paano nga magbiyahe na siya kay wala man na siya sa tricycle nga ginabiyahe may tricycle sila pero ang ila sining tricycle ining top down balay ining wala sang atop nga ang karangkar gani nadismayagid sila sa kapulisan sa pagdakop sa sining ila himata nga muning ginatudlo nga main suspect sa pagpang-hold up sa sining estudyante nga ti subong ara dira nakapreso sa Roa City PNP ining si Joren Permo. Sa iban pa namon diri nga balita nagguwa karon ng resulta sining autopsy examination no si Aokon ining drug test sa sining preso balato nga nagdakpan nga nagagamit sa illegal nga droga sa sulod mismo sang Capiz Rehabilitation Center kag nagpositive ini sa drug test. Ang ining 32 anyos nga taga Banwa sang Ibisan nga alauna sang kaganhon nadakpan siya kaupod nga nagahit-hit kag ginahulat pa diri sang CRC kun bala ano ang plano man diri sang probinsya kun bala igapailan pag ini sang dugang nga kaso since nga napreso na ini sa kaso man niya nga illegal nga droga. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa Roa City sa Capiz balik dira sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, isla sa ang Boracay, kag bugos man nga probinsya sa may ara na naman no nga duha ka mga cruise ship ang nag-abot kag nagdungka sa may bahin sang isla sang Boracay subong langgid no nga bulan sang Pebrero. So diri kay Sir Nieven Makirang ang officer in charge of the Port Cruise Ship Operation and Special Project nga ini ang resulta man sa paghimakas sa amon nga lokal nga gobyerno especially ang LGU Malay mga stakeholders kag iban pa nga mga tungdan nga ahensya sang gobyerno agud mga ma-showcase man ang isla sang Boracay bilang isa sa gihapon sa nagapanguna nga destinasyon sang mga nagalayag nga cruise ship. May kaangtanan diri ang unang nga nag-abot diri sa isla sang Boracay
Sa adlaw sang Domingo amo ang MV Norwegian Jewel sa kayang kapin sa 2,700 ka mga pasahero kung sa diin 95% o kung 2,527 diri ang nagapanaugid no sa ilang ginasakyan nga cruise ship agud nga libuton ang katahom sang isla. Samtang adlaw man sang Martes nagbalik man ang MV Westerdam sa kayang 1,900 nga mga pasahero nga kung sa diin 1,700 diri amo man ang nagpanaog kag naglibot man sa may bahin sang isla sang Boracay. Ang duha ka mga cruise ship ti kadaman sa ilang mga sakay mga European, American kag mga Asian tourist. Ti may kangtanan diri sa mga pagdungka man sa mga cruise ship sa isla sang Boracay, may isa ka malagko no nga kumpanya ang nagpaabot sang interest kag suporta sa isla kung sa diin ti nakatalana no nga pagaistoryahan ang ini nga pagbutang sang docking facility para sa mga cruise ship nga nagadungka sa isla sang Boracay, particularly gatuko dinhi ang proposed nga area sa may bahin sang Katikan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon na may ginaduso diri nga resolusyon ang amon nga ex-officio kag kapitan sang barangay poblasyon diri sa Banwa sang Kalibo kag presidente no sang liga ng mga barangay isa ka resolusyon no nga aprobado naman nga nagahingyo no sa talatapan ni Kalibo Mayor Jury Sucro nga ti patasan ang honorarium sang amon nga mga barangay health workers kay ti kun aton nga i-total nagabaton lang gidiri sang 2,300 pesos no kada bulan ang amon nga mga barangay health workers combination na ina no sang ilang honorarium from the barangay, LGU kag sa amon nga province ti diri daw nakita nila nga kulang gid no ang ina nga amount para man sa effort kag kabudlay no nga ginapangatubang man sa mga barangay health workers, especially nga na-pressure gid naton sila during the time of pandemic kay ti way man naton pangayua pero basi may mga ara pa gid no nga mga matabo man ti sila gid ang ara man sa frontline. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ginklaro diri sa amon nga Department of Social Welfare and Development o kun DSWD Aklan nga ti nagapadayon pa diri ang monitoring kag pag-verify no sa pila ka mga beneficiaryo sa ining Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kun 4Ps kung sa DNT damo na no nga mga bag-o nga ginpa-graduate sa ining programa particular sa tatlo ka mga banwa diri sa amon nga o kun apat ka mga banwa diri sa amon nga probinsya ang banwa sang Altabas, Libakaw, Kalibo kag New Washington kay ti may delay nga daan diri no sa pag-release sa amon nga or sang ining cash grant sa mga beneficiaries sang 4Ps diri sa amon nga probinsya kay ti dapat before the end of January 2024 may ara sang release ina pero waay no kay ti damo nagareklamo damo to hibi no sa talatapan sa amon nga DSWD kay why to sila naga-expect nga may ara pagali nga pagkakas no sa ini nga mga beneficiaryo ti damo to bawas na naman pero ginpostpone anay ang pag-release man sang ini nga cash grant. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita di naglabot na sa 32 ka mga boarding houses ang gindagdagan sa notice of closure sa barangay San Nicolas La Paz, Iloilo City. Ini matapos na timiara tubala sa duha ka mga napatay nga mga borders bala sa kayuntad ka sunog sa damlag lang kag ti sa amo nga barangay maging pahayag diri sang ilaman nga kapitan nga 7 ang nadugang sa kahapon nga adlaw nga timiara sa notice of closure sa mga boarding houses sa nasambit nga barangay. Kalabanan ni sa mga boarding house may ara sang permit gikan sa barangay o galing kay wala sang permit nagikan sa syudad ang ibang wala makaparenew. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas ning kumpirmaman diri sang Iloilo City agriculturist nga bastante ang supply sang humay sang manghuhuma diri sa syudad sang Iloilo apisar nga tim-eksperyensahan na ang El Nino phenomenon. Kag sunogan ni diri kay Mr. Nigo Garingdalaw
ang pinuno man sa talatapan nga hindi apektado ang produksyon sa humay diri sa amon sa syudad sang Iloilo. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, wala diri kuno sa may nabaton nga reklamo ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and the Management Office kaangot sa kakulang sa tubig diri sa syudad sang Iloilo kay ti ginpahayag diri sang pinuno sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nati wala pa sang senyales na nag-experiensya kuno sang kakulang sa tubig ang Iloilo City. Pero reklamo diri sa tanan sa amon mga kabumbo diri Bombo Radio Western Visayas. Lang tawon mo lang kag usisaon kada barangay reklamo sa pumuluyo diri problema gid sa tubig sa supply sang tubig ambot din niya nakakuha ang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga wala kuno sang ang kakulang sa tubig diri sa amon sa Iloilo City. Bombo diri. Ahay, tibis kan diri gani sa amon, Ma'am Bobolinsi, no? Maski hindi El Nino, ang panawagan man gani sa mga pumuluyo is ang supply man sa tubig. Kaya ti, kung hindi, kuno bala kung hindi, wala sa supply, kisa higko bala ako na maitom, ining tubig, ti posible, amo man dira ang ginaguniya, ako ng sitwasyon man sa mga pumuluyo dira sa inyo, although ti maginahimo man nga tikang diri sa amon, ang amon nga local government unit sa syudad sa Bacolod, especially nga daan nga nagahilapit ang nag-experiensyahan naton sa karon ining El Nino, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, kag importante gid no nga masiguro nga nagatubod gid ang gripo sa mga pamalay Bombolinsi kiti aside nga daan nga adlaw-adlaw nga ginagamit ining tubig kadamo pangadaan balalit sa mga insidente sang sunog Bombolinsi ti samtang nagahulat sa mga bombero dako pa ni kuntani nga bulig bala kung tudo ang tubod sang mga gripo sa pagatapna man sang kalayo sa mga residente Bombolinsi. At insakto gid kaya nga amon dari ka mga pumuluyo nagasaling mas tasig pagani kunong buwa sang bill nila ang hatag sang bill sa tubig kisa sa tubod sang tubig dari sa amon sa syudad sang Iloilo ti kung may mga amon nga nagakatabong nga sunog dari sa amon or bisan diin man kaangay sa may Rojas City kahapon man to ti kun dari sa amon sa syudad sa Iloilo kun mga why diri ga tubod ang mga gripo dari sa amon no di ganit tinulo-tulo lang sa nga tubig diri anong ibasa na amon to abi sa kalayo balde lang way unod tubig Bomboron. Balda gid tapos gid ng matabo kun amo na ti way sila guro ka pamangkot sa mga tawo kag kun pa sugiron sila ya wala yan naga problema nga sa subong araw maga lawig paning tag-ilinit kag ti hulaton base kay way pa kay sumong bag-o pa lang kag sa ulihi amo pala nila dayon hambalon nga ate may problema gid magalit sa tubig Bombolinsi. Amo gani guro nagkadto sa mga barangay kag nang usisa to kung kumusta man yung mga pumuluyo nga ilabi supply sang tubig kay ti kalabanan diri iban nga mga pumuluyo makadto pa sa piyak barangay para lang amang saguob Bombo April. Ay abaw makaluluoy man ang sitwasyon nyo diri man gani sa amon Bombolensi padumdum wala to ang reminder sa amon nga Metro Calibo Water District nga ti kung pwede bala nga magtipid lang gidanay although ti okay pa man ang tubod bala sang tubig sa mga gripo pero kung pwede bala nga i-lessen nato ng paggamit sang tubig kay ti kung man kita uyang lang kita no sang tubig man ti isipon nato na ang iban nga nagakinahanglan pero aminado ya diri sa amon ang amon nga Water District Bombolensi nga kun ara pa kita sa worst case scenario sang ini nga tag ililinit ti kulangon gid maging pigado man diri ang supply namon sang tubig pero ang nami lang di kay ti syempre lapit kami sa mga suba man bye ti anytime kung may mapagkinahanglan man sang tubig hapos man makakuha sang tubig in case sabi may ara sa mga insidente sang sunog Bombolensi. Ati kami diya, wagi kami diya sa Kinog-Kinot, kiti why man kami diya bastante nga supply sa tubig mo. Sige lang, alang na nga ako nga siyempre hindi ka na pabalis inyo, madam. Madam, maging nga salamat sa itong mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time, 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala na sabi nga siya po mga kabombo, standby na sa po pangalaga sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo!
Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampan sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 6 minutos sa kaligas sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga, mga kabombo, nag-apply na ang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Miyerkules, Pebrero 28, 2024. Kakaroon, dito rin kita sabay sa ato sa ring mga headlines sa mga balita lokal. Sospetsado nga nagabuhi sa Granada sa kapihan sa Barangay Rizal, San Carlos City kapon sang aga nadakpa na. Mga kapulisan nga nagdakop sa suspect nga nagpanghamboy sa Granada sa kapihan sa syudad sa San Carlos, makabaton sa reward nga 150,000. Mall sa syudad sa San Carlos sa kabaton man sa bomb threat kahapon.
Pulis patay matapos mabungguan sang ginadala nga motorsiklo sa isa ka tricycle sa barangay Salvacion, Murcia. Bacolod City Government nagpregan sa Price Council meeting bagod sa tuman kataas nga preso sang baboy sa balitan national issue sa West Philippine Sea kalakip sa talakayon ni President Bongbong Marcos sa sideline sa parliamentary address sa Australia. Vice President Sara Duterte nagpathag nga kun nga agin pana sini ang iya EDSA anniversary message sa social media. Pahayag ni Pastor Apollo Kibuloy nga bugos hearing ang Senate inquiry agot sa iya mga kaso ginsabat ni Senator Risa Hontiveros. Social media pages ng Philippine Coast Guard na hack public affairs officers ng ahensya may panawagan sa publiko. Sa balita international, US President Joe Biden nagpaandam sa Israel nga sila ang madulaan sa international support sa pagpadayon sa opensiba sa Gaza. Sa balita sa negosyo, online selling sa mga smuggled nga sibuyas sa giban pa nga agricultural products, ginapaimbestigaran sang kamera. Sa balita sa patag sa ginampang Philippine football team pagkatawgo na nga men's national team o kon MNT kabaylo sang moniker nga Ascas. Sa balita sa entertainment, surprise proposals na sang Sponge Cola vocalist nga siya El Yuzon sa yasawa nga si Karil sa national TV, ginakakilig sang mga tumalanaw. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligat sa takna ng alas 6 haga makabombo kakaroon dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo, Mia May Francisco. Kagakraman si Bombo Ponce Espino, nadakpa na sa makapulisan sa San Carlos City, Negros Occidental ang suspect nga naghaboy sa Granada sabay sa isa kakapian sa Sitio Medina sa Barangay Rizal sa syudad sa San Carlos, Negros Occidental kahapon sang aga. Sa bahin sang pahayag o kon sa bahin sang pahayag kagnabuan nga 3 ka persona ang nasamaran bangod sa pagpalupok sa ginaboy o kon paglupok sa ginaboy nga Granada kaging kilala ang mga pinason nga sa Leonora Masaba 70 anyos, Julius Masaba 41 anyos kag Gretchel Lubatis kung sa diin nag-angkon sa minor nga pilas ka estable naman ang kaimtangan magluwas sa nabuka ang estante na dalahigman sa pagsigabong nga nagapark nga motorsiklo sa gwa sang kapihan. Sa TV sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Nasir Canhang, hepe sa San Carlos City Police Station nga ginkonfirmar sini nga era na sa ila Korea sa San Carlos City Police Station ang suspect nga nagaboy sa Granada sa kapihan sa Sitio Medina. Sunod kay Canhang nga pasado alas 6 ang takna kagabi na aresto ang suspect sabay sa Barangay Punao sa nasabit nga syudad sa sunod sa hepe kapon nila nga nadakop sa suspect sa pagaboy sa Granada nga wala pa giningadlan amo ang operatiba sa San Carlos City Police Station kapon man ang operatiba sa 6th of 5th Company sang Police Regional Mobile Force Battalion nga nakabase sa Barangay Punao sa syudad sa San Carlos kasubong man ang makatapos sa Maritime Police nga nakabase man sa San Carlos City Port. Natumod ang suspect bawod isa sa mga biktima ang nakita nga o kung nakakita kag nakakilala diri sa karon parayon pag-imbestigasyon sa San Carlos City Police Station agod nga matumod ang motibo sa suspect sa pagaboy sa Granada sa nasambit nga kapihan. Una na nga nagpagwa sa San Carlos City Mayor Renato Gustilo sa statement nga maghatag sa 150,000 pesos nga padya sa tion nga badakpan ang suspect. So, na-identity ang actually na nasa custody na sa San Carlos Police Station ang suspect. Okay, so ang mga oras yun nila kuan na dakop? Di na sir mga pasado na sa isang gabi. Okay, na ano sa sir nag-surrender or voluntary surrender so na ano? Nanakansa na sa ating mga operatiba. Yes sir, upod naman ang mga operatiba sa 6 Open Maneuver Company ng Mobile Force Battalion 6 nga nakabase sa Barangay Punao dagang aton Philippine National Police Maritime Group. Ang kabay sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Nasir Canha ang hepe sa San Carlos City Police Station. Nagpanawagan ng hepe sa San Carlos City Police Station sa mga pumuluya sa San Carlos City, Negros Occidental nga hindi sila magkabalaka ang bangod ang insidente nga paghaboy sang Granada sa kapihan bangod isolated case ni o kun hindi masami nagakatabo sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Nasir Canha, hindi magkabalaka ang mga pumuluyo bangod isolated ang kaso kag ginima ng una nga bes nga natabo ang kaangay nga insidente sa syudad. Suno kay Canha, ang mga kapulisan sa syudad sa San Carlos ang nagahimo na sa karon sang tikang agud nga malikawan nga matabo liwat ang nasambit nga insidente.
Nahibaluan nga kahapon sang aga ginhabuyan sang granada ang isa ka kapihan sa Sitio Medina, Barangay Rizal, San Carlos City kung sa diin 3 ka mga persona ang nasamaran bangod sa paglupok sang ginhaboy nga granada kag ginkilala ang mapilason nga Sanday Leonora Masaba, 70 years old, Julius Masaba, 46 years old, kag Ruchelo Batis kung sa diin nag-angkon sang minor nga pilas kag estable naman ang kahimtangan. Magluwas na nabuka nga estante na dalahigman sa pagsigabong ang nakapark nga motorsiklo sa gwa sang kapihan. Ang natabo nga grenade throwing, no? Ang pinapanawagan naman sa Pumalis sa San Carlos nga hindi sila magkapalaka kaya ang incidente is an isolated case. So this is the first time na natabo sa San Carlos may naghaboy granada, no? And ini incidente hindi man sila nga perme nagkatabo sa San Carlos. So amon ginatugyan nga hindi sila magkapalaka. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Nazer Canhang, hepe sang San Carlos City Police Station. Ginpahayag sa alkalde sa siyudad sa San Carlos, Negros Occidental nga ang mga kapulisan sa siyudad ang makabaton sa 150,000 pesos nga reward matapos nadakpan ang sospek nagaboy sa granada sa kapihan sa Sitio Medina sa Barangay Rizal, San Carlos City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mayor Renato Agustino, ang cash reward nga ginhatag sini para sa makarakop sa sospek sa paggaboy sa granada sa kapihan sa Barangay Rizal ang makabaton sa mga kapulisan sa syudad. Ang 150 pesos nga reward ay gatag sa alkalde sa mga kapulisan Subo nga daw Pebrero 28. Kahapon sa press conference ang tanyag alkalde sa nasambit nga cash reward para sa brasig pagdakop sa sospek. Samtang napasalig naman ang alkalde sa mapumuloy nga wala sang dapat nga kabalakaan bagod ang natabo ang isolated case lamang. Gipagman sa nga hindi man siya makakonclude sa natabo magluwas na lang kung mayara na sa pahayag ang sospek nga nagaboy sa granada sa kapihan. Kadako, basta ka ang cash reward, either kung nagsibilya nakapasurrender, tagos siya. Kung madakban sa pulis, tagos ka pulisan ang kwarta. Yes, buwas, atag ko ang kwarta nga reward. First of all, ini gatubo, very isolated case lang nino. Hindi man ganyan siling terrorist attack o ano. It has, I think, something to do with dispute. Ang kabay sa pahayag ni San Carlos City Mayor Renato Agustino. Ginkumpirmar sang alkalde sa syudad sa San Carlos Negros Occidental nga mayara sang reported nga bomb threat sa isa ka mall sa syudad nga gilayon man ginpadulungan sa mga kapulisan agud nga ma-verify ang report. Kahapon mayara sang reported nga bomb threat sa Gaisano Mall kung sa diin ginrespondihan man sa mga otoridad kag nagpatigayon man sang paneling kag ang katapo sang Explosive Ordnance Division Region 6 sa sulod sang mall kag nasiguro nga negatibo ang report. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mayor Renato Agustino, sang mabaton sa mga kapulisan ng report gilayon nga ini ginchekyar kag nakita man nga negatibo ang bomb threat. Ginalantaw sang alkalde nga ang pagtuhaw sang bomb threat ang kasunod sang nagluntad nga asod-asod nga engkwentro sa syudad sang Escalante Negros Occidental. Nusuno sa alkalde mayara sang natumod nga supporter sang makawala nga grupo sa syudad sang San Carlos gani ginalantaw niya ini nga mayara sang kaangtanan ng bomb threat sa nagluntad nga engkwentro. Samtang ginpahayag man ni Agustino nga ang mga kapulisan ang hugot nga nagabantay agud nga masiguro ang kalinong kag katawhay sa syudad sang San Carlos. Ini nagwa lang ng mga bangtet kung ano bangod tungod siguro sa mga tabo sa Escalante lang ang mga encounter. Way takabalo kay diri sa San Carlos may na-identify nga very supportive sa NPA. Base man way takabalo nga monitor lang ang aton mga kapulisan. Nabatian ang kabahin sa pahayag ni San Carlos City Mayor Renato Agustino. Sa ibabagay natin sa ring ang babarita patay ang isa ka police personnel sa Morsha Municipal Police Station matapos makabunggo ang gisakyan ng motorsiklo sabay sa tricycle sa Rizal Road sa Hacienda Bernabe sa Barangay Salvacion sa Banwasang Morsha Negros Occidental. Ginkilaring napatay si Police Corporal Edward Peña, 36 anyos, kag residente sa Procnara sa Barangay Santa Rosa, Banwasang Morsha. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Joel Reclamado, ang hepe sa Morsha Municipal Police Station nga ang biktima ang papauli na kontaring alin sa
sa trabaho sa police station. Suno ka reklamado nagbungguan ang motorsiklo nga ginmaniho sang biktima kag ang tricycle. Ang tricycle kag ang motorsiklo ang parehong padulong sa nasidangan nga direksyon sang nagbungguan ay ama ini nadulaan sa balanse ang biktima kag natumba. Suno ka reklamado wala man nakasuksok sang helmet ang ini o kon sang ini ang naaksidente. Ang biktima nakaangko o kon nakaagom sang pila sa ulo kag makamot na kag sunod sa doktor ang pila sa ulo ang gitunaan sang kamatayon sini. Samtang tricycle driver naman nakaangkon man sa pila kabahin sang lawas kalakip na sa tiil. Sunod sa hepe natalana pa nga baga istoryana magtimbang gabahin agod nga mabinuan ang desisyon sa pamilya sa biktima. Nagpanugyan man ang hepe sa mga motorista nga maghalong sa tion nga magbiyahe. Yes ma'am, bali ma'am, papuli sa tani ma'am. Kag along the way, nakakolide sa ma'am sa tricycle. The same way, same direction man na sila ma'am sa tricycle ma'am kag na out balance kag ma'am nadagdag sa iyang motorcycle. Yes ma'am, halin sa ma'am diri sa police station ma'am kag papuli ma'am. Ang kabay sa pahayag ni Police Major Joel Reclamado, ang hepe sang Morsha Municipal Police Station. Sa katapusan nga balita lokal, nagpatigayo ng mga opisyales sa syudad sang Bacolod sa Price Council meeting bangod sa mataas nga presyo sang karne sang baboy sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Thaddy Saison, siya at chairperson sa Committee on Agriculture and Agrarian Concerns sa sangguniang panlungsod, sa ginpatigayon nga pagsinapol ginistoryahan sang opisyales kag Local Price Monitoring Council sang syudad ang mataas nga presyo sang baboy sa syudad sang Bacolod. Suno kay Saison, gina-monitor man sang syudad ang mga nagabaligya sang baboy agud nga mahibaluan kung mayara sang nagapasaka sang presyo sang karne sang baboy. Suno diri ang isa man sa nakita nga factor nga nagasaka ang presyo sang karne sang baboy nga nagdangat sa 410 tubtob 420 pesos ang kada kilo bangod sa kakulang sang supply apang madamo ang demand. Magluwas sa karne sang baboy, gina-monitor man ang presyo sang iban nga produkto na ginabaligya sa merkado santo sa guidelines bangod ang mga vendors ang hindi man makapagusto sa pagpasaka sang presyo. Suno sa konsehal, ang alkalde sang syudad sang Bacolod ang naga-coordinate na sa iban nga LGU nga ASF free agud nga makakuha sang supply sang baboy agud nga mabuhinan ang mataas nga presyo sa ginabaligya sa merkado. Mahimo naman makasaway ang city government kung matama naman kataas ang presyo sang baboy nga ginabaligya sa merkado. I-monitor lang ganyan ang presyo eh. May mga kuan man mo, may guidelines man sa price monitoring. Hindi mo man niya siling basta-basta lang ang ikapal nga muni dapat ang presyo, no? Kaya ang market forces are coming into play, no? Ang supply and demand. So, sabi sa baboy, sumong nagmahal siya because of shortage sa supply. So hopefully masige lang yapon ang monitoring together with the DTI. Nabatian ang pahayag ni Bacolod City Councilor Thaddy Saison, ang chairperson ng Committee on Agriculture and Agrarian Concerns. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos na. Nakaligas sa tak ng alas 6 aga makabombo sa amon sa ringa pagbalik. Ibang ta pinakuling rakat sa panahon. Gikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center, mga detalye sa babalitan national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter.
Sa ato sa nga pagpalakad, 22 minutos sa kaligan sa takna kalas 6 sa aga makabombo kagkaroon na ibalo naton ang pinakuling rakat sang panahon. Gikan sa ato sa nga Bombo Weather Center, kaupon si Bombo Zaldiforo II. Yes, Bombo Fans, mga kabombo, sa ating weather update subong nga Miyerkules. Ang northeast monsoon na mag-apekto sa Luzon kag Visayas. Samtang may eksperyensyan sa Caraga kag Davao region ang magalumon niya kalangitan nga may lapnagon niya mga pag-ulan nga may kaupod niya pagpangilatay pagpanaguob tugas ang trough sang low pressure area kon LPA. Ang Cagayan Valley kag Aurora ang maka-eksperyensya sa magalumon niya kalangitan nga may mahinay nga mga pag-ulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang Luzon kalakip na sa Metro Manila kasubong man ang Visayas ang maka-eksperyensya sa magulugalumon. Tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga mahinay nga mga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang Mindanao ang maka-eksperyensya sa magulugalumon tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga mga pagpanalithi tubtub sa madamon nga mga pag-ulan dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsagan sa Luzon, kasubong man sa northern kag eastern section sang Mindanao, ang kasarangan tubtub sa makusog ngayop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan tubtub na sidlangan, ang baybayon naman makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod, ang nabilin nga bahin sang Mindanao makabatsyag sang mahinay, tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan, ang baybayon naman makanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod, samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sa Bacolod. 25 to 32 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 23 km per hour, clear with periodic clouds, Metro Manila. 23 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 10 km per hour, partly cloudy, Legazpi. 24 to 30 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km per hour, clear with periodic clouds, Cebu. 24 to 29 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km per hour, partly cloudy, Coronadal. 23 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasgon nga 2 km per hour, clear with periodic clouds. Ang adlaw nagbutla kalas 6:04 subong aga kay magatunod dala 5:58 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldiforo II, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 24 minutos sa kaligan sa takna alas 6 sa aga makabombo kagaron dito na kita sa Baritalye sa Babarita National. Malaki pang isyo sa West Philippine Sea sa matopiko nga pag-diskusyonan sa sideline sa parliamentary address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa bahin sang Canberra sa Australia. Suno sa kay Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espirito nga mayara sa makusog nga depensa kag Security Relations sa Pilipinas kaupo ng Australia. Sila ang madugay na nga partner sa pungsod antes pa man opisyal nga gintukod ang relations bangod kaupod na sila humalin sa World War II kag sa karon ang relasyon ang nakitaan nga isa ka elevation gikan sa comprehensive tubtub sabay sa strategic partnership. Sabay naman sa termino sa defense ug security ini ang pag-istoryahan man ang presidente ang bangay na labing una nga Filipino leader nga mag-address sa Australian Parliament. Ginalauman nga magahambal si Marcos na tuhoy sa vision para sa strategic planning sa tunga sa Pilipinas kag Australia sa i-address sa atubang sang parlamento. Ginpahayag ni Vice President Sara Duterte nga ginpana siniyang iya EDSA anniversary message. Agod mamintinar ang consistency sang absence sang kaangay nga mga statements humalin sang iya sang siya ang naeleher sa iya opisina humalin sang na-elect ini sang 2022. Suno kay Duterte wala ini sang tinutuyo nga mag-issue sang isa ka statement subong nga tuig kaangay man sang tuig 2023. Bango diri iya ginhukas ang EDSA anniversary post nagikan sa iya social media page. Suno diri nagapabili naman ang iya posisyon na tuhoy sa anibersaryo sang EDSA humalin 2017. Wala man sini gin-specify kung anong iya gintumod sa nasambit nga tuig. Madumduman nga gindepensahan sini ang iya may nga si Anay President Rodrigo Duterte nga ginakusahan sa mga kritiko sa pag-deface sa memorya sang EDSA People Power Revolution nga nagpahalin kay former President Ferdinand Marcos Sr. sa pwesto. Gindumdum sang Vice Presidente kung paano gindala sang iya amay ang ila bilog nga pamilya kung sa diin gin-celebrar sa mga pumuluyo ang pagtapos sang Marcos regime sang 1986 kag gin-claim nga naintindihan sang amay sining espiritu sang EDSA.
Nag-responde sa Senator Rizal Tuberos sa mapahayag ni Pastor Apollo Kibuloy batok sa investigasyon sa Senado na tuhoy sa ginaligar kapag pang-abuso sa Kingdom of Jesus Christ Church sa mga miyembro sa niya. Sa isa ka audio statement, kitawag ni Kibuloy ang investigasyon nga sang panel nga ginapangunahan ni Tuberos nga isa ka bugos hearing kag hindi ini magtambong apisar sa sampena nga gin-issue sa iya. Sunod kay Tuberos, isa lamang ang ginpanawagan sini ang magpakita si Kibuloy sa Senado. Sunod diri gintawag nila nga talawit na ang mga witnesses nga nakabaton kung nakatabon ang itsura apang nagpasa naman sa affidavit samtang siya mismo ang wala nagasunod sa sampina kag nagpadala lamang sa audio clip. Sa pa kayo Tuberos bukas sa Senado para sa ilabahin kag ginulat na lamang ini nagapanindugan ang senador nga ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang nagaparegon lamang sa isa ka investigasyon in aid of legislation sa ginaligar nga pag-abuso ni Kibuloy batok sa mga anay miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. Nagpanawagan si President Ferdinand Marcos Jr. sa Home Development Mutual Fund kon Pag-ibig Fund nga himuon nga mas accessible sa mga Filipinong homage mortgage financing sini agud ma-address ang housing backlog sa pungsod. Sa iya speech sa Pag-ibig Fund Chairman's Report for Year 2023 sa Pasay City, gin-congratulate ni Marcos ang state firm sa record high performance ni isang tinalikdan nga tuig. Apang sunod diri malayo pa antes madeklarar ang mission accomplished bangod mayara sang dako nga housing backlog nga dapat mabuhinan. Gani ginhangkat sini ang Pag-ibig Fund nga himuon ang home mortgage financing sini nga mas accessible kag balansehon sini ang sustainability. Ini agud ma-inspire mga Filipino kag ang maabot nga henerasyon nga magtrabaho sang maayo gud malabot ang ila goal nga ila kaugalingon nga balay. Sa katapusan nga balita national, nagpanawagan ang Public Affairs Officer sa Philippine Coast Guard nga hindi dayon magpati kung makita ang mga social media page sang ahensya gabera sang mga postings nga hindi related sa mga ginaobra sa mga inibagod dako ang posibilidad nga ini ang nahak. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Coast Guard Ensign Francis Doren Balboa Baterbonia nga kon may buluan nga ginhak ang isa ka social media page kon mayra sang mga postings kangay sang short clips nga wala man sang kagtanan sa nagapanagya sang page. Suno kay Baterbonia nga alas 6 agtak na sa gabi sang Lunes, Pebrero 26 na buluan nga nahak ang Facebook page sa Philippine Coast Guard. Sunod diri ang Coast Guard Public Affairs Office ang nahandle sa social media sa ahensya ang hindi na mabukas o kung mabuksan sa social media page magod ginakwaan na sila sang hackers ang right nga ma-access ang account bisan gingamit pa nila ang email sa ginhimo nga account. Bago sa nila coordinate na ang maini sa IT department sa Philippine Coast Guard o kon ang Philippine Coast Guard Weapons Communications Electronics and Information System Command. Bagod nga mayara ang mainisang team para sa cybersecurity. Ginhimo man nila ang tanan nga mahimo agod nga ma-retrieve ang access account kag nag-coordinate man sila sa Meta kung sa din under ang Facebook kung sa din nag-reply man sa mga steps o kung tikang kung paano himuon sa nahak nga social media account. Sunod kay Baterbonia nga ang nasambit nga kompanya mismo ang nagparegon sa background check agod nga hibaloon kung nga nahak ang account. Nag-coordinate man ang Philippine Coast Guard sa Philippine National Police Cybercrime Group kag gin-maximize na ang tanan nga ma-access kag resources agod nga mabalik na ang ila access sa nahak nga social media page sa ahensya. Nagpanugyan ini sa publiko nga mangin vigilant kag dapat si karon gid sang maayong impormasyon nga nakuha sa social media antes nga patihan. We tried all the necessary actions na para ma-retrieve namin yung access namin sa account. And then eventually, nag-coordinate na rin kami with Meta since na under dito yung Facebook. Nag-response naman sila ng mga steps na kung anong pwede namin magamit. Actually, sila mismo parang nag-conduct ng background check kung bakit kaya nangyari yon about sa emails na ginagamit, ganon. And then, nag-coordinate na rin kami sa PNP Anti-Cybercrime Group. Nabatihan ang kabayan ni Coast Guard Ensign Francis Doren Balboa Baterbonia, Public Affairs Officer sa Philippine Coast Guard, kag-ana empleyado man sang Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time,
30 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 aga sa Balita International. Ginpandaban ni US President Joe Biden ang Israel sa risgo mandula ang dugang nga international support sini samtang nagapadayon ang opensiba sa Gaza apang nagpabutyag ini sa paglaom nga ang isa ka ceasefire deal ang sarang malabot sa masunod nga semana. Suro kay Biden, madamo ang nasyon ang nagasuporta sa Israel apang kon panidunon sa maini ang tuman ka konserbatibo nga gobyerno madula ang suporta sa binog nga kalibutan. Nagalaom naman ini nga sa masunod nga Lunes makaangko na sang isa ka ceasefire. Nag-atras ang Hamas sa pila ka makidiman sa manegosasyon para sa isa ka hostage deal kag pag-untad sang ilanaway sa Gaza matapos ang akusasyon sa Israel nga delusional ang posisyon sini gani mas naglapit na lamang nga makaangkon sa initial nga agreement ang negotiating parties nga sarang makapaunta sa giyera kag makarelease sa mga hostages. Sa katapusan nga balita international, nagpaandam ang mga opisyales na gikan sa Israel, Hamas kag Qatar batok sa optimismo ni US President Joe Biden nga ang isa ka hostage for ceasefire deal sa Gaza ang sarang nga malabot antes matapos ang semana kag suggest nga nagapabilin sa gihapon ang mga kinaiya samtang nagatrabaho ang negotiators agud makasecure sang agreement. Sang Lunes ginpahayag ni Biden nga nagalaom ini nga makaangkon ng ceasefire sa konflikto sa tunga sang Israel kag Hamas sa masunod nga Lunes. Apang suno sa isa ka Israeli official nakibot ini nga gingamit ni Biden ang tinaga nga Lunes kag ceasefire. Suno diri wala ini nakahibalo kung ano ang nangin basihan sang presidente sang Amerika apang preparado ang Israel nga mag-release ang Palestinian prisoners kung malabot ang mga kondisyon. Suno naman kay Bassem Naim, isa ka miyembro sang political bureau sang Hamas, wala nakahibalo ang grupo sang maskin ano nga ceasefire agreement nga ma-broker sa masunod nga Lunes. Samtang nagpaandam naman ang Qatar nga lain ang ila timeline sa ila ginsuwestyon sa ni Biden. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 aga sa balitang espesyal. Agaw atensyon ang duha ka world record holders sa liwata ang ini nga nag-obdanay sa pag-angkon sa pagkaon, nag-photoshoot kag natalana man nga mag-obdanay sa isa ka top secret project ang iconic duo nga ini amo sa Sultan Kosin kag Turkey kag GOT Amji sang India ang ginakabi nga pinakamataas nga nagakabuhi nga lalaki kag ang pinakaputot nga nagakabuhi nga babae sa bugos nga kalibutan. Ang 41 anyos si Kosin nagataas sang 8 ka tapak kag 2 ka pulgada samtang si Amji naman 30 anyos nagataas lamang sa 2 ka tapak kag 7 ka pulgada. Si Kosin amo ang nagauyat sang record nga konsadin sang nagakabuhi nga mga lalaki nga may pinakamalaba nga kamot ini may takos nga 28.5 cm so 11.22 ka pulgada. Gani ma-imagine mo kung daw ano siya kay ganti tulukon. Hindi pa maatag kung ano proyekto sang duha apang gipahayag nga dito sila sa Los Angeles, California, USA ginpakato kasunod sa imbitasyon sa wala pa giningadlan nga American producer. Sang tuig 2018 sang urang nga nagkitanay ang duha sa Egypt nagkuha sang picture sa Great Sphinx of Giza nga isa man ka Guinness World Record holder bilang largest monolithic sculpture sa bilog nga kalibutan. Nakuha ni Kosin ang record bilang world's tallest man living sang tuig 2019 bilang resulta sa medical condition nga ginatawag pituitary gigantism nga rason sa manasig nga pagtubo sa atulan kag iban pa nga parte sang lawas sa mas madasig kung ipaanggid sa iban nga tawo. Sa pihak nga bahin, tuig 2011 naman sa nangatan ni Amji ang record sa world's shortest woman. Resulta ini sa isa ka sang dwarfism nga gintawag nga achondroplasia. Sa tuig 2014, nangin shortest actress man ini sa kalibutan matapos rin dalang papel ni Pitita sa American Horror Story. Sa balita sa negosyo, ginapaimbestigaran na sang kamera ang ginaaligar online selling sang smuggled nga sibuyas kag iban pang agricultural products sa social media. Suno kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, madata ang pagbaligyaanay sang smuggled nga sibuyas online sa diin ginabaligya ini sa 25 pesos kada kilo sa Facebook. Santo sa daily price monitoring sa Department of Agriculture, ang local red onions ang bakal sang 60 pesos tubtob 130 pesos kada kilo. Samtang ang imported yara sa 90 pesos tubtob 100 pesos kada kilo. Ang presyo sang local white onions ang yara sa 50 pesos tubtob 120 pesos kada kilo. Kag imported white onions ang yara sa 90 pesos
pesos tubtob 120 pesos kada kilo. Suno kay delikado ang smuggled agricultural products bangod wala ini nag-agi sa phytosanitary analysis agud matumod kung safe nga gamiton ang mga consumers. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 8 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 65 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 15 centavos. Ang euro ang may baylo nga 60 pesos and 75 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 92 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang may balor nga 64 pesos and 15 centavos tubtob 67 pesos and 35 centavos. Ang premium ang may balor nga 65 pesos and 5 centavos tubtob 74 pesos. Ang diesel ang may balor nga 59 pesos and 75 centavos at tubtob 62 pesos and 65 centavos. Sa balita sa inampang, kaaksona sa Philippine Football Federation ang paggamit sa moniker nga ASCAL sagud nga makapokus sa bago nila nga direksyon. Saro kay PFF Team Manager Freddy Gonzalez nga luyag nila maangkon ang patas nga identity sa mga players nga pure Pinoy kag mga overseas-based players o kon field foreigners. Ang ASCAL sa gigamit sa tuig 2000 kung sa din nangin kilala sa gilutos sa ASCAL sa ang Vietnam sa group stage sa tuig 2010 sa Asian Football Federation Cup sa Hanoi. Nagsugod ang pagtawag ng ASCAL sa Philippine team humalin sang nagbiya ang manager sa PFF nga si Dan Palami sa karon pagkatawag ng team bilang MNT o kon Men's National Team. Karugan sini ginanunsarman sa team ang bag-o nga napilian nga coach nga si Tom Saintfiet. Sa balita sa entertainment, napuno sang hugyaw ang ginakilig ng mga tumalanaw ang sang surprise proposal sang vocalist sang Sponge Colang si Yael Yuzon sa iasawang si Karel matapos ang kapin pulo katuig nila nga pag-updanay bilang mag-asawa. Nagbisita si Yael sa noontime show agud tamyawon ng iasawa matapos nga nagmadinalagon ang musical play nga Rama Hari kung sa diin ginplay ni Karel ang role ni Sita. Kasunod sini nagluhod si Yael sa tubang ni Karel samtang ginhambal kung ano niya kapalangga ang asawa. Suno kaya wala pa sini nahimo ang public proposal bangod low-key lang sila nga mag-asawa apang sa karon nagpangisog na ini nga mag-propose sa national TV. Wala naman nagpangduha-duha nga magsabat si Karel sang yes nga ginsundan sang kiss kag dungan nila nga ginkanta ang ambahanon nga kay tagal kitang hinintay sang Sponge Cola. Madumdumaan gin kasal si Yael kag Karel sang Marso 2014. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 38 minutos sa kaligad sa takna nga sa isa aga makabombo inyo nabatian kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules Pebrero 28 tuig 2024 kaming inyo mga tag balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakuruban sa Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapod pagmati para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagaron sabay sa ato sa nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Denver Quijano may tiguro dalan ginhawanan. Pila naman kasalakyan ang ginto. Sa mga dalan, di pwede parkingan wala gasanto. Nagawan na ang dalan. Mga bitaw, ilaw oblagasyon, ila ginaobrahan. Kabay isa na ni kaleksyon. Sa mga pumuluyo nga perti ug tason. Sa dalan traffic perti kadugay. Tungod sa illegal parking, mga tawo utok gabagting. Ang bitaw wala gauntat sa pagtow. Para sa traffic kapos lang mag-go. Kabay mga pumuluyo sulunod na kamo. Para manisa aton kag amuni insyakto. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan gipadala ni Jose Hacolbe sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga
kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Miyerkules, Pebrero 28, tuig 2024. Inyo makaupo sa buong aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army may bag-o nga commander. Samtang ang pamunuan sang 79th Infantry Battalion, hugot nga ginatindugan nga si karamihan atong na-missing balano nga persona during encounter kag ang duha pagid ka mga napatay ang mga katapo sang mga rebelde. Kuha na to ang dungang detalye na tuhoy sini sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa balita national, ang Commission on Elections pabor sining suhestyon o kung sining plano sang presidente nga patigayunon ang plebisito sa pag-ratify sang 1987 Constitution kadungan sang 2025 national and local elections. Kaya kung mapatigayon sang lain nga plebisito, mapatigayon pagid sang eleksyon
no, mas magasto ti kung idunga na lang, no, mas makales ang gobyerno. Samtang sa balita international, ang death toll sa Gaza nagdangat na sa malapit 30,000. No, malapit na lang magdangat sa 30,000 ining numero sa mga Palestinians nga nagkalamatay dito sa Gaza, no? Malapit 5 ka bulan humalin sa nasugod ining konflikto sa tunga sang Israel kag Hamas. Sa Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, atong pagkuha ng mga report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Standby. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines.
Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaliga sa taknala sa isang aga. Balik na dari sa atong Platuntunan Bombo Report 2nd edition. Katuan na to ang mga report ni Bombo Grace Lynn Lobaton, partikularan na tuhoy sining bago nga commander sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, kag ang pahayag no sang 79th Infantry Battalion na tuhoy sa nagluntad ng enkwentro sa may syudad sang Escalante. Yara sa pikalinya si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Jaire, kag mga kabonggo, wala pa na lift, no, ang ining pagsuspender man sang klase sa may syudad sang Escalante sa pila ka mga barangay kagapon. So, ginabantayan natin kung ano ang mga declaration sang alkalde sang syudad sang Escalante nga si Mayor Yapag. Susubong si ang aton sining mga sundaluhan, wala pa man sang updated nga kung may ara sang patay o kung napilasan sa ika-siyam na nga encounter dito sa may barangay Pinapugasan sa Gagapon dito sa may sitio Pinapugasan 2. Ang encounter nga ano na sinasundan sila sang Purok Mansulao, Bombo Chaire, kag according sa message naging padala ni Brigadier General Orlando Edralin, ang 303rd Infantry Brigade, nga ang soldiers no nga na-engage dito, ang may nagamba sila nga may mga blood stains nga nabilin sa encounter site dito sa ikasyam nga enkwentro batok sa mga CNTs, and naka-recover sila sang high-powered firearms, Bombo Chaire. So, kung ano na karon sang confiscated ng mga detalye, kung ano ang ining mga high-powered firearms, at kung ano ang resulta sang ila sini nga pagkakita sa mga blood stains sa area mismo. So, ang 79th Infantry Battalion, Bombo Chaire, ang nagtambal o kung hugot ang ila sini nga pati kag pagpanindugan or ila panindugan nga ining si Karamihan kag anuha pa ka mga napatay, si Jose Karamihan, si Ayas Jandy, and si Ayas Michael ang mga katapo gadya sa Northern Negros Province. Bombo Grace, so sa tatlo to Bombo Grace kabangkay nga ginpapanaog nga una nga na-confirm nga napatay, nalakip diri gali si Jose Karamihan. Yes, exactly, Bombo Jaire. Nalakip to siya sa tatlo. Moto nga alias Jose, dito pa lang, inagaduha na ang iban kung si Jose nga ina, amo na pala si Karamihan. Saktugit ang pagpagduha ka iban, Bombo Jaire, kay tungod si Karamihan ni gali, according kay Lieutenant Colonel Arnel Lawagan, ang 79th Infantry Battalion o Commander, nga si Karamihan ni ang una nga nagpalupok sa aton sining mga kasundaluhan, kag tiula na sila nag-evacuate, wala na sila nagtiya sa iya sining nga grupo Bombo Jaire, kag ginakwaan man sa mga information si Karamihan sa iya sining grupo, no, ang yapdan more or less nga sa 6 ka mga nabilin pa kagapon nga ginalaot sa aton sining mga kasundaluhan, aton sining mga soldado sa sulod nagkala ang pato kay ang dalan bala ko sa ano pa masukal sa Tagalog, no? Ang inikuno ang mga kontra very active kay mga bisan babayi pa ko, no, do mga pasayan mag-iho Bombo Jaire, no, ara sa sulod sang encounter site do ara balang anad na gidya sa ining lugar o kun ang ining pag-ihot nila sulod, hindi mo niya basta-basta nga makambal kay lokal inhin bala, no, bisan babae sila, dasig sila pag-ihuon, matandog, Bombo Jaire, mga nga, ingaton sila mga kasudulahan nila ng tayo nga challenging man sa ila, kasi inang mga lagyan nila, hindi mo nila kabisado, Bombo Jaire, unlike sa mga katapo sa NPA, nga naon, usoy na ang dalan, tira. Hindi natin huwaan, sa sabi na ay dingin siya maglagot sa pila pa ka mga syudad o kung banwa nga malapit sa Escalante, just like Antogoso, no? Si ambal ni Lieutenant Colonel nagalawagan sa gapon nga nila pagpalabutod pa sa iban nga parte sang Negros Occidental kay tugat naman humat sa aton sining mga kauturan. So, Bombo Jaire,
kumatin na ito ng pahayag sa 7th IV Commander nga si Lieutenant Colonel Arnal Kalawagan. Karamihan po ba yung isa sa mga namatay ay talagang may background na kasama siya sa mga CNTs natin? Yes, Ms. Grace, as per the report ng intel natin, actually, he is the one who entertained the armed group nung pumunta sa bahay niya. Opo. And during the first encounter on 21 February, isa siya sa unang nagpapusok sa tropa natin. No? Kaya nung retaliate ang tropa natin, isa siya sa mga unang nagali. Actually, hinabol pa yan siya. Opo. Tumakbo yan siya doon sa may ilog sa baba. And yung mga kasama niya, siyempre nasa bata-bata yung mga kasama niya, sila yung mga una nakaakyat doon sa high ground. And si John D, yung babae, siyempre dahil medyo mabagal sigurong kumilos, na-corner siya doon sa loob ng bahay. Sa kanyang bahay, Pero itong sa bahay na yung kung saan nakita yung armado. Okay po. Itong doon isa sila po. inabutan po. And then si Michael and si Jose, yan po, tumakbo na po yan. Parang nahuli ito si John D tumakbo. Kasi nasa loob siya nung nagkaputukan talaga. Opo. So, ilang taon na po itong si John D at Michael kasi po mga po sila former mga anak ng mga sila? Mga yes, NPA din. Si Michael is anak ni GK yan, and makita mo yung firearms niya na AK-47. Yan yung dala-dala ni JK na firearms until pinapinalize namin yung assessment namin kasi maaaring pinamana na niya yung kay Michael because meron siya nakuhang mas malakas na armas. Ay, okay. Si John D, batang na-rescue nyo dati? Tapos bumalik? Opo, si John D, bumalik po sila sa armadong pakikimakan, Grace sinayang nila yung pagkakataon. Meron silang chance actually na makapag-bagong buhay sana kasi pwede naman namin i-declare na cleared sila because we speak with them and the battalion. Ti Bombo Grace no nagapadayon pati dito sa karon ining kay kasyam na ning enkwentro ti wala pa nakabalik in klase iba nag-evacuate pa to Bombo Grace no? Yes, Bombo Jaire. So tanawan ta to karon kung ano ang latest kay ang iban nga mga taga-Sagay, taga-Cadiz, Hangawa, especially mga maestra bala ngara sa Bukid, Bombo Jaire, base ko na makalapot to ang encounter kay pation ang mga Lokpanay sa ila pero as of ang statement man, wala man nakagwa sa Escalante pa ining encounter. Bombo Grace, thank you, good. Yes, Bombo Jaire mo na mga update na nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace in the Baton, press number 1 and most trusted radio network in the country of Radio Philippines, basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balita na tipon sa patrol. Philippine Standard Time 57 minutos nakaligas sa taknala sa isang aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush para sa optimum dent. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas, anong oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Pebrero 28, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dadalo sa Asian-Australia Special Summit, makikipagpulong din sa business communities at mga Pilipino na nakabase sa naturang bansa. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman itinangging nakatanggap ng mga baril kay Pastor Kibuloy. At Senate panel hindi naman nagpatinag sa pagsampina kay Pastor Kibuloy. Ito'y upang mapilitan na raw ito na humarap sa susunod na pagdinig. Cyber interference naman sa mga barko ng Pilipinas tuwing may misyon sa West Philippine Sea. Halos 4 na taon nang umiiral ayon sa Philippine Navy. Task Force El Nino, pinaghahanda na ang mga lokal na pamahalaan sa matinding epekto ng El Nino phenomenon. Sa international news naman, ang North Atlantic Treaty Organization walang balak na maglagay ng mga sundalo doon sa Ukraine. Samantala, ang Hamas militants naman itinangging matanggap o natanggap na nila ang bagong peace proposal. Sa ating balitang palakasan, ang Pilipino boxer na si Yumer Marcial may mga nakatakdang laban at paparating na pakikipagharap sa pagsabak nito sa Olympic Games ay todo ang paghahanda na. At live nationwide via satellite, duwako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang usapin na nabigyan sila ng mga baril mula kay Pastor Apollo C. Kibuloy. Inamin ito na mayroon siyang mahigit 500 klase ng baril dahil bahagi ito ng kanyang koleksyon. Yung mga ito umano ay may dokumento at maging siya ay may sariling personal na baril bilang proteksyon. Kaugnay niyan, naritong bahagi ng naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kami magtanggap ng baril kay Pastor Kibuloy. Ako pa ba ang deliver sa kanya ng kanyon bukas o machine gun? It's a very stupid proposition. It's silly. Bakit man si Pastor mamigay ng baril sa akin? Sama siya magkuha. I have about more than 500 firearms registered. Collectors category ako eh. Ibig sabihin, bili ako ng bili, pero hindi ko magamit. I can only use one. I can carry a gun, only one of the entire collection, maski mag-abot ng 50 million. Bahagi yan ang pahayag ni dating Pangulong Duterte. Ipinagtanggol din ito si Kibuloy kung saan kaya ito nagtatago ay dahil sa may banta sa kanyang buhay. Hindi rin anya ito dapat na pilitin na dumalo sa pagdinig ng Senado dahil ang nasabing usapin sa kanya ay hindi naman may tuturing na national interest. Kaugnay niya, narito pang patuloy ng mga pahayag ni dating Pangulong Duterte. The problem is, if you amend the Constitution and you are the incumbent president,
Well, I could not really say that I can validate his statement independently, yung salita niya. But what I can say is that maybe somehow his life is in danger. Alam mo, ang kaso niya sa Amerika hindi naman dito. Wala naman kaso ni Presidente si Pastor Kibuloy dito. Malit na kaso yan. America would not go into that. America would not waste its time violating a law na ano. Bagi pa yan ang mga pahayag ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. At mamaya may mga update pa tayo hinggil dyan mga kabombo sa mga naging paghahayag nitong si dating Pangulong Duterte. Muling aalis naman ng Pilipinas sa susunod na linggo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para makilahok sa ASEAN-Australia Special Summit na layuning ipresenta ang posisyon ng bansa sa regional at international issues. Ayon kay Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for ASEAN Affairs Daniel Espiritu, ang pagdalo ng presidente sa naturang summit sa March 4 hanggang 6 sa Melbourne, Australia ay batay sa imbitasyon na rin ng Prime Minister na si Anthony Albanese. Dalawa ang magiging main engagements ng Pangulo sa summit proper na nakatakda sa Marso 6. Ito ay ang Leaders Plenary kung saan nakatakdang reviewin ng mga leader ng ASEAN-Australia Cooperation ang naturang usapin. Asahan din na pasasalamatan ng Pangulo ang Australia sa suporta nito sa United Nations Convention on the Law of the Sea na niratipikahan noong 1982 at ang 2016 Arbitral Award sa Pilipinas hinggil sa maritime dispute laban sa China. Highlight din sa ASEAN-Australia Cooperation ay ang pagtalakay sa iba't iba pang mga usapin kagaya ng maritime issues, climate and clean energy track, people-to-people exchange at economic cooperation. Ang pangalawa namang engagement ng Pangulo ay ang Leaders Retreat kung saan magkakaroon ng palitan ng pananaw ang mga leader sa geopolitical developments at issues sa nakakaapekto sa Pilipinas at sa buong mundo. Dadalo din ang Pangulo sa working level events na inorganisa naman ng Australia gaya ng Maritime Cooperation Track kung saan nakatakdang magsalita si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Nakatakda din na makipagkita ang Pangulo sa Filipino community sa Melbourne at makikipagpulong din sa mga business community para sa Philippine Business Forum na pangungunahan naman ng Department of Trade and Industry. Magkakaroon din ng bilateral meetings ang Pangulo sa Cambodia at New Zealand. Samantala, naniniwala ang Department of Foreign Affairs na ang pagbisita ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dyan sa bansang Australia ay lalo pang magpapalakas sa bilateral ties ng dalawang bansa. Ayon nga kay Department of Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza, ang pagbisita ng Pangulong Marcos dyan sa Canberra ay magaganap ngayong araw at tatagal naman hanggang 29 ay higit sa lahat ay yung tuntunin ng relasyon ng Pilipinas at Australia ang palalakasin. Sumasaklaw din sa buong kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Inimbitahan si Pangulong Marcos ni Governor David Harley para naman humarap sa Australian Parliamentary Government at pagdalo ng Pangulo sa Association of Southeast Asian Nation and Australia Summit at ito ay batay sa imbitasyon ng pinuno ng naturang bansa. Kumuha naman tayo ng pag-uulat mula dyan sa may Senado dahil ang Senate Resolution 929 na kumikilala sa kontribusyon ni dating United Nations Secretary General Ban Ki-moon sa global diplomacy pinagtibay yan ng Senado. Kaugnay niyan may kabuuan pang pag-uulat si Bombo JC Galvez. Pinagtibay ng Senado ang Senate Resolution 929 na kumikilala sa naging kontribusyon ni dating United Nations Secretary General Ban Ki-moon sa global diplomacy, peacekeeping efforts at sustainable development. Nasa Pilipinas ngayon si Ban Ki-moon para sa isang 3-day visit. Ang pagdalo ni Ban sa mataas na kapulungan ay kasabay rin ng pagpapatibay ng Senado sa Senate Resolution 936 o ang pagsang-ayon ng Senado sa ratifikasyon ng kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng Global Green Growth Institute.
Si Ban ang nagsisilbi ngayong Assembly President at Council Chairman ng Global Green Growth Institute. Ang Global Green Growth Institute ay isang international organization na nagtataguyod ng sustainable economic growth sa mga developing countries. Sa kanyang talumpati sa plenaryo, binigyan din ni Ban ang mga kailangan gawin para makamit ang 17 sustainable goals bagong 2030 target deadline date, gayon din para matupad ang mga itinatakda sa Paris Climate Change Agreement. I am deeply grateful for this esteemed honor and very humbled by unique opportunity afforded to me to deliver a few words. Indeed, it is incredibly meaningful for me to be here in Manila and be recognized by PS Resolution number 292, which honors and commends the global contribution made during my tenure as the Secretary General of the United Nations during my tenure, 10 years, 2007 until 2016. I have also heard that this is the very first time that a speaking occasion has been afforded to a visiting foreign dignitary. This is indeed a profound and unforgettable honor for me personally as well. Iginit rin nito na ngayong linggo, Marso 3, gugunitain ay ika-70 anibersaryo ng bilateral relations ng Pilipinas at South Korea. Umasa si Ban na mas lalawak pa ang relasyon ng ating mga bansa. Siyam na taong nagsilbi bilang United Nations Secretary General si Ban mula taong 2007 hanggang 2016. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Hindi nagpatinag si Senator Risa Ontiveros sa pagsapina kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo C. Kibuloy. Yan ay para mapilitan na itong humarap sa susunod nilang pagdinig. Nakatakda sa Marso 5 ang ikatlong hearing ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality na pinamumunuan mismo ng Senadora. Iginit nga ng mambabatas ang kapangyarihan ng kanyang komite na pwersahin na dumalo sa kanilang pagdinig ang isang testigo kahit pa marami itong mga koneksyon. Tulad ng ibang testigo anya ay iginagalang nila ang constitutional rights ni Kibuloy pero hindi anya siya mas mataas pa sa batas. Ayon pa kay Senator Ontiveros, isa lamang ang hinihingi niya sa religious leader. Ito ay ang dumalo sa ikinakasang investigasyon ng Senado para naman marinig din ang kanyang mga tugon doon sa mga aligasyon laban sa kanya. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Ontiveros. The Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality is conducting an investigation in aid of legislation. And it has the power to compel the attendance of witnesses, no matter how well connected they are. In the past, cabinet officials, lawmakers, and an incumbent Senate president, and even a former president have submitted to Senate subpoenas and appeared as witnesses. His constitutional rights, like all witnesses, are respected. Pero hindi siya mataas pa sa presidente, sa Senado at sa batas. Sa kabilang banda, hindi po ako mangingiming, tumindig laban sa mga nananakit sa kapwa. Lalaki, babae, bata, at kahit kadugo. Gaya ng hindi nangingimi ang Senado na magsalita laban sa mga mapanakit, mapang-abuso at tiwali. Bahagi pa yan ang mga pahayag ni Senator Risa Ontiveros kaugnay ng kanilang ipinadalang sampina dito kay Pastor Kibuloy.
Sa iba pang balita, pinagmalaki naman ng Pag-ibig Fund ang naitalang pinakamataas na dividendo noong 2023 na pumalo sa 6.55% at 7.5% na dividend rate. Mas mataas ito kumpara noong 2022. Sa 2023 Chairman's Report nga ng Pag-ibig Fund, naitala rin ang pinakamataas na net income ng tanggapan na nasa 49.79 billion pesos. Nasa 925.61 billion pesos naman para sa total assets na 12% yan nakatumbas na mas mataas kumpara noong 2022. Ayon naman kay Pag-ibig President Marilyn Acosta, sinunod lamang nila ang pakikiusap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong nakalipas na taon na isustain ang pagtaas ng mga numerong ito. Sabi ng opisyal, hindi lamang nila basta na-maintain ang mataas na turnout noong 2022. Bagkos ay nahigitan pa nila ito para sa 2023. Pumalo rin anya sa 142.19 billion pesos ang kabuang loan payments noong nakalipas na taon. Nasa 20.17 billion pesos naman ang approved loans at higit 100,000 na miyembro ang napaglingkuran ng Pag-ibig on Wheels. Isiniguro naman ang pamunuan ng Pag-ibig na mananatili silang reliable arm ng pamahalaan sa pag-alalay at pagpapaabot ng tulong para sa bawat Pilipino. Kaugnay niya na pakinggan naman natin ang bahagi ng payag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang pinakamataas na gross income sa halagang 77.21 billion pesos. Pinakamataas na net income na umabot sa 43.79 billion. At pinakamataas na dividendo na ibinahagi sa lahat ng miyembro sa halagang 48.76 billion pesos. Kaya sa pamunuan at kawani ng Pag-ibig, tanggapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng sambayan ng Pilipinas. Samantala, pinatitiyak naman ng Presidente ng Pag-ibig na maging accessible sa publiko ang home mortgage financing sa mga Filipino bilang tugon po yan sa housing backlog. Pinuri nga ng Pangulo ang mga accomplishments ng ahensya, partikular na ang pagtugon sa housing backlog. Sa kasalukuyan, ipinapatupad nga ng Marcos administration ang pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program na layunin niya na matugunan ang pangangailangan na magkaroon ng disenteng tahanan ang mga Pilipino. Narito pa, pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So far, in the past 2 years, I have seen how the DSUD and its attached agencies have broken out of their comfort zones and tore down the walls that caged ideas. And so with the same spirit, I urge the Pag-ibig Fund to make its home mortgage financing even more accessible and to balance this with sustainability. This is to inspire Filipinos today and the generations to come to work hard to reach their goal of a house that they can call their own. With millions of our countrymen denied the right to decent shelter, the stakes could not be higher. So our task is clear: to build the most number of housing units by any administration. Bahagi po yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa mga karagdagan natin balita, maring pinabulaanan ni Mindoro Oriental Governor Homerlito Bonsdolor ang report ng Center for Ecology, Energy and Development na hindi pa ligtas ang karagatan ng kanilang probinsya na pangisdaan dahil sa nangyaring oil spill noong nakarang taon. Sa isang event ukol naman sa anibersaryo ng oil spill, sinabi ni Dolor na noon pang Setyembre 29 ng nakalipas na taon ay ipinasa na ng kanilang provincial tanggapan dyan sa provincial level ang resolusyon para naman sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kung saan ay nakasaad ang mga katagang recommending the lifting of the state of calamity all over the province. Ito ay base na rin sa 6-cycle regular testing na isinagawa ng Department of Health at Department of Environment and Natural Resources sa grease at oil levels sa naturang lugar. Idinagdag pa ni Dolor na inuna nilang
tunghayan at asikasuhin ang kapakanan ng mga residente at ganun din yung mga naperwisyo ng naturang oil spill at yung pagpabayad ng karapatang danyos para naman sa mga apektado nito. Ibinilita rin ng gobernador na matapos ang 100 araw ay nagbalik na sa safe at normal levels agad ang langis at yung antas ng grasa na natukoy dati sa mga baybayin ng karagatan sa kanilang probinsya. Kaya nga umano naitala sa kasaysayan ng oil spill recovery at response ng Oriental Mindoro ang may tuturing na fastest in the history, hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Yun umano ay bunsod na rin ang pagtutulugan ng government at private sector. Kaya ang panawagan ng gobernador ay sabihin sana sa kanila kung mayroon mang kakulangan upang ito ay magamit nilang basihan ng anumang mga posibleng susunod pang aksyon. Samantala, iginiit ng Philippine Navy na buo ang kanilang suporta sa isasagawang investigasyon ng Senado ukol naman sa mga kaso ng cyanide fishing na kinasasangkutan ng mga mangingisdang Chino dyan sa area ng Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag nga sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na ito ay bahagi na rin ng kanilang mandato ng pangalagaan ng likas na yaman ng Pilipinas sa nasabing parte ng karagatan. Aniya sa ngayon ay hindi pa nila matukoy kung ito ba ay isang uri ng environmental terrorism at batay kasi sa ulat na natanggap ng pamahalaan, gumamit ng iligal na pamamaraan ng mga mangingisdang Chinese sa naturang lugar. Tiniyak naman ang pamunuan ng Philippine Navy na sila ay susunod sa rules of engagement. Makikipag-coordinate sila sa iba pang ahensya ng gobyerno para naman sa mga gagawing investigasyon. Kaugnay nito ay bumuo na ang naturang tanggapan, partikular itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ng isang grupo na siya naman tututok at mag-iimbestiga sa umano'y cyanide fishing dyan sa area ng Bajo de Masinloc. Hinikayat naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pakinggan ang payo ng kanyang legal team ukol sa pag-imbestiga ng International Criminal Court sa mga naganap noon sa kampanya ng gobyerno niya laban sa iligal na droga. Sinabi nito na sundin na lamang ni Pangulong Marcos ang anumang suwestyon ng kanyang legal counsel at hayaan na lamang siya. Pagtitiyak pa ng dating Pangulo na kaya niya ang kaniyang sarili kahit ano paman ang gawin ng International Criminal Court. Hinamon pa ng dating Pangulo ang International Criminal Court na magtungo na lamang sila sa Davao City at handa siyang harapin ang mga ito. Kaugnay niya, narito ang bahagi nga ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ganito yan. I would like the President to seek the advice of his legal counsel. Kung ano yung sabihin niya sa mga abogado niya sa Malacanang, sundin niya. Ako, I can take care of my own. Kaya kung saan ba yung ICC na yan? Kaya pasalbid sa mong yawa mo. Pakialam kayo ng pakialam, hindi naman kayo nakakutulong. Look, idiot, if you are not really an idiot because you are an idiot, sino ba naman gustong pumatay sa kapwa-tao niya? Kung may gusto man akong patayin kayong pumunta dito sa bayan ko. Yan po ang mga maanghang na pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay pa nga rin yan sa investigasyong isinasagawa ng International Criminal Court pahinggil pa rin sa war on drugs ng dating Duterte administration. Samantala, pinaghahandaan ng El Nino Task Force ng ating bansa. Ang mga local government units ay pinapayuhan din ng matinding pag-aasikaso doon sa epekto ng El Nino phenomenon. Sinabi ni Task Force El Nino spokesperson Joey Villarama na mahalaga na magkaroon ng pagpaplano ng mga local government units para naman agad na matugunan ang kakulangan ng tubig, kuryente, epekto nito sa mga pananim at iba pa. Ang mga lokal na pamahalaan niya ang siyang nakakaalam kung ano ang magiging epekto ng El Nino sa kanilang mga lugar. Pagtitiyak naman ito na mayroong programa ang gobyerno para sa nasabing epekto ng El Nino. Bombo International News.
Walang balak ang North Atlantic Treaty Organization o NATO at ilan pang European leaders na magpadala ng kanilang mga sundalo doon sa Ukraine. Ito ay kahit na nanindigan si French President Emmanuel Macron ang posibilidad na magpadala ito ng sundalo. Ayon sa NATO na hindi nila nais na lumala ang sitwasyon kung saan lalawak ang gulo laban sa iba pang mga bansa. Una na ngang sinabi ni French President Macron na dapat na pag-aralan ng mga bansa ang pagpapadala ng mga sundalo sa Ukraine para tuluyang mawakasan na ang nasabing kaguluhan doon. Muli namang binigyang halaga ni US President Joe Biden ang tulong nito para sa Ukraine. Ito ang naging hiling niya sa pulong kasama ang ilang congressional leader ng Estados Unidos. Sinabi nito na mahalaga na maipasa ng US Congress ang nasabing financial aid dahil sa malaking pangangailangan ng Ukraine na pambili na rin ng kanilang mga gamit pandigma para labanan ang Russian forces. Magugunita na nanawagan na rin si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kaalyadong bansa na igpasa na ang tulong para sa kanila. Dagan pa pong balita sa ibayong dagat, itinanggi ng Hamas na mayroon na silang natanggap na bagong peace proposal. Ayon kay Bassem Naim, ang senior member ng Hamas political wing na patuloy pa rin na pinaplansya ng mga negotiators ang nasabing peace proposal. Kasalukuyan anya nagpupulong pa ang mga mediators na pinamumunuan ng Qatar, US, Turkey, Egypt at ng Saudi Arabia. Ilan nga sa mga nabanggit lamang na proposal ay ang permanenteng tigil putukan, tulong para sa populasyon ng Gaza, pagpapalaya sa mga bihag ng Hamas at gayon din sa mga Palestinian prisoners na hawak naman ng Israel. Pagtitiyak naman niya na handa silang pag-aralan ang nasabing panukala. Hindi niya maituturing na isang pressure sa Israel at Hamas ang naging pahayag naman ni US President Joe Biden na pagdating ng Lunes ay magkakaroon daw ng permanenteng tigil putukan. Samantala, balik sa mga balita sa Pilipinas, pinag-utos ng Korte Suprema kay Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta na magbayad ng multa na aabot sa 180,000 pesos para yan sa indirect contempt dahil naman sa kanyang naging paninira online umano sa isang bagong panuntunan. Sa isang pahayag ay nagkakaisa ang pagboto ng Supreme Court en banc ng mga naging pahayag nga at pasaring nitong si Acosta sa kanyang page ay na-access daw ng publiko. Ang naturang posting ay nagdulot nga ng masamang hangarin at malisya para sa korte. Ito ay may kinalaman sa kanyang aksyon kaugnay naman ang kanyang pagtutol sa panukalang New Conflict of Interest Rule para sa Public Attorney's Office na kalaunan ay naging Section 22 Canon 3 ng Code of Professional Responsibility and Accountability. At sinabi nga ng Korte Suprema na sinubukan ni Acosta na impluwensyahan ang opinyon ng publiko para ipilit sa korte na tanggapin ang kanyang posisyon sa pamamagitan ng paglulunsad ng pampublikong kampanya laban sa bagong alituntunin ng Conflict of Interest para naman sa Public Attorney's Office na nakadirekta sa mga pampublikong abogado, kawani ng Public Attorney's Office at mga kliyente nito. Gayon din ang pagsasapubliko ng mga nilalaman ng liham ng Public Attorney's Office kay Chief Justice Alexander Gesmundo kung saan ay hiniling niya ang pagtanggal ng naturang panuntunan. Kaugnay nito ay pinagmulta si Acosta ng 30,000 pesos para naman sa indirect contempt of court at 150,000 pesos para naman sa grossly indignified conduct prejudicial to the administration of justice. Kakibat naman ang maigpit na babala na sakaling maulit pang nasabing pagkakasala ay mas matinding magiging parusa ang ipapataw sa kanya. Samantala, nakatanggap naman ang Philippine National Police ng 10 milyong piso mula sa isang mambabatas para lansagin ang mga notorious criminal syndicates sa bansa. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Zaldico na siyang naggawad nga ng naturang halaga sa pambansang pulisya, naghahasik ng takot ang Concepcion Criminal Group doon sa Bicol Region at iba pang mga lugar sa bansa sa mahaba ng panahon. Sinabi din ng mambabatas na
ang monetary reward ay bilang pagkilala na rin sa katapangan at sakripisyo ng mga opisyal ng Philippine National Police na sumusuong sa panganib para protektahan ang publiko. Anya, ang pagnotralisa sa naturang gang ay isang mahalagang tagumpay, kaya't nangako itong magbibigay ng 10 milyong piso mula mismo sa kanyang sariling bulsa para madakip ang mga kriminal at terrorist group. Sangkot kasi ang naturang organized crime group sa gun for hire operations, extortion, robbery at gun running. Ang leader nga ng Concepcion Criminal Group na si Gilbert Concepcion o mas kilala sa tawag na Bert o Pogi ay napatay noong Enero 24 ng kasalukuyang taon sa nangyaring shootout sa pagitan nila ng kapulisan sa Parañaque City. Kabilang din si Concepcion sa listahan ng most wanted persons sa Bicol na may patong sa ulo na 420,000 pesos. Ang muna tayo ng mga karagdagang report. Yung cyber interference doon sa mga barko ng Pilipinas tuwing may mission dyan sa West Philippine Sea. 4 na taon na palang umiiral ayon yan sa ulat ng Philippine Navy. May pagbabalita si Bombo Marlene Padiernos. Kinumpirma ng Philippine Navy na nakakaranas din ng kanilang mga barko ng cyber interference sa tuwing nagasagawa ang mga ito ng misyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, 3 hanggang 4 na taon nang nararanasan ng kanilang hanay ang cyber interference o hirap na komunikasyon sa West Philippine Sea tuwing nagkakasa ito ng rotation and resupply mission sa nasabing lugar. Sa katunayan, hindi lamang anya ang mga barko ng Pilipinas ang inaabot ng cyber interference, kundi maging ang mga land-based vehicle ng militar. Ngunit ngayon naman ay sinabi naman ni Commodore Trinidad na hindi pa nila nakukumpirma sa ngayon kung ito ba ay nanggaling sa China. It has been going on for the past 3 or 4 years, maybe even earlier. There is an increase in cyber interference, electronic interference, maybe jammings and stuff like that. Not only for equipment of the ship, but also for land-based communication equipment. And this usually happens or are noted during preparation stages for RORI missions. So yes, there has been observed activities that interfere with our electronic equipment. Samantala sa kabila nito, nilinaw naman ni Commodore Trinidad na bagamat apektado ang komunikasyon ng mga barko ng Pilipinas dahil nga sa naturang cyber interference, ay hindi naman anya mapaparalisa ang operasyon ng mga barko ng ating bansa sa West Philippine Sea. Sa ngayon, may sinusunod ng communication protocol ang Philippine Navy sa kabila ng mga cyber interference upang matiyak na walang makukuhang impormasyon mula sa ating bansa. Matatandaan na una nang inihayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na posibleng nagasagawa ng signal jamming ang China Coast Guard sa tracking system ng mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa kasagsagan niya, nagkamakailan lang na sinimulang rotational deployment ng kanilang ahensya at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources doon sa Bajo de Masinloc. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Humaharap ngayon sa investigasyon sa korupsyon ang National Food Authority officials matapos na magbenta umano sa ilang traders ng bigas sa napakababang presyo. Ilan umano sa mga opisyal ng National Food Authority ay pinayagan ang pagbebenta ng milled rice na nakaimbak sa warehouse ng ahensya sa presyong 25 pesos kada kilo nang walang bidding kahit pa nasa 23 pesos kada kilo na ang nabiling palay. Kaugnay nito, ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., bumuo na ng isang panel para imbestigahan ang naturang mga aligasyon. Bukas din naman ang kalihim sa anumang ahensya ng gobyerno na
nais na magsagawa ng kanilang sariling investigasyon para malaman ang katotohanan sa likod nito. Nangako din si Secretary Laurel ng mabigat na parusa at sanctions laban sa mga mapapatunayang corrupt official. Nagsagawa ang Philippine Air Force ng kanilang routine air patrol sa area ng Batanes sa gitna ng napaulat na plano para naman makapagsagawa ng mga aktibidad sa lugar para sa taunang war games sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon nga kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, nagpatrolya ang transport aircraft na si 295 ng Philippine Air Force sa strategic areas, kabilang na sa mga bayan ng Itbayat, Sabtang at maging dyan sa iba pang lugar kasama yung Babuyan Islands sa Batanes, at isinagawa noong Sabado na naglibot ang naturang team. Target din na gawin ang isa sa posibleng venue dyan sa Balikatan exercise ngayong taon, ang military detachment sa uninhabited Mabulis Island at maging yung bayan ng Basco sa probinsya pa rin ng Batanes. Ang mga lugar na ito, mga kabombo, ay bahagi ng northernmost islands ng ating bansa at pinakamalapit sa Taiwan. Sa isang self-ruled island ay itinuturing nga ng China na bahagi pa rin ito ng kanilang teritoryo. Ipinag-utos ni Defense Secretary Gilbert Chodoro ang pagtatayo ng mga karagdagang struktura at ipinag-utos din sa hanay ng militar ang taasan dapat yung presensya sa bahagi ng Batanes. Samantala naman, iimbestigahan ng Bureau of Plant Industry ang umano'y mga kaso ng onion smuggling kasunod ng mga reklamo na ibinibenta sa ilang online sites ang mga imported na sibuyas. Sa isang briefing ay nilinaw ni Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban na hindi nag-i-issue ang ahensya ng anumang phytosanitary at sanitary permits na kailangan naman para makapag-angkat ng sibuyas ng legal. Anya, walang proper documentation at hindi na inspeksyon ang mga ito na maaaring magkaroon ng panganib sa kalusugan ng mga makakakonsumo nito. Sinabi naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na talamak ngayon ang smuggled daw na onion online dahil ibinebenta ang mga ito sa mas murang presyo kesa sa farm gate price ng lokal na sibuyas na nasa 28 pesos hanggang sa 30 pesos kada kilo. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating tuloy-tuloy na balitaan, lalo na yung mga kaganapan dyan sa Senado. Ito palang actress na si Mariel Rodriguez ay nakapag-apologize na. Alamin natin mamaya kung tinanggap ba ito nung panig naman ng senador ng mga concern dun po sa naturang usapin. So mamaya yan mga update mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating tuloy-tuloy pa rin na balitaan dito sa Bombo Network News. Samantala, sa karagdagang pag-uulat, ang Metro Manila Council magpupulang daw ngayong araw para sa regulasyon ng e-bike sa mga pangunahing kakalsadahan sa Metro Manila. Kaugnay niyan, tinutukan niya ni Bombo Jovino Galang. Magpupulong ngayong araw ang Metro Manila Council para talakayin ang usapin sa El Nino. Ganon din ang panukalang batas ukol sa paggamit ng mga e-bike sa pangunahing lansangan. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora na siyang Pangulo ng Metro Manila Council, ay tatalima ang mga alkalde sa Metro Manila kung anong maaaring ipatupad ng Metro Manila Development Authority ukol sa regulasyon ng e-bike. Karoon tayo ng isang Metro Manila Council meeting kung saan isa nga po to sa mga papag-usapan at I'm aware that its proposal kung ano ba ang tamang regulation para sa mga e-trikes at e-bikes. At ako naman po bilang Metro Manila Council President, siyempre yung mga e-trikes, e-bikes tumatawid din. At the end of the day, habol natin yung kaligtasan ng bawat isa. Yung tamang regulations in terms of ensuring na yung mga nagda-drive ba nito ay marunong talaga magmaneho, pag sila'y makasagi o makabangga, no? Sino ang magiging accountable pa ang mga ito, no? So many questions have to be asked, no? At magiging policy pa sa ngayon dahil many years ago wala naman yan, but again, no, nakikita natin dahil nagbabago ang panahon, nag-shift ngayon from the traditional to e-vehicles, ay dapat din magkaroon tayo ng shift in terms of policies. Kasamaan niya ang Metro Manila Council sa paghahanap ng solusyon
para maibsan ang bigaan ng trapiko sa Kalakhang, Maynila. Alam ko papag-usapan po ang traffic situation sa Metro Manila. But if you ask me, isa sa mga nakikita ko makakatulong in the years to come, although it will take some time, yung ating Metro Manila subway system. Dahil magkakaroon ng panibagong option ng ating mga mamamayan in terms of transportation. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 12 sa 24 ng mga senador ang nakapagtala ng perfect attendance sa buong 54 na session days. Yan ay sa second regular session ng 19th Congress. Ang senators' attendance ay binubuo ng parehong physically at virtually present sa kanilang session. Mula Hulyo 24 ng taong 2023 o simula ng second regular session ay naitala ng Senate Secretariat ang perfect attendance sa pangunguna ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri, Senate President Pro Tempore Loren Legarda at Senate Majority Leader Joel Villanueva. Siyam na iba pa ng mga senador ang meron ding perfect attendance na kinabibilangan ni na Senators Ronald Bato de la Rosa, Jigo Estrada, Sherwin Gatchalian, Christopher Lawrence Bongo, Rizon Teberos, Robin Hood Padilla, Ramon Bong Revilla Jr., Rafi Tulfo at Cynthia Villar. Samantala, nakapagtala naman ang pinakamababa sa kanilang attendance si Senator Alan Peter Cayetano na present lamang sa loob ng 36 na mga session days. Sa pahayag naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri, natutunan daw niya ang isang mahalagang bagay. Ang tunay na pamumuno ay pagpapakita ng kahalagahan ng trabaho para naman sa taong bayan. Dagdag pa ni Zubiri na marami sa mga senador ang nagpakita ng dedikasyon sa kanilang tungkulin bilang isang mambabatas. Samantala, sa Senators attendance sa sesyon noong Hulyo 25 hanggang Disyembre 14 ng ng nakalipas na taong 2022, kalahati dun sa mga senador ang nakapagtala ng perfect participation. Sila ay sina Senator Zubiri, Legarda, De La Rosa, Estrada at maging si Senator Padilla, si Senator Tiberos at maraming iba pa ay nakitaan din ng palagiang pagdalo dito sa mga harap sa sesyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mula dito sa Pilipinas, dadako muna tayo dyan sa Australia para makibalita. Lalo't ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay tutungo dyan. May ilang aktibidad at hindi lamang po ito may hindi pangkaraniwan na event sapagkat ang ating presidente magsasalita doon sa parlamento dyan sa Australia. Makikibalita tayo sa mga kaganapan at kung ano mga expected hinggil dito. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa Australia, si Ginong Denmark Swede. Welcome sa ating Bombo Network News. Good morning. Anong oras na ba dyan sa Australia? At kumusta naman yung panahon, Bombo Denmark? Magandang umaga, Bombo Dennis mula rito sa Sydney, Australia. Oras namin 10:40 ng umaga. Bali 3 oras ang aming abanse. Ang aming temperatura nasa 21 degrees Celsius. Okay, unang-una nais naming malaman yung panahon dyan sa Australia sapagkat dito ay tag-init at meron ng mga naitatalang mga forest fire, meron mga grass fire. Dyan sa Australia, suking-suki sa mga ganitong panahon, yung mga naitatalang matindi, extreme din. So, kumusta naman ang panahon dyan, Bombo Denmark? Dito sa Eastern States, sa Eastern Seaboard, medyo lumalamig kasi palapit na aming autumn, actually in 2 days. Doon naman sa Western Australia, talagang naluluto sila, nasa 30s to 40s. Ito talaga yung aking nais na malaman. Ano yung mga inaasahan sa pagharap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dyan sa Australian Parliament sapagkat ito ay kauna-unahan na dadalo sa ganitong aktibidad ang presidente natin, o particular ito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Denmark. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay kauna-unahang presidente ng Pilipinas o leader ng isang bansa ng Pilipinas na dadalo sa paanyaya ng Governor General David Hurley. Siya ay magsasalita sa joint meeting. Yang joint meeting na yun ng Senado at saka ng bababang parliament dito, yung tinatawag naming Parliament House, yan ay 5 beses lang yan mag-meet, Bombo Dennis. Una, kung yan ay may deadlock ang Senado at saka yung mababang kapulungan ng Australia.
Pangalawa, kapag pipili sila ng bakanting senador. Pangatlo, nung nag-celebrate ng 100 years ang Australia. Pang-apat, nung pangalawang pangdigmaan pandaigdig. At panglima, kung maimbitahan silang leader ng isang bansa, si Pangulong Ferdinand Marcos ay ika-16 na world leader na magsasalita sa joint session. So just to give idea sa ating mga taga-subaybay, bakit very seldom yung kanilang mga paghaharap, kagaya dito sa Kongreso, kanina nabanggit ko nga yung mga perfect attendance, maraming araw yung kanilang pasok, actually sa loob ng isang linggo ay 3 araw yung kanilang session days. Bakit seldom yung mga aktibidad ng parlamento dyan na Bombo Denmark? Mayroon silang tinatawag na, mayroon silang nakadebate. Actually, Bombo din, sa daming ilang beses na ako nakapasok sa parliament, 2 beses pa lang ako nakakita na in session sila nagdedebate. So talagang madalang. So karamihan dyan ay nasa kanilang mga responsibility na area kasi ang Australia napakalawak na bansa. Ang senador dito, 76. Ang member of the parliament, nasa 130 plus lang yan. So can you imagine, sa kokonti sila sa lawak ng area. Okay, si Bombo Everly din may katanungan na Bombo Everly. Yes, Bombo Denmark, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nakatakda rin siya makipagkita sa Filipino community dyan sa Australia. By the way, may mga nakahanda ba nakalatag na events na isasagawa together with the Filipino community in the President Marcos, Bombo Denmark? Ang Philippine Embassy sa Canberra, kasi ang Canberra is 286 kilometers southwest of Sydney, bali 3 oras yan by car. Wala pa namang ina-announce yung Philippine Embassy doon, pero malamang meron yun kasi sa tuwing may dadalaw na leader ng bansa, katulad ni Presidente Marcos, yung mga local Filipino leaders ay nag-organize. Okay. Okay, Bombo Denmark, how about naman yung kasalukuyan ngayon na security, may mga nakalatag na rin ba dyan mga security para dito sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Since siya ay panauhin ng Commonwealth of Australia, tawag dyan, guest of the Australian federal government, iyan ay responsibility ng Australian Federal Police. So dito talagang mayroon yung protocol na sinusunod ng Australian government, hindi lang kay President Marcos, kundi sa lahat ng bibisitang leader ng ibang bansa. Maliban pala dito sa pagbisita ng Pangulo, meron palang ASEAN, yung Association of Southeast Asian Nation and Australia na event. So paano naman yung treatment pagka may mga ganitong aktibidad? Maliban doon sa security setup, Bombo Denmark, ano pa yung kumbaga kakaiba pagka may mga ganyang kahalintulad na event? Kauna-unahan ito na summit na alam ko na dito mismo sa Australia ganapin kasi celebration ito, kung di ako nagkamali, 50th yata. I'm not sure kung ito ay 50th. Ito sa imbitasyon naman ni Prime Minister Anthony Albanese, yung pagdalo ni President Marcos sa Melbourne, doon sa State of Victoria, nagaganapin sa March 4 and 6. So pag uwi ni Presidente Marcos, konting pahinga lang, balik siya ng Australia. Nandun din kasi nag-aaral ng kanyang bunsong anak ng pagkaalam ko. Ayun, okay. With that, maraming salamat Bombo Denmark sa mga update na yan at siguro makikipag-ugnayan kami muli kung may mga development pa. Thank you so much at mag-ingat kayo dyan. Magandang umaga. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin ang ating Bombo International News Correspondent mula dyan sa Australia. Kaugnay nga ng mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakausap natin si Bombo Denmark Suade. Balik sa mga balita sa Pilipinas. Si dating Pangulong Duterte, mga kabombo, ay muling may mga binitawan nga itong mga pahayag at hindi nakaligtas yung issue ng charter change. At tinutukan niya ng Bombo Radio Davao. Muling hinarap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga miyembro ng media sa isang press briefing sa Davao City kagabi. Sa panayam ng dating alkalde at Pangulo, muling iginiit ni Citizen Digong ang kanyang naunang pahayag sa nangyaring prayer rally sa Cebu na sinusuportahan niya ang anumang pag-amyenda sa Konstitusyon ng Pilipinas, ngunit maliban lamang sa mga political amendments tulad ng term extension para sa mga matataas na opisyal ng gobyerno tulad ng Pangulo. Ayon sa dating Pangulo, kung pagbabatayan ang nilalaman ng batayan ang batas ay hindi maaring maglagay ng anumang paghihigpit at pagpapalawig maliban kung ito ay dadaan sa Constitutional Assembly. Matibay din ang paninindigan na walang dapat baguhin sa ating konstitusyon at hindi ito ang tamang panahon para amyendahan ito para lamang sa interes ng mga nakaupong opisyal ng gobyerno.
Bukod kay Digong, hindi rin maaaring makikinabang ang mga politiko sa pag-amyenda ng konstitusyon na maghihikayat sa paggamit ng pondo ng bansa para sa mga pangangampanya sa darating na halalan. If you can do it na i-amend mo, but the problem is, if you amend the Constitution and you are the incumbent president, you have all the resources to get what you want. Kaya mong bilihin pati yung barangay captain. So, what result would you want? Huwag na tayo magbulahan dito sa Pilipinas. Hingi laman sa sabpina na kinaharap ni Pastor. May karapatan umano si Kibuloy na sumunod sa utos ng Senado na dumalo sa mga hearing na may kinalaman sa kasong kinakaharap nito sa Amerika tulad ng pagnanakaw at pagyapak sa karapatang pantao. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabarte para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report. Merong mahigit 80 na bahay nilamon ng apoy doon sa may Rojas City at kaugnay niyan may nasa 2 pa na katao ang kumpirmadong patay. Kaugnay niyan may kabuuan pang pag-uulat ang Bombo Radio Rojas. Tinupok ng apoy ang halos 80 mga bahay sa nangyaring sunog sa Barangay 7, Rojas City. Tinatayang nagsimulang sunog bandang 1:30 ng hapon kung saan mabilis na kumalat ang apoy dahil sa malakas na ihip ng hangin. Agara namang rumisponde ang halos 15 mga fire trucks na nagmula sa iba't ibang fire stations at volunteer group upang apulahin ang apoy. Samantala, nakapagtala naman ng kasualidad sa nasabing sunog na kinilalang si Ninita Villaruz, isang 66 na taong gulang na babaeng PWD na natrap sa loob ng bahay nito, at Nestor Clarito na tinatayang nasa 60 taong gulang. Tiniyak naman ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas ang agarang tulong sa mga nabiktima ng malawakang sunog. Medyo kalungkot ngayong hapon because may malaking sunog that estimated mga more or less 80 household sa Barangay 7 ng Rojas City. At isa pa, nag-set up na ngayon yung LGU Rojas natin with the response cluster member, ang CSWDO, ang City Health Office, with the engineering, and also ang ating Rojas City DRRMO. We will give goods sa mga apektado and importante yung temporary shelter nila. It will be located sa Rufina School, doon sa Barangay 7. Mayroon tayong casualty 2. Si Mr. Dennis Saneo, City Disaster Risk Reduction and Management Officer ng makapanayam ng Bombo Radio Rojas. At yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldegab Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yung Department of Labor and Employment dyan sa Region 2 o yung Cagayan Valley Region nakahanda na raw na tulungan yung mga magsasaka na maapektuhan ng El Niño phenomenon sa ilalim ng kanilang programang tupad. May pagbabalita ang Bombo Radio Kawayan. Nakatakdang magbigay ng tulong ang Department of Labor and Employment Region 2 sa mga magsasakang mawawalan ng trabaho dahil sa El Niño phenomenon. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Regional Director Jesus Elpidio Atal Jr. ng Department of Labor and Employment Region 2 na halos lahat ng probinsya sa ikalawang rehiyon ay naideklarang drought area kaya naisahan ng mawawalan ng trabaho ang mga magsasaka. Sila anya ang isa sa mga prioridad na manggagawa na pwedeng maging benepisaryo ng tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers sa tupad program ng Department of Labor and Employment. Posiblyan niya nga abot sa libu-libong displaced workers ang magiging benepisaryo ng programa sa ikalawang rehiyon. Ayon kay Regional Director Atal, may binabang pondo sa Region 2 para sa tupad program na nasa 350 million pesos. Nilinaw naman niya na ang tupad program beneficiaries ay isang beses lamang dapat maging benepisaryo, pero kung may kalamidad tulad ng El Niño o bagyo ay pwede naman silang maging benepisaryo muli basta sila ay apektado. Ang Region 2, almost all of the provinces are declared na drought area. And therefore, we expect farmers to be displaced. Kasi nga, sa tagtuyot, mawawalan sila ng trabaho.
ito po yung isa sa mga priority na mga manggagawang pwedeng maging beneficiaryo ng tupad program natin, yung Emergency Employment Program natin, para maibsan po itong calamity at saka yung pagka-displace po ng ating mga farmers. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Ang panukalang pagsasali naman sa wikang Pilipino ng mga abiso sa sakuna, pinaburan ng sangay ng salin. Kaugnay niyan may kabuuan pang pag-uulat ng Bombo Radyo Dagupan. Isa o manong magandang panukala ang pagsasalin sa wikang Pilipino ng mga advisories o sa panahon ng kalamidad o anumang sakuna. Ito ay linsunod sa Senate Bill 1539 na inilunsad ni Senador Lito Lapid na layong gamitin ang lingwaheng Pilipino sa bawat abiso mula sa gobyerno upang maihanda ang mamamayan at makatugon ng nararapat. Ayon sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay John Enrico Turalba, ang Chief Language Researcher ng Sangay ng Salin, ito ay mahalaga upang mas maunawaan ng mga Pilipino ang nais na ipakahulugan ng mga advisories na ito. Sa pamamagitan nito, mababawasan ang pagkakaroon ng maling interpretasyon at ang mga naitatalang paglabag sa batas. Karapatan din anya ng mga mamamayan na magkaroon ng seguridad at tungkulin ng pamahalaan na tiyaking nauunawaan ng mga ito ang bawat abisong kanilang inilalabas. Kung babalikan anya ang konstitusyon, isa sa mga opisyal na wika ng komunikasyon ng Pilipinas ay Filipino language, kaya't mahalaga anya na ang mga batas at ordinansa ay orihinal na nakasulat sa Pilipino at sa kalamang isalin sa wikang Ingles o kung sa anumang wika na tubong Pinoy kung kinakailangan. Paraan din anya ito upang tiyaking hindi malilimutan ng mga mamamayang Pilipino ang mga katutubong wika, lalo pa at kadalasan sa mga kabataan ngayon ay mas lamang na ang kaalaman sa wikang banyaga. Kailangan natin na pag-aaral sa bagay na yan, kung ano ba talaga yung wika ngayon ng ating mga kabataan. So, unang-una lahat ay ang isang patunay kung ano tayo ay ang wika natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Oliver na kumusta-guulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, mga manggagawa, umaasa na magiging positibo raw ang resulta ng deliberasyon ng Kamara doon sa panukalang taas sa sahod. Alamin natin ang kabuang impormasyon na kalap ng Bombo Radio Legazpi. Umaasa ang Labor Group na positibo ang magiging resulta ng isasagawang deliberasyon ng Kamara ngayong araw sa isinusulong na dagdag sahod para sa mga manggagawa ng pribadong sektora. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Partido Manggagawa spokesperson Wilson Fortaleza, nakatakdang magpresenta ang grupo ng mga ebidensya sa naturang deliberasyon kung bakit napapanahon ang wage hike, habang ang ibang miyembro naman at ilang organisasyon ay magsasagawa ng kilos protesta sa labas ng Batasan Complex upang ipanawagan ang pag-aproba sa dagdag sahod. Binigyang diin ni Fortaleza na 35 taon na ang nakakalipas nang huling magkaroon ng legislative wage hike matapos na hindi matuloy at bawiin ang isinusulong din noong 2006 dahil sa pressure ng mga employer at Pangulo. Anya, nabigurin ang Regional Wage Board sa pagtatakda ng minimum wage dahil nananatiling nasa ilalim ng poverty line ang mga manggagawang Pilipino. Ito ay sa kabila ng pangunguna ng Pilipinas sa may pinakamataas na gross domestic product sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, subalit walang pag-asenso ang mga ordinaryong manggagawa. Ayon kay Fortaleza, na tanging pananakot lamang ng mga employer ang posibleng umanong pagbagsak ng mga maliliit na negosyo o kaya pagbawas ng mga empleyado oras na maaprubahan ang naturang panukala, lalo pat wala naman anya na sapat na basihan kung paano ito mangyayari. Sinabi pa nito na malinaw na ebidensya ang kasalukuyang kalagayan ng mga minimum wage earner na hindi kayang makabuhay ng pamilya ang kakarampot na sahod dahil sa nagtataasang presyo ng mga bilihin. Nananakot yung ating mga employers, yung ECOP, yung PCCI, and even yung NEDA, kahit na sila ay naglalabas ng mga pahayag na mamamatay ang negosyo, mamamatay yung mga maliliit na industriya, ay papakita natin na walang ebidensya yung mga bagay na yun ever since. Kasi paulit-ulit namang nagtataas ang sweldo ng mga manggagawa pero hindi nangyari yung kanilang doomsday scenario na yun ever since.
para sa Bombo Network News. Mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ng isang US dollar ay umaabot ng 56 pesos 08 centavos. Yung Hong Kong dollar naman, ito ngayon ay may katumbas na halagang 7 pesos 15 centavos. Habang yung Singaporean dollar ay 41 pesos 65 centavos. Yung Saudi Arabian Rial, ito ay nasa 14 pesos 92 centavos. Habang yung euro ay nasa 60 pesos 75 centavos. Ang katumbas naman dito sa ating local currency. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin pong mga taga-subaybay sa iba't ibang sulok ng ating bansa, patuloy na matutunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Hindi lamang itong Bombo Network News ang inyo pong matutunghayan sa Facebook Live. Available din ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Facebook Live sa nais mismo ninyong dialekto. Doon sa mga Ilonggo speaking ay mapapakinggan ninyo at mapapanood sa Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Habang yung mga Cebuano speaking, ang Bombo Radio Cebu naman ay available din. Sa mga Akyanon, nariyan ang Bombo Radio Kalibo at sa mga Waray-Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sa oras na ito, samahan niyo po kami sa isang panalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takna, ng alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod, Negros Occidental, nagapalag ng palatuntunan ang Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Miyerkules petsa 28 sa bahin sa bulan sang Pebrero 2024. May kopo dialagad Bombo Ponce Espino, tugtog kita las jazz agtak na sa aga sa pagdulong sa inyo. Kapag patpat sa pila ka badalagkuan nga babarita, balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod. Pila ka badalagkuan babarita sa patag sa rampang kag sa artista. Ang temperatura sa bahay sa sunod sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental yara sa 23 tubtob 31 degrees Celsius. Ari kita sa gihapon sa bahin sa sining mainit nga panahon, dala ni El Nino. Di duha na lang kadlaw man masulod naman kita sa summer season no sa bahin sa aton sining nga makauturan at the same time sa aton sining nga mga kabombo.
So welcome na sa pagpalagad sa pag-Miyerkules edisyon sang Bombo Hanay Big Time. Nanong labig pang doon pila ka bandarang kwanta ka paborita sa ato sa nga mga top stories of the day. Matrakuan sa nga mga balita nasyonal. Agri-Party List Representative Wilbert Lee, no, pag gina-imbestigahan karon niya makabaran ining sabay sa pagbregan sa online selling, no, sang mga Bombay o kung sibuyas, no? Sibuyas Bombay, no, sa online, via online, no? Kaya diri ginapahayag, no, sa bahin mas ato sa mga taga-Parmati ang ining nasambit yang online selling sa Bombay kay ginakawaan base kuno blakon mga peke ini, no, kag smuggled, no, ka mga onions, no, diri karon sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas. No, so sunod diri sa kay Agri-Party List Representative Wilbert Lee, madata ang baligyan na ni sang smuggled nga sibuyas online kundi ang ginabaligya 25 pesos ang kilo, no, santo sa daily price monitoring sa Department of Agriculture ang local red onions, no, mabakal sa 60 tubtob sa 130 kada kilo, no, samtang ang imported nga era sa 90 pesos tubtob isa ka gatos ang kilo. Ang presyo naman sa local white onions ara sa 50 pesos to 120 pesos kada kilo, kag ang imported nga white onions ara sa 90 pesos to 120 pesos kada kilo. Delikado ini mas magod nga agricultural products bangod nga wala ini nag-agi sa phytosanitary analysis agod nga matumod kung safe nga gamiton sang mga consumers. Tibay man kay may ara magitagali sang ginatawag yang mga party list representative, no, pero sa kay Agri-Party List Representative Wilbert Lee, no, nga nagatrabaho man ka nagpahinga man sa Kongreso, no, kag madakpanta, no, ang ining mga nagabaligya sang smuggled nga Bombay. Di along-along kamo basta ginabaligya nga barato nano ganito hindi safe. Pero nablaligya to pagmahal sang baboy ti mo naman ning tutukan taman ni, no, nga pagmahal sad to ya grabe man ang paglusot sa mga kwan, no, sa mga nagabaligya nga naging pabarato sa 130 ang kada kilo. Di ako maniti kumpara mo layo gid, no, sa online, especially sa social media nga Facebook ni Meta ni ara sa 25 pesos ang kilo ti kung ikaw ang mabakal daw maganyat kagid, no, nga ti magbakal ka kay ti barato mo 25 pesos lang, no, ang kada kilo. So balon tare karon kami scheduled interview kita makabanan, no, sa kay Congressman Wilbert Lee sang Agri-Party List, no, sa Kamara de Representantes. Pwede mo na ako ma-provide dito sang link to, no. So kag of course dalon ta na lang man, no, ang issue sa bahin sang sining kuan, no, ng ang 30% o 30% nga PhilHealth contributions increase. 30% nga increase sa contributions ang PhilHealth, no, kay ginduso yaman ini para mas wide pagid kuno ang coverage, no. So although nga ti damo naga balako kag somehow ti daw nagareklamo, no, sa bahin sang sining nasabit yang kuan, no, nga increase sa contributions, pero patag tani sa iya karon kay sa maning nag-author, no, sa Kamara de Representantes, ano, so ano ang tinutuyo gid sini, no, kag ano ang mas madako nga benepisyo, no, nga kuha naton diri once nga ipa-increasean ta ang contribution sa PhilHealth, no. So ibalon ta na karon diri sa bahin sa ato sa nga pagalagad, o diri man sa bahin sang aton sini nga palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Diri man sa bahin sa ato sa nga pagalagad to. So hibalon ta man ni karon, no, dugang nga mga balita nasyonal. Diri man sa palatuntunan, no, sa Bombo Big Time ang aton nga presidente si Presidente Bongbong Marcos, no, ang magapadulong iya sa bahin sang Australia. No, kag magasapol sa to sa bahin sang kung magatubang siya, no, sa Australian government, no, sa bahin sang Canberra. So malakip diri sa issue, no, nga patubag dito ang ining kuan, no, West Philippine Sea. No, so sa mga kauturan naton
sa aton sa ring mga kabombo. So check naman karon ko anong mga latest ka development dito sa bahin niya sa Australia, no? Pagiman sa aton nga mga bombo international news correspondent. With regard sa mga kabanan sa bahin sang siring pagpadulong sang aton nga presidente. Ang ties naton kag relasyon to sa Australia humalin pa ni sa World War II, no? That's why nga ti hindi gid himo nga bugra sanay ang koneksyon sa Amerika o sa Australia e makabanan, no? At the same time, no, sang sang Pilipinas. Sige, si Vice President Sara Duterte Carpio nagpatahagman, no, kung nga ang tigin dilit niyang iyang mensahe sa anibersaryo sang EDSA. Kay tika nga sa iya ko naman statement tumalin sa siyang niler sa opisina malin sa na-elect at 2022, no? May mamintinar kung ang ginatawag nga consistency sang absence. Alright, no? Sige, no? So, balawon ta niya, no? Sa aton sa pagpalagad, issue sa bahin sang Chacha, ang presidente naton, President Rodrigo Duterte, nagpadulog dito sa bahin sang Cebu, may ara to sang sang prayer rally man, dito sa Cebu, tido nagkambyo naman kuno ang ang panindugan sang anay presidente with regards sa makabanan sa charter change sa Chacha. Kasi rin niya direti daw okay man sa kuno sa revision sa economic provisions, no, sang Chacha, no, pero hindi siya gusto sa sining mga term of extensions, no, sa dito sa aton man sa mga kabombo, no, at the same time sa aton nga mga kauturan. Nagapangayo kuno to password kag meeting ID ng aton so i-try lang abe, no, kuha na lang kay para nga ma-check to sa ila para sigurado. Sige, no, so mga balita lokal man, no, nga aton sa nga pagdiskusyonan sa aton nga pagparagad, pabalikan naton to karon si San Carlos City Mayor, no, San Carlos City Mayor Renato Gostilo, no, nanong natabo ni sa San Carlos nga nagakuandiaw, no, ginatsangaw masubong San Carlos City, no, may isa to kakapihan sa San Carlos City nga ginhabuyan sang Granada. 3 ang pilason, no, kahapon sang aga, pero ang sospechado, no, nadakpan na dayon sa aton ng mga kapulisan. Sang hapon nagpadayon sa press conference sa alkalde, no, sa siyudad San Carlos, headed by Mayor Renato Gostilo, kanang pahayag ati ko sino kuno makatudlo ka makadakop sang suspect, may ara sang reward nga 150,000 pesos, no, ang reward, no, sa bahin sa ato sa nga mga kabombo. So way gani mapunan, no, ini siya makabanan ang nadakpan, no, sang aton sa nga mga otoridad, no. So kadasig lang sa pag kadakop, no. So ining suspect hindi pa kuno mahingalanan sa karon, amot na naman natabo di sa San Carlos City Police Station, no, kay Police Lieutenant Colonel Nazir Kanha, no, kado hindi man sila kuno maghatag sang pangalan sa suspect ay tinano nga hindi ka mo maghatag sa pangalan sa suspect, may ganito ka mabalaan tag ma-aware kita base may mga grupo pa ina, no, base magpang naman panghalit naman hindi lang sa San Carlos kundi sa mga kaiping nga makabanwanan ka makasudaran, no, nga nasakpan sang aton siring probinsya. Amo ina siya, no. So ang mga pilason ginkilala kaday Leonora Masaba, 30 anyos, Julius Masaba 46 anyos, kag Rothschild Labatis nga nag-angkon sa minor nga pilas, establi naman ang kaimtangan. Nadalasa pa to ang motor nga naga-parking, no, sa didire makabanan sa bahin sang no, sa bahin sang sining kapihan. Then pagkasunod sina, no, nagluntad man ining bomb threat, no, dira sa bahin sang Gaisano City sa sudad sang San Carlos, no. So daw na alarma man to kag siyempre kinagula man mapmuluyo to matapos nga makabaton sang bomb threat. Kaya pahayag ko no mayara sang bomba, no, nga bomba ya makabanan nga
agagin butang, no, dira sa nasambit sini nga mall. Pero daw nagupa man ang sitwasyon, ano, na kontrolar man galayon sa mga autoridad naton explosive ordnance team, no, or division sang sang aton nga mga kapulisan. Kag at the same time, no, so nagbalik naman sa normal ang operasyon. So hibaloon nato ni karon kay si San Carlos City Mayor Renato Gustilo nagapanawagan sa mapumulo nga magkalma. No, kay dapat kabalakan kay kontrolado na sang aton nga mga kapulisan, no, ang ining mga lugar. Di sano ni pailan kaso ining nga suspect, no, nga nag kwandra, no, nagpang halit sa bahin sa syudad sa San Carlos nga ti somehow daw gindisturbo, no, ang sitwasyon dira. Wala na to na karon diri sa aton sa nga pagpangalagad, no, diri sa aton nga palatuntunan. Mas schedule interview man kita kumingagaw ta karon, no, board member Macho Alonso diri sa aton sa nga pagpangalagad, no. So samtang dugapay nga mga balita, no, diri sa aton sa nga palatuntunan ang report karon ni Bombo Gracelyn Lobaton. Reaksyon sang mga kapulisan naton, provincial director naton sa Negros Occidental Police Provincial Office, pero do isaw na lang guro madrektan lang kita Bombo Grace guro sa kwan, no, sa aton nga regional director kay si Police Brigadier General Jack Wangki, no, ang magapadulong diri sa bahin sang kwan, ano, sudad sang Bacolod. Sa Bacolod City Police Office nagligad nagbisita man ni siya dira sa Negros Occidental Police Provincial Office, no, kung saan po kay gin-install nito si De Chavez, no, nga aton bag-o nga provincial director. So karon diri sa sabay sa Bacolod City Police Office sa BCPO, no, bisitahan naman diri si Police Police Colonel Noel Alinio. Halin sang Enero tubtob subong si Police Colonel Noel Alinio do din nakita ay nano natabo, no, do pareho blasang manog nga nakatukob tapos do nagpahulom-hulom lang balato sa tubig para matunaw ang kinaon niya. Natakatukob sa sang piso, no, ang manog ti do maamo man do hindi nata kita kay Police Colonel Noel Alinio nano natabo. So mga krimen di daw remain as unsolved, no? Amo tong mga pang-salvage sa Maligatos Mansilingan, tiro di Bilimonte, ti daw ay kasolbarana. Ti para sa muna paano ta kita mag number 1 diri sa performance evaluation rating naton kay mga krimen di way nagakasolbar. Pero may ara kuno sang schedule nga pagbisita, no? Si Police Brigadier Jack Wangki halin man ni siya di, no, sa Bacolod City Police Office way back January 1 to October 2017 assign na sa di. So balikan niya gid ang iya sa nga previous assignment before pa gid-relieve siya kag nagbalik na, no, diri sa aton sa Visayas bilang Regional Director sa Police Regional Office 6. Sige, ano statement diri sa mga paghaboy granada to kag bomb threat nga to sa mall sa San Carlos? Diri sa aton ano man aton nga mapagpanghanda sa ni dire o glibog ulutang aning mga tawo naka-acquire sa mga granada, no? Kaya kuan man ni nang tawag sa gani, no, considered as explosives, no? Ti may kasuguan kita sa dire nga no bail ining kasuguan ta nga ti illegal possession of explosives kag mapriso ka. Tubtob nga nagakabuhi ka. Kung madakpan ka nga may ara na sa imo sini, no, nga posisyon, no, o kon presensya sa imo sa sini nga mga paruna mga granada. Report ni Bombo Mia Francisco sa Bacolod City Government Center hibaloon naton, no, ang ining PWD IDs extended pa kuno ti hindi lang sini by February but until April. No, samtang ti ginapaobra naton ang mga bag-o nga mga IDs kay pag-recall ini, no, ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. So extended until April. Kaya motuligan nagreklamo ang mga grupo sang PWD diri sa aton, no, sa Bombo Radio kay because nga ti kung isurrender nila kuno ini kwan kuno ng makabig nga hindi na nila magamit, no, ang ining nasambit nga ID, no, ba may ara kuno da mga personnel sa kwan ano sa bahin sang SMCT nga naga-initiate kag naga-facilitate sa sining pagkuan sa mga PWD nga daw ka mga daw si kuan kuno, no, nagatalaas kunong kilay nila. Tapos ang balon pa nilang reporter niya may clearance kamo kay
PIO head namon. Sino ni PIO nyo? Oh, tingaan ano kamo na ginaman doan kamo ni PIO nyo? No? Sino nang PIO subong sa Bacolod daw? Do hindi man ni Batia? Oh, nga magsagad ka ubrak gulingon nya da nga kwan nga patakaran? Oh, nga pagsitaon niya pag mga reporter da? Oh, so ti ano haw may deber na sa nga mag kwan sa inyo da? Ga-checker man lang kami da, ga pamangkot. Sabto nyo tarong hindi nga daw mga kabastos inyo. Kami gani magbinastos inyo, hindi gigmumpuslan. Kali kay mo na bla, gina-control talang emosyon ta. No? So that's why kung gusto nyo respeto, respetuhan na kita kay nagarespeto magmis inyo. Alright. No, sige. 20 minutos sa kaligan sa taknang resotso sa agad sa aton sa ring pagpalagad. Diri man sabay sa aton sa ring palatuntunan. O sa aton sa ring makabombo, no, at the same time sa aton sa ring mga tagparmati, welcome natin nasa kabilang linya si Agri Party List Representative Congressman Walbert Lee, no? Kasi gusto nating mapag-usapan itong mga issues sa ngayon at ongoing na investigation sa Kamara, itong pagbibinta online na mga onions, so red mana or white onions. Sige, welcome po natin, no? Si Agri Party List Representative Congressman Walbert Lee. Sir, magandang umaga po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod, Bacolod City at Negros Occidental sa palatuntunan programa Bombo na Big Time. Si Bombo Ponce Espinor po ito. Good morning po, Congressman. Good morning, Ponce. Maayong adlaw po sa mga taga Bacolod. Maraming magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Bombo Ponce. Alright. Magandang umaga. Salamat po, Congressman, no, sa time na binigay mo po sa amin. Kasi gusto lang natin na palawakin itong at i-explain, no, sa ating mga tagapakinig, no. Kayo sa Agri Party List, so meaning to say Agri, ibig sabihin yan yung abbreviation agriculture, ano. So mga agricultural products. So parang naalarma na kayo sa ngayon nitong pagbintahan online ng red or white onions man dyan, mas mura i-compare sa presyo sa mga merkado natin, Congressman. Well, yes, Ponce, no, Bombo Ponce, ito po ay actually nagsimula ito no, nung tayo nakatanggap ng mga reklamo, no, from both sides, no. Sa isang parte, ang natanggap nating reklamo galing sa ating mga lokal na magsasaka, sa isang parte naman yung sa mga nakabili dun sa online, no. So dito sa ating mga lokal na magsasaka, una sa lahat, yung nangangamba sila na sila ay malulugi na naman, mabubulukan ng sibuyas, no, nalulugi na actually sila ngayon, no, dahil per hectare 10 to 15,000 pesos na yung kanilang nalulugi dahil po sa napakababa na nga ng farm gate price, no, dahil po dito sa mga nagliliparang nagbebenta ng sibuyas sa online na napakamura, no. Dito naman po sa kabilang banda nakatanggap tayo ng reklamo din na ito pong mga nakabili, yung una pong reklamong nakuha natin ay nagtatanong kung paano po isusole o paano po maibabalik itong nabili nilang sibuyas online, no? Kasi itong mga nabili nilang sibuyas online, doon po sa picture na nakita nila, pag nag-search ka po sa inyo pong Facebook o kaya sa inyo pong online na mga binibilihan, makikita nyo iba't ibang klase, napakaganda po ng mga sibuyas sa online, no, sa picture. Pero pagdating po sa actual, ang dumating po ay medyo nabubulok na at may uod pa, no. At ayon na rin sa DA, yung mga nakumpiska nila, pag nung suruin nila, ito po ay may E. coli, no. So, yan po nangyari ang dalawang parte ng reklamo, no. So sa atin naman, hindi po natin pwedeng hayaan po itong maging health hazard, no? Hindi po natin masisisi itong ating mga mamamayan na kung saan po mas mura, doon sila bibili ng sibuyas, no? Siyempre, ito pong matitipid nila, magagamit pa nila ito sa ibang pangangailangan, katulad po ng pangangailangan pangkalusugan, no? Na siyang pangamba at takot ng ating mga kababayan lagi. So kung saan mura, doon sila bibili, no? Kahit na ito po ay may health hazard, no, kadalasan kinakalimutan yung health hazard doon po sa mas mura bibili, no. Dito naman sa ating mga magsasaka, yan po ang problema naman nila, yung pagkalugi po nila. So yan po ang dalawang parte ng reklamong natanggap po natin. Okay, no. So bago pa lang nag-start, no, yung investigation, Congressman, diyan sa Senado, well, actually, sa Kongreso.
Actually, ako ay naghain kaagad no ng House Resolution 1600 para po ito ay imbestigahan no. Okay. Magkaroon ng congressional inquiry. Sa isang banda, gusto natin pong pangalagaan at malaman sa DA kung ano pong ginagawa at ano pong dapat gawin para dito sa ating mga magsasaka. Dahil sila po ay ang tinagurian natin o ang gusto kong mangyari sa kanila, sila po ang ating food security soldier. Hindi po natin sila pwedeng pabayaan dahil sila po yung magsisiguro no na tayong lahat ay may makakain kahit ano po ang mangyari sa ibang bansa no. Hindi po natin pwedeng iasa sa ibang bansa ang ating mga pagkain no na puro importasyon na lang no. Paano po ang mangyayari kung dumating yung araw na dahil sila ay lugi lagi, ayaw na nilang magtanim, no? Ayaw na nilang magtanim ng sibuyas. So, iaasa na naman ba natin ito sa importasyon? So, ang mangyayari nito, pag inasa natin sa importasyon, lalong tataas na naman po ito, no? So, wala pong mangyayari sa atin. Ito ating mga magsasaka, hindi po natin sila pwedeng pabayaan, hindi natin sila pwedeng na malugi, no? So, kailangan natin pangalagaan sila, no? Sa kabilang dako naman, itong mga mamamayan na bumibili, while hindi natin po sila masisi, gusto po natin masiguro na yung kanilang binibili online ay hindi po health hazard, no? Baka po yung ting na tipid, mas malaki pa yung magastos pag nagkasakit po, no? So, gusto natin suriin, gusto natin tingnan, at gusto rin natin malaman kung saan po galing itong mga sibuyas na binibenta po online. Oo, okay, no? So, health po, no? Importante, no? Tinitingnan po natin dito itong sitwasyon ng ating kalusugan, ano, Congressman. So, parang ano no? Kasi yung mga makikita natin, especially itong mga imported na mga onions po, no? So, dumadaan po ito sa tinatawag po, Congressman, na parang may mga screening na ginagawa dyan. Pero ito mga phytosanitary analysis, no? Na kinakandakan po ito, Gaw. Tama po kayo, no? Ito po, no, pag ito pong mga sibuyas natin na pumasok, ito po yung mga legit, no? Dumadaan po ito sa sanitary and phytosanitary inspections, no? Para malaman kung ito po ay walang mga dalang sakit, walang mga kung ano-anong nandyan po sa loob, no? Kaya lang po, ito pong mga binibenta sa online na to, kung ito po ay mga smuggled, at ito po ay mga hindi galing sa legit na supplier, yan po ang mangyayari, yan po ang pangamba natin, na lahat po ng ito ay hindi po dumaan sa phytosanitary inspection, no? All right, ano? So, tamo, kasi tayo mga Pilipino, mahilig din tayo sa mga spices, ano? So, hindi maganda yung linuto natin pag walang onions, walang garlic, walang ganon, ano? So, hindi makompleto, no? So, that's why na yung iba nagtitake advantage na gagawa ng mga illegal na mga pagbebenta, no? So, paano po natin ito ma-regulate, Congressman Kati? Kasi dumadaan sila sa platform Facebook, ano? Nila binibenta. Well, una sa lahat, no, yung pag-regulate po nito, tayo po ay nakikipag-coordinate na rin mo sa ating pong mga PNP Anti-Cybercrime Division, no. Pero yung Facebook, dapat po natin itong sulatan at i-inform po itong sa mga ganitong online, no. Pero magsisimula po lahat ito actually sa ating pong mga kababayan, no. Tingnan po natin kasi pag ito po ay mga legit na nagbebenta, hindi po sila tatakot na ilagay po dito kung saan po ito galing, saan po ito, paano po sila makokontak pag ito po ay may diferensya, no, nakalagay po yung pangalan, yung kompletong detalye ng lahat-lahat po, no, at pwede rin po nating hingiin actually, no, yung kanila pong mga site sanitary and phytosanitary inspection certificate, no. So diyan po pa lang sa ating pong pagbili, malalaman na kaagad natin kung ito po ay legit or hindi, no. Kasi yung mga hindi naman legit ay hindi po ito magbibigay sa inyo, no? Parang sasabihin lang na basta meron kaming produkto, i-deliver sa inyo, tapos hindi nyo na makontak uli, no? So doon pa lang magsisimula na dapat ang ating pong pagtingin, no? Maging vigilant po tayo sa ating pong mga binibilihan. Itanong na agad natin saan ba ito galing, anong farm ito kinuha, no? Kung ito pa ay imported, saan po ang phytosanitary inspection certificate nito, at kung may pakita po sila nangangahulugan at ito po ay nandiyan po, no? Ito po ay galing sa legit source, no? At hingiin po ninyo kung saan po ito pwede maibalik. Halimbawa may diferensya
ibabalik namin ito, saan ba, paano ba, no? So, diyan po makikita nyo na kaagad kung ang pinanggalingan ng sibuyas ay sa legit source, no? At hindi lang sibuyas, kahit po yung ibang mga agricultural product natin. So yan pa lang, no? So far parang may nakita rin ako niyan, no? Na dumaan sa wall ko, itong pagbibenta ng onion na mura po, ano? Congressman, so hindi lang guro onion, baka balang araw meron ding garlic, no? Lahat, no? Na hindi natin masigurado kung safe ba ito o hindi. Oo. Yes, tama po kayo, Bombo Pons, no? Actually, mag-search ka lang sa iyo pong Facebook ngayon, ang dami pong lalabas, no? Iba't ibang klaseng gulay, no? Ang dami, oo. Pero yun na nga, no? Gaya ng sabi ko, makikita mo kung ito ay galing sa legit na source dahil ilalagay po nila kung saan ito galing talaga. Oo nga, ano? So, sige. Anyway, yan yung babantayan natin. Anyway, maka-update kami dyan sa inyo from time to time sa investigation kung kamusta na po, no? Dyan sa House of Representatives. So, ano mo dito, Congressman? Baka may mga mensahe ka sa mga nagbibenta online na talagang makukulong sila pag mahuli na. Well, actually, siguraduhin lang po, ito pong ating pong mga nagbebenta ng sibuyas online na po ito, hindi po natin ito masisisi ang ating mga kababayan. Siyempre, kung saan po mas mura, doon sila bibili, no? Doon naman po sa mga nagbebenta, ang gusto ko lang pong paalala, siguraduhin lang po ninyo na ito pong mga binibenta ninyo ay galing po sa tama at legit na sources, no? Huwag po kayo magbebenta ng yung mga smuggled kasi po kayo po ay mapaparusahan ayon po sa ating Anti-Agricultural Smuggling Act. Magkakaroon po kayo ng kaparusahan dito. Ito ay considered economic sabotage po, no? So, at hindi lang po yan, alalahanin po natin na ito po ay magiging isang health hazard para sa ating mga kababayan, no? So, importante po, no, na ito pong inyong binibenta ay galing po sa legit na source, no? Ito naman po sa ating mga magsasaka, tinitingnan na po natin ang ating pong pamahalaan. Kasama po ako, tinitingnan natin kung paano po natin kayo matutulungan, paano po natin maibababa ng tama at tamang oras yung po ating pong mga tulong patungkol po sa fertilizer, pesticide at seedlings at higit sa lahat yung pong post-harvest facilities. No? Patuloy po natin tinitingnan ito, Bombo Pons, at ito po ay hindi natin titigilan at lulubayan hanggang hindi po natin nalalaman kung ano po pala talaga ang dahilan po dito. Nandito lang po kami, patuloy kaming naghahanap ng mga solusyon sa mga problema patungkol po sa pagkakaroon ng tiyak na trabaho ng bawat Pilipino, sapat na pagkain, sapat na kita, at higit sa lahat, dapat mawala po yung pangamba ng bawat isa pagdating sa kalusugan. Lalo na pag nagkasakit, na maapektuhan yung kita, maubos yung ipon, mababaw sa utang at walang pambayad at pambili ng gamot. Alright. No? So on the other hand, no, Congressman, other issue po tayo. Itong sinusulong na na 30% increase sa PhilHealth benefits po, no, ninyo. So kasi meron ding nagsusulong na sa increase, ano. So ito increase po ito pero sa benepisyo na matatanggap, no. So kamusta na po ito, Congressman? Well, ako po, ito pong ating sinusulong, no, sa PhilHealth, ito po ay increase sa benefits, no? Hindi po ito increase sa bayad, no? Una sa lahat, nagsimula ito, Bombo Pons, nung ako po ay umiikot, ang laging hinaing po sa akin na naririnig ko na ating mga kababayan ay dalawang bagay po, no? Una, yung pangamba at takot nila, lahat po sila, gaya ng nabanggit ko, ang takot at pangamba ay kung pag nagkasakit, walang pambayad sa ospital, walang pambili ng gamot, maapektuhan po yung kita, maubos yung ipon, mababaon sa utang. Yan po ang unang pangamba ng ating mga kababayan. Ang pangalawa po, yung pong nalaman ko na ang dami pong mga hospital, lalo na po sa mga probinsya, kapag sinabi po PhilHealth ay ayaw nang tanggapin ng mga pasyente, no? Diyan po nagsimula ang lahat, no? Kaya po ako ay nag-imbestiga at noong September po, during the budget hearing po ng Department of Health, doon ko po unang sinabi, no? Sabi ko doon, ano ba ang nangyayari dito sa PhilHealth? At napakaraming pera pala ninyo, no? 466 billion po yung pera nila, pero lahat po ng ito na 466 billion ay nakadeposito sa bangko, naka-invest sa bangko, and then pwera dyan, meron silang 68 billion na net income as of July of 2023.
Then meron pa pong 100 billion na subsidy galing po sa gobyerno, galing sa collection ng mga sin taxes, no? So lahat po ng ito, napakaraming pera. So ang sinabi ko po doon, una sa lahat, bayaran po kaagad ng mga hospital para hindi po maapektuhan yung serbisyo. 27 billion lang po yung utang sa mga hospital. Pangalawa, itong pera po ninyo na napakarami, dapat po ito gamitin sa pagpapalawak ng benepisyo. Hindi po ito pwedeng nakadeposito lang, no? So yan po ang sinabi natin doon. At ako ay natutuwa dahil nabayaran na po yung mga hospital at yung benepisyo na akin pong sinabi, sabi ko, habang iniisa-isa natin itong mga case rates dahil nalaman po natin ito pong mga pwedeng ibawas sa PhilHealth ay mahigit 8,000 klase pala ito, no? And then yung case rate po ng PhilHealth ay 13 years na hindi na-adjust. Meaning to say, kung ang isang kwarto noon na binabayaran mo sa private room ay 1,000 pesos at ang binabawas ng PhilHealth ay 300 pesos, ikaw ay kailangan maglabas ng 700 pesos. Ngayon po, itong kwarto na ito ay 2,000 pesos na. Ang binabawas po ng PhilHealth ay 300 pesos pa rin. Kaya ang kailangan mong ilabas ay 1,700 pesos na. So napakalaki na po ng kailangan mong ilabas. Kaya halos hindi na po maramdaman yung binabawas ng PhilHealth. So kaya ang ginawa po natin, sabi ko, habang iniisa-isa natin itong 8,000 plus case rates o 8,000 plus na pwedeng ibawas sa PhilHealth na klase, itaas na muta natin lahat ng 30% across the board ang mga benefits, no? So 30%, ibig sabihin, kung ang pag madi-discharge ka na po, halimbawa po, nanganak po ng regular, nanganak, ang mababawas po yan sa PhilHealth dati ay 8,000 pesos. Ngayon po, ang mababawas po ay 10,400 na. Ito po ay epektibo na simula noong February 14. So, malaki, no? Yung naitulong po nito, no? Kung hindi ito natalakay sa iyong pagpamuno po dyan, no? Sa House of Representatives. So, hindi po ito na implement, ano? So, malaking bagay na po ito, especially sa mga poorest among the poor na mga members po ng PhilHealth, Congressman. Yes, actually, ito po ay 30% doon po sa kabuuan na ibabawas, no? Halimbawa, kung ang mababawas po sa iyo pag madi-discharge ka ay 10,000, ngayon po ito po ay 13,000 na, no? Kaya panawagan ko sa ating mga kababayan doon po sa mga madi-discharge po ngayon, tingnan po ninyo, kailangan po may karagdagan na 30% po yung mababawas po sa inyong deductible, no? So, pero hindi po tayo nagtumitigil diyan, Bombo Pons, no? Kasi alam po natin, napakarami po ng mga sakit, iba't ibang klaseng sakit na kahit doblehin, triplehin mo man po yung increase, ay kulang pa rin, no? Katulad po nung sakit po sa cancer, no? Hindi po pwede ito na may limitasyon, no? Ang gusto po natin dito, yung katulad ng sakit sa cancer, ito po ay full coverage, no? Sa ngayon kasi, 150,000 up to 600,000 lang yung limit, no? Alam naman natin na napakamahal po ng gamutan sa cancer, no? Lalo na yung mga bagong gamot katulad po ng targeted chemotherapy, talaga pong napakamahal po nito, 5,000 isang peraso, no? So ano po ang mangyayari pag naubos na po yung iyong limitasyon sa isang taon, no? Halimbawa, naubos na yung 600,000 mo. Hindi mo po pwede. Kasi alam naman natin, ang sakit po sa cancer, hindi po pwedeng installment ang gamutan dito. Kailangan tuloy-tuloy, no? So yan po yung gusto nating ilaban. Sa ngayon, bagamat ito po ay tinaas na ng 30%, gusto natin ito gawing full coverage, no? Iniisa-isa po natin itong mga iba't ibang klaseng sakit, yung pong coronary heart bypass surgery, coronary heart angioplasty, lahat po dyan ang gusto natin full coverage, no? Yung pong dialysis, nagawa na po natin itong full coverage, no? From 40 sessions, ito po ay 156 session na, no? So wala na po tayong pangamba dun sa mga nagda-dialysis. Yung ibang sakit, gusto natin ganun din po ang mangyari. So yan pa nga yung itatanong ko sa mga dialysis patients, ano? Pero mas maganda ito, no? Congressman, kasi tinututukan itong mga serious na mga sakit po, no, ng mga mamayang Pilipino na sa pagtingin natin maka-enjoy po, no, na at maka-less
mababayaran po nila, no? So malaki-laki rin siguro yung na-increase na o nadagdag na session sa dialysis sa mga dialysis patients natin, Congressman. Ito po ay 156 session na, Oh, no? wow. Every other day na po ito, no? So ibig sabihin halos ito po ay full coverage na sa loob ng isang taon. 156 sessions po ng dialysis, no? So full coverage na po ito, no? Bawat taon meron ka pong 156 session na dialysis. Dati po ito po ay 40 sessions lang, no? So full coverage na po tayo ngayon. Ganyan din po ang gusto natin gawin sa iba't ibang sakit pa na alam natin malulubha, no? Yung pong ischemic stroke, hemorrhagic stroke, ito po ay naitaas na natin ng 111%, no? So from 28,000 naging 70,000 na po ito. So iniisa-isa na po natin lahat ng klaseng mga sakit, iba't ibang pwedeng deduction po sa PhilHealth. Lahat po ng ito gusto nating itaas. Kaya lang ngayon, temporarily habang iniisa-isa po natin ito, itinaas na po natin lahat muna ng 30%. Alright, sige, no? So at least may mga magandang balita po tayo, no, sa ating mga mamayang Pilipino galing sa Agri Party List, no? So lastly, Congressman, baka may mensahe ka before we end, no, sa mga tagapakinig po natin dito sa Negros Occidental, Bacolod City at buong Western Visayas, no, or buong Pilipinas po tayo worldwide. Una sa lahat, maraming salamat po, Bombo Pons, sa pag-imbita niyo sa akin dito upang maipamahagi ang ating pong mga ginagawa, no? Ito pong PhilHealth, wag po kayong mangamba. Ang tinututukan natin, itaas po yung benefits, no? Yung pong binabayaran sa PhilHealth, hindi na po sila pwedeng magtaas because under our Universal Healthcare Law, 5 taon lang po sila pwedeng magtaas. Nung pandemic, 2 taon po hindi nakapagtaas ng 0.5%. Kaya naitaas na po yung last 1%, no, ng PhilHealth na magbibigay sa kanila ng karagdagang 35 billion pesos, no. Bawal na po silang magtaas pa uli, no, kahit kailan dahil napakarami po nilang pera at taon-taon nadadagdagan po ito galing po dun sa mga nakokolekta sa sin taxes, no. Sa ating po mga kababayan na magdi-discharge, ang gusto ko sabihin, tingnan po ninyo na may 30% po na karagdagan yung pwede pong mabawas sa inyo. And pwede rin po ninyong hingiin ang breakdown at alamin, no, tingnan ninyo sa website po ng PhilHealth kung lahat po ng pwedeng ibawas ay nabawas po, no, kasi may mga hospital po tayong nalaman na binabawasan yung pwedeng ibawas, no, dahil sasabi nga nila ang tagal magbayad ng PhilHealth. So pwede po ninyong itong tingnan at siguraduhin na lahat po ng pwedeng ibawas ay nabawas. Ang aming pong opisina ang Bombo Pons ay nakabukas lang 24/7 doon po sa mga may pangangailangan sa medical, sa wheelchair, medical assistance. Pwede pong mag-message sa aking messenger. I-like and follow lang po ninyo ang aking official Facebook page, Congressman Wilbert Tilly. And then mag-message po sa messenger. Sisiguraduhin ko po makakarating po ang inyong pangangailangan. Patuloy lang po kami na nandito na naghahanap ng solusyon sa mga problema patungkol sa pagkakaroon ng tiyak ng trabaho ng bawat Pilipino, sapat na kita, sapat na pagkain at higit sa lahat, mawala po yung pangamba na pag nagkasakit, maapektuhan yung kita, mauubos ang ipon, mababaw sa utang, walang pambayad at pambili ng gamot, walang pambayad sa ospital. Yan po ang mga tinututukan ko, yan po ang aking pinagdarasal at ginagawa ng paraan sa araw-araw. Para po, lahat tayo ay magkaroon ng isang lipunan na kung saan winner tayo lahat. Maraming salamat, maayong adlaw po, Bombo Pons. Alright, salamat po, no, Congressman Wilbert Lee ng Agri Party List. Ini mga kwani-gani yaho, no, mga daw ka kumbaga mga invisible, no, nga mga party list representative nato, pero natawan nyo bala, no, kung anong ginahimo nila, ano ang ilang mga kausa dira samtang ragapungko sila. Ako, frankly speaking, bago ko kabati sa nga may Agri Party List ito. No, so nakwanta lang ni Guro ligad ka sang eleksyon, no, nga nagdaog ini. So, mga importante nga mga bagay. No, agri means daw sa agriculture, no, kumbaga abbreviation sa agriculture o shortcut sa agriculture. No, so focus more on agricultural products ang ining ginapang baligya online. No, nga mga kuanaton nga mga red kag white onions. Sus ka barato. Ang presyo yara ni mnubo sa alin sa 80 to 100 pesos sa merkado. Presyo sang mga onions, no? Bombay nga pula ni black kag puti.
puti mas malmal na nga, no? Sa Sidlagan 120. Pero kung baligya online, tag 25 pesos lang to. Hindi ka mo duda, hindi ka mo magsagad ka patronize, no? Nga baklon nyo na ang inang nasambit yang no? Ang inang nasambit nga mga Bombay kay barato, no? So ang aton nga mga kauturan, mga pumuluyo tabla, no? Kita mga Pilipino nagapangita kita mo magpamakal-bakal kita kung ano-ano makinanono sa balay ta kinang gapangita tay barato. Amo na yang aton nga ginabakal, no? Kay tiswak sa bulsa ta kay di pa ta kasarang sang mahal mo. Pero be careful. Halong kita kay amo na sa blang inasing ta diri nakataya ang aton ikayong lawas. Ang sitwasyon sa aton ikayong lawas diri nakataya ti pasugtan ta lang ina. Siyempre hindi. No? So that's why ngati amo na sa House of Representatives nag-file sa resolusyon sa Congressman Wilbert Lee kag ti imbestigahan ini. Idakpon gid, no? Ini mga responsable, no, nga mga tawo, ini mga mga scrupulous, no, nga mga tawo, no? Sabahin sa aton nga mga kabombo. Kung mapatuman ka hapos man na actually dakpon ti mga account pa lang gamit nila sa social media, no? Kag ti mo na hapos nga NBI man itaptas ni, no? Di na magdugay. Sus may nabakal ko baligad blato nga Bombay, isa ka kilong binakal ko Bombay da sa Burgos Market. Hindi ko na wanang ko diin to di ko na nakabakal to. Gusto ko di balikan man mo, no? Ang binakal ko to nga Bombay, ito dapat ang Bombay ni mo na pagbuuton sa plastic, ihang mo sa blay, butang mo lang sa ibutang. Ang dawa ko adlaw daw gumamo kasi no. No? So natingala ko kay ang Bombay to pila pa lang kadlaw nagkaladunot na to. Ano man nagkalabasa ini. No, way mabulad ka ti pila la to kabilog, 1 kilong binakal ko. No, pila la to bilog ang nagamit ko. Ang iban puro gid no, puro gid dunot, no? Hindi mo puslan. Naya isa man sa sahi sa pagpanginto. Kung scam sa inyo nga mga no, nga mga bumalakal. So that's it. Tulaton naton kay apunta na, no? Kay Congressman Wilbert Lee. Anyway, may koneksyon na ta sa iya gun nga matutukan taman ining investigasyon. Kag sa PhilHealth increase nga 30%, no, hindi niya increase sa contribution sa sulit ko lang, hindi niya increase sa contributions kundi increase sa benepisyo. No? 30% increase sa benefits ng PhilHealth. Kaya hindi na makapa-increase ko ng PhilHealth kay naglapaw na siya, kumbaga ara na siya sa ceiling. No? Hindi na sila kapa-increase, subong pa-increase ng tungaan man, no, dira nga ma-increase ang ining 30% ka benepisyo nga isang una gabayad kay sa klibo sa kwarto, no, ospital, 300 ang ibuhin ni PhilHealth, so 700 bayran mo gid. Ti subong kay tag 2,000 ang kwarto, nagabayad japon 300 si PhilHealth, no, pero 1,700 ang imo ipagwa tinagdako-dako na, no, so ti siling niya daw hindi ni Mayo. So nagalakat ang panahon, gadamo members, gadamo kwarta, ito pila ka bilyon of pesos to. Ang kwarta ni PhilHealth to nga arap lang sa bangko. Ti why not nga gamiton ta na abi? No, kag ti para nga buin-buinan ang ginapasan nga balayran sa ospital, no, sang aton sini nga no, nga mga utod nga may balatian, ti maseryoso balatian ni mga silent killer nga mablatian bato di subong sa aton, the high blood, no, cardiac arrest, stroke, diabetes, no? Ano pagidada, no? Ang mga utod to pagid nga ginadialysis. No? So abo ini siya ang mga ginkonsentritan nga makabenepisyo o kon makaangkon sang mas dako nga benepisyo sa PhilHealth na kon member ka, no? So mapuslan ta gid niya sa PhilHealth, no? Bisan pa paano, no? Kung ano man tabo sa aton sa mga hospital kitang accredited sa PhilHealth, no? Mapa-confine, no? May mga private hospital naman subong, iban semi-private nga PhilHealth accredited naman. Ngati kon halos pa lang kung ano nga ang sa katunga sina, no? Bayran ni PhilHealth, no? Kon member ikaw. So importante man nga magpa-member kita, no, sa PhilHealth. So gin-initiate man ni Congressman Wilbert Lee, no, dra sa House of Representatives kag
agin facilitate nga ti mapataasan by 30% no ang increase sa benepisyo sang mga members sang PhilHealth. Doy ni manigikita ang kwanin o nga lawmaker pero lang tawad nyo lang nimo niya, no? So the best para sa akon kung kita maglantaw sini. Hindi ibanda puro pa ipal ang mga congressman ng mga kwan lang, no? Mga obra nila pang umisyon lang, pang kwan lang, no? Pang ngayo donasyon. Naman obra nila para sa gulingon nila, hindi para sa muluyo. Nakuluya man, no? Kung magamaamok mo sa nga mga lawmakers na to, sundan nyo lang na kahit hipos mo lang na gani, kibot mang tami amo na, no? Pero lang taon nyo lang impact, mga pigado nga pumuluyo ang mabuligan. Subong issue sabay sa West Philippine Sea, may gani may kapangisog nga congressman da, no? Nga magkomprontar sa Sainada. Nibla, tingila yun, puro mga papugid o kapanago na sila sa landong nila. Sa kahikay lang. 49 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa aga. Pagbalik naton, Mayor Renato Gustilo, may kopod ta. Diri sa ato sa nga pagpalagada. Ang manatabo dito man sabay sa San Carlos. With regards sa sining Pagaboy Granada, kag ang bomb threat no, sa Gaisano Mall. Sa nasabit sining syudad. Balik kayo kita pagkatapos, gilamang sining. Standby, standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Bacolod Philippines Hard Time, 56 minutos sa kaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Balikan tato may tabo tubla sa San Carlos ang aga, no? Ginabuyan sang Granada, no? Ang isa ka kapihan, no? Sa may sa Barangay Rizal, no? Sitio Medina. Tapos, nagsunod man ng bomb threat sa Gaisano Mall, no? Sa sudad sang San Carlos, sa bilon nato, no? After what day na nanong sitwasyon dira, no? Sa Sementinoon. Ang mayor gid, no? Amay gid sang San Carlos City, Mayor Renato Gustilo, sa Piakilinya. Mayor, good morning. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons. Ang upod mo diri sa bunga aga, Mayor.
So, Mayor, kamusta na daw subong San Carlos City after sa mga insidente kahapon? Nga daw nagtublag sang kalinong sang syudad, Mayor? Anong tublag? Mayor? Ano nang tublag? Nang tublag? Parang nadistorbo yung peace and order, no? Diyan, Mayor. Yes. Kagahapon, based on the information we got, na may bomb threat ang Gaisano through Facebook. So, again, through Facebook. And the management of Gaisano, kagatong kapulisan, did take this matter seriously. Yes. So, ginpagawa ang mga tao, kagipa-check nila, it turns out negative. Hello? Yes, sir. It turns Go ahead, out Mayor. negative, so, hoax lang gito yan, no? Kanang pagpahog lang gito or trabaho lang to sa wala trabaho. Okay. Why guro may nabalaan pero daw ang nalibugan ta Mayor nga posisyon sa Granada, no? O din sa nakakwa sini? There's another incident. Bugo. Ining grenade throwing, lain naman siya nga kaso. It has nothing to do with Gaisano. Okay. So kagahapon, after na-inform dayon ang aton kapulisan, trace na sang kapulisan ang natabo, gina-trace po kung diin palagyo ang grenade thrower. Hasta nga nakita naton ang iya exit. So, na-identify sila pag nagapurso sila until sa gabi nadakagin thrower. Oo. Mo gani, no? Ti silingko makapalagyo lang gid siya pero madakpan man sa Japon. So daw kanami, no, kay ang intelligence mula sa pulis naton dasig, no, Mayor, ang mga informant, no, dasig mag-cooperate. Ang kwanta lang, well, of course, isa sa kuan is na capture nato na sa aton CCTV, kag nga aton command center may pulis na gid gabantay. So pag advice abi kung may grenade throwing incident, hindi na backtrack dayon naton ang CCTV kag until sa time nakuha naton ang diin siya ang ruta ginya kag diin siya nagwa. Okay. So ang ay nga suspect diri ta na matutok abi sa grenade throwing, no. So ining suspect mayon ano ni residente man sa San Carlos City? It turns out yes, taga San Carlos. May record siyang drug user, drug using ni siya. Tapos wala takaan na subong kabalo kung ano gid ang motibo. Okay, no. So background niya is gagamit droga, no? So pero why man sa mga record, criminal record abi sa pulis ta? Wala pa. Kasi may nainitan lang sa kapihan? Hindi ko kambal subong Bumbo Pons. Maulat na lang kita sa final na result sa investigasyon sa kapulisan ta. So, ining mga wounded, okay man na kagwa na sila sa hospital, Mayor? Ang mga wounded, ang iba nara sa hospital, ang iba niya duwa ang nakagwa, isa gin tiner lang anay. But these are just minor injuries. Hindi magiging siya life-threatening. Okay, no? So, nauna ining grenade throwing, no? Nauna ni before Gaisano. Oo. Yes. Nauna before Gaisano. Okay, no? So, anyway, nadakpan naman ni siya. So, saan o ginisa kunong pailan kaso, Mayor? Pailan na sa kaso subong, ipataka na, kag hopefully, madiretso na siya sa, hindi na siya marilig, diretso na lang na siya priso.
Okay, kay ti daw non-billable ini kay explosives ni. Siguro kay di lang po Wilber sa Yes, so, balaod ta. Hopefully, ang ato lang hopefully nga mapriso lang ni siya nga hindi na makagwa. okay. So, ano ang mga directives naton Mayor kay duwa ni kamakaso pagaboy Granada kag ang bomb threat sa Gaisano City Mall? Mas ginugtan ta pa ang kuan diri no, ang pagbantay sa mga kapulisan dira Mayor, ang directives nimo sa ila? Ang ever since ginugtan ta manggid ni ang pagtrabaho ta para ma-maintain tagid ang peace and order sa City of San Carlos. Pero hindi man gina silang garantiya nga wala matabo. Kay way ta kabalo anong utok sa mga tao eh. Kagway man na sila gapabalo sa ato, may pusilon sila, may nabuyan ganada, tani mapabalo sila sa ato no. Para madakop na lang diretso. Ni, oo. Galing kay way sila gapabalo eh. Oh. So, bastante man pulis tara no need na bis ang mga augmentation, Mayor, para nga daw mas secure pagid naton ang palibot. Oo. Yes. We are still requesting from the province na madungagan ang kapulisan sa. Again, I would like to commend the performance of our quick reaction of our police force in the city of San Carlos. Si headed by Police Lieutenant Colonel Nasir Kanha, no? Yes. Okay. So sa bomb threat, no, to Mayor, balikan ta lang ni. So subong ano na ang normal operation naman bukas man subong ang Gaisano Mall. Back to normal man lang sila. Tapos nag-agi po normal man lang ang Gaisano. Okay. So kadasig man tong hapon ti way man begin close gid, no? So pag clear, ginbuksan naman ni what? I think so, din ko ano nila. Kaya nag-agi ko ang Jollibee, ang McDonald's, sige mo lang kananay mga tao to burger. Okay, ti sa proseso, basta may babam threat, yung ginapagwa gini yung mga tao mo. Supposed to be. Nagwa man pagwa man nila tao, kag may branch ang kapulisin ta ang AOD. Oo. Paniling na sila, dahil na secure. Paniling. Ang term sa kapulisan, paniling. Ang mga naging clear nila, kag why gid. So it was a hoax lang gid ya. Ang trabaho lang gid sa katuntuhan sa Facebook. Ay. Muna dapat kuan ni, no? Krimen man ni, so dapat kwanta man ni malocate kag mapasakaan sa kaso. Tani malukit na sila kag kung trabaho nila kasi lang pamahog na ini nga ipang-salvage na lang din sila. Kita mo. Why abi obrahon ti amna tripping bala no, Mayor? No, mag-tripping yahatag na perwisyo sa aton. Ani man. So, hindi ka pa imuyong, tiya mo gina. So, anyway, why pa gina ka-insendi kung makaagi na sa priso, basi kung makamarasmas man sa bla? Dapat, hindi na gani na priso. Kung mamising sa, tiya mo na. Anyway. Kidding aside, Mayor. Tinga, sa dada, no? Assurance na lang. So, safe na gid, no? So far, may mga available man, may mga bomb sniffing dogs man, nga na-clear may ini kahapon. So nila ni kay ti mga nasagahan nga mga lugar ti mga kuan mga kabudra no, may mga resort, may mga offices no dira abi sa San Carlos nga subong ti safe na gid no, Mayor, under security control na. Yeah, so far San Carlos City is livable city. Ini galatabo. Mga isolated flats na lang din. Alright, sige. Mayor, may mensahe, mga ilo kami sa Tagalog, mga version, ang mensahe after sa sining duwa ka mga incident. Kahapon dira, Mayor, no, sa mensahe mo sa ating, sa mga pumuloy dyan, sa mga constituents mo dyan sa San Carlos. In Tagalog, Mayor. Hello? Yes, Mayor. Go ahead. Ang aton lang no, sa San Carlos so far, this is a very peaceful city.
And we are doing our very best to maintain the peace and order of the city of San Carlos. So far, ang mga kawat day which rampant in the previous weeks, nasolbar ta naman gid, na-identify ta nga na iban na priso, iban gin pagwa ta because may mga biktima hindi magpurso kaso against the suspect. So wala na ta mahimo sina. But again, ang atong kapulisan wala na natulog. In fact, dungag ma-request pa gani ang ipin nga madungagan ang motor kay mas nakita niya, mas dasig ang responde kung nakamotor ang pulis compared kay nakapatrol. Oh. All right. Sige, Mayor. Thank you, Ged. Sa Seria Time. Good morning, Mayor. Along ka mo dira. Good morning. See you soon. Okay, sige. Salamat, Gid. No? Mayor Renato Gustilo, sa San Carlos City, Negros Occidental, no? So, gibalikan ta lang to siya, no? Right after sang natabo kahapon, una to ang grenade throwing sa may kapihan sa Medina Street, no? Barangay Rizal, San Carlos City, and then ang bomb threat to sa Facebook, no? Siling to may bomb threat kuno sa Gaisano Mall. Lingko ay mantupok parehas ning ang mudos ang sining mga suspetsado ni nga daw ano ba ta no ano ang sinin ano ang maging leksyon naton sini sa mga kauturan naton at the same time sa ato sining mga kabombo no gati ang di ba ang bomb threat joke ni this is punishable by law punishable by law ining mga bomb threat joke no diri karon sa aton, so that's why no nga hindi kita iya mag amo-amo sina no kay kabalo nagikita nga pwede kagid iya mapreso no just in case kon kinahanglan. Sige, now so just minuto sa kaligan sa attack na alas 9 sa agay bolonta ni update karon sa police no kay subong ni gini pasaka ang kaso nga daw no against sa suspect nga nadakpan kahapon. Bauti may reward no 150,000 pesos ang reward ni Mayor Renato Gustilo sa nakakuha ko nakadakop sa suspect sa police talk niya ta. Di tani partihan matong informanto no nga nag-inform sa police ko diinto ang alokasyon sang sining nga suspetsado. Si Bumumiya sexy bala. Sige no sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 11 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Kadto rekta sa pila ka local reports naton diri sa ato sa pagpalagad si Bombo Mia Francisco check naton sabay sa Bacolod City Government Center ang PWIDs no PWD IDs no extended pa until April no of 2024 bauti daw na bunutan sang tunok ang aton nga mga PWDs no kay ti ligad to giparecall to ni Mayor ang mga ID sa aton nga mga PWD no so kay ti liwaton kung ano pang proseso tumihimo unti daw nagreklamo to sa ti paano namon na magamit kag paano namon ma-enjoy ang benepisyo namon bilang mga PWD no so ti daw gin pa kuan ani as is no kag gin pa-report ni sila no ginapakadto sa office no kag pangitaan sa gaygo nga mga solusyon. No, so team ayo mani at least nag extend pagid no hasta nga ti makakuha na kita no maka issue na kita kung maka-release ang bag-o na gid nga ID sa mautod nato sa PWD kay magamit man nila sa mga discount mo bakal tanan pagkaon no mga kinahanglan sa lawas no nga ma-enjoy man sa mga PWDs nato. I-check ta report ni Bombo Mia Francisco sa Pia Kalinya. Bombo Mia sa Bacolod City Government Center sa report Kamin. Mga kabombo, bombo po sa palawigon pa sa Bacolod, LGU, Tubtub, Abril 30, tuig 2024, ang validity ang existing ng mga PWID. Bombo po nga to na madumduman de March 31, 2024 lang kung tani magkapabiling na valid ang existing ID sa pihak sang pagparikol ni Bacolod City Mayor Aldo Benitez para mailisan sang may QR code ang tagsa ka ID.
sa mga PWD sa Bomboponds. Sa pahayagan ni Alma Bustillo, ang officer in charge ng DSSD Bacolod, na wala sang dapat balaan ang mga PWD Bomboponds tungod sa rangka nila nga mausar ang ilang mga ID sa pag-avail sang serbisyo tubtob Abril 2024. Kagadugang pa ni Ma'am Bustillo nga ginatingwaan sa karon sa syudad nga mapadasig ang pag-issue sang ID gamit ang PVC materials. Ginapaabot man ni Ma'am Bustillo nga magalambot na sa 2,000 ka ID ang marilis sa subong nga semana. Sa karon nga makabakal. Yes, Bomopon. Oo, so bali anong natabo ni sa mga present nga IDs nila? Wala ni anay gin surrender? Bomopon karon sarang paninila magamit ang existing nga mga PWD IDs. So kung magwa ng bag-ong ID, amo na pag-surrender nila. Yes, Bomopon. Okay. Kung makakuha na sila sang bag-o nga ID nga may QR code kag PVC na, amo na ang pag-surrender nila. Kaysa karon pwede pa Manila magamit tubtob April 2024 sa mga wala pa nakaproseso sang bag-o nga PWDs. Kay kadamo Bomopon sa mga PWDs nga nagakabalaka kay base hindi nila magamit ang ila nga ID para sa ilang mga kinahanglanon, which is may ara sila sa privilege o kung mga discounts sa Bomboponds. Sa karon ginahulat pa man sa syudad ang bag-o nga printer para maka-imprenta sa nga tigdamo nga PVC IDs Bomboponds. Sa karon do mga 100 IDs per day lang na ang ma-print sang printer. Tuman ka hasol Bomboponds ang mga PWDs nga may ginabatsag na kuno gani halay pa sa nga parik-parik ka Bomboponds. Medyo mabudlayan gid. Kag sa akon man nga pagsukyar dito sa sitwasyon sa ginaprosesuhan dito sa may mall sa may reclamation area Bomboponds. Okay man ang lakat tawhay man ang lakat dito sa pagpanagtag sang PWD IDs kag senior citizen IDs. O galing daw hindi lang gid naton mas masyado mapamangkot ang mga staff dito sa mga sitwasyon kay nagigad ko na Bomboponds guba ang printer ang mga nagkinadto to yung PWD daw medyo na hassle siguro kay paano sila mahatagan IDs kung guba Bomboponds ang iban nga printer which is hassle sa ila kay siyempre PWD senior citizen gahian na nila yung Bomboponds kapag kalayo kung hindi matsekyar kag of course hindi sila ma-inform beforehand tuman ka hassle para sa mga kauturan naton nga mga PWDs Bomboponds. Ti mo magani. Sumayon na lang na, no? Bomboponds. Yes, sa Bomboponds para sa dugang detalye ari kag pamatian naton ang pahayag ni DSSD OIC Bacolod Alma Bustillo. Ang aton nga na-issue na sa ID, natalapit sa mga 1,700, may 300 plus katanga inuginuan ID, which is off-site na iyang ginatawag na bala atong nag-apply lang may specimen signature kag may one by one na hindi picture yung ginisend lang sa amin. So, kung matapos na siya by this week man, mga all in all, mga 2,000 na ang atong 2,000 plus na ang issue one top within this week. Pero ang 1,700 niya, subong lang na iyang data, madugaman pa na siya by Friday. Na-consider naman ang ato ng mga PWDs nga hindi nila magpanik, kag mag-worry nga ang ilang mga ID. Hindi na mabaton sa establishment. As well as ang ato mga establishment, baka nang heads up man sila, mention yan na nila nga ang paghimo or ang pag-issue kasi ng bagong ID with QR code is hindi man mo sila kadasig at kadali. Amat-amat man, but however, ginapaningwaan git sa syudad, sa city, na ma-speedy naman ang pagpanghatag or ang pag-replace sa mga IDs nila. Ang printing, wala may problema, ang PVC printing sa Ayala kung sa SM. Wala pa nagwa ang bagong order ni Mayor kasi later or this week man ipagwa man nila ang bagong order. Kasi mga IDs na siya. Ay, subong na rin naman sila 50 lang na limit sila kay
Kagapon gani mga 100 plus man ang jury sa amon sa Ayala nga may program. Sa All City Hall kay dapat sa labi course na ID nila nga form and sinavalidate na nila mo ang ila ID. But with the new steps na ipakipagwa together with the EO later or this week, medyo hapos na siya kasi hindi na siya medyo good life. Balirik ka na lang to sa Beso? Sa Beso pag sa GST. Sa HO wala to ya, pero ara lang kami to ang staff sa Kidaw is ara to para mag-assist ka mag Bombo May. Bombo Pons mayo man kung madugangan pag maisla ng printer kay para mas mapadasig ang pagpanagtag sang PVC IDs para sa mga PWDs. Kag hindi lang kuno magkabalaka, especially ang mga establishments Bombo Pons kasi hindi na nila pag-i-honor ang mga daan ni IDs. Karon sarang pa kag valid pa until April 30, 2024. Aha. Sige. Yes, sa Bombo Pons, sumayad ko ang balita nga nagikan sa Bacolod City Government Center ni si Bombo May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige. No? So, salamat, Gen. Sa report ni Bombo May Francisco nagikan sabay sa Bacolod City Government Center. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa taktak, alas 9 sa aga maniligad. Totoo ang issue, no? May nagsaka dire. No, nga do presidente to I think no sa butsan to nga barangay presidente sa PWDs saka sa estasyon sa Bombo Radio ka nagreklamo no kay nagapamato kinsa siya nga surrender gid ang ID kay karon din inamon iya ma-enjoy ang amon nga kwan nga benepisyo no ti magbakal-bakal kami na sa ano kanugon sa discount sa amon so ti mo to ang solusyonan na lang iti as isla nga na dira na lang graanay no sa ila kustudiya ang mga IDs nila. Pabuhat na lang dyan bagong mga IDs mo na sa mga malls karon especially sa SM City ang mga PWDs nato nga pakadto dira para pa-update sa records nila kag mga photo ops da no may mga pa-ID sa ID. No so para kati sa bag-o na no nga ID picture no nga may QR code na no para hindi na mapeke kay kusa kadamo mo no nga ginapamiki nga ma-ID sa PWD nilang PWD kundi man senior citizen man no nga ti gusto mag palagyo man or mangita lusot para nga ti maka discount no so ti PVC na nga type pagwa sang bag-o tapos may QR code na hindi na pure nga ID nga may picture tapos may mga general information mo na pangalan address kumpanya nga imo sa obrahan no kundi ngati may importante ning QR code kay ang QR code hindi na mapiki bisan anhon na nila hindi nila ay mapiki na 21 minutos sa kaligad sa tak na alas 9 sa agad sa aton nga pagpalagad pabalik naton no aduga nga mga balita bilon to ang sitwasyon sa Bacolod City Police Office or sa BCPO no kay maabot ko nung aton nga regional director si Police Brigadier General Jack Wangki mabalik gid sa ay nga na-assignan sa una last 2017. After 7 years, balik man sa no? Sa BCPO Province pero regional director na siya sa PRO6. Alright, sige, balikan natin to. No? Iban pa yung mabalita ang impormasyon pagkatapos ilamang sini. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente,
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. 40 o 49 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa aga. Sa Piakalinya, ang presidente sa Integrated Bar of the Philippines Negros Occidental Chapter. We have Attorney Jerry Liana. Now, welcome na ton. Attorney, mayong aga sa Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, sa Bombo na big time. Aga, Bombo Ponce, aga sa imo tanan nga tagpalamati. Alright, no? So, ginabuot ka naman na attorney kay ti with regards pala sa sining mga issue dira sa Hall of Justice no ini mga lawyers naton kaupod man ninyo kamo ngati daw isa sa mga nag ginpang-clamp no daw damo tuguro no pang-clamp sang lekdan nga adlaw o semana dira attorney sa Hall of Justice. Damo gid anyway unahon ko aning statement para yes, ang mga pati mo kabalo no. Ang mandato sang abogado ya mo ang pag-follow, okay? Pag-obey tanan nga legal orders labi na gid ang mga ordinansa. In fact, I'll have to declare ang Integrated Bar of the Philippines isa sa nagasapdag sang programa sang aton syudad labi na gid sang aton mayor sa pag-ease sang traffic diri sa Bacolod. Labi na gid ang pag-implementar hindi lamang sang mga liyi naton sa Bacolod dala na daang mga ordinansa. Amo nang opening statement naton. Kaya mo nang code. However, ang Integrated Bar of the Philippines magasaway man o magamuno sa aton mga politiko kung ang pagpa-implementar sining mga ordinansa hindi man mayo. Una, kung ang purpose mo sa pag-implementar sang ordinansa hindi para to ease the traffic maybe or to some extent para mag-ayo ang comfort sang pumuluyo sang Bacolod. Ting Integrated Bar of the Philippines as part of the mandate of the lawyer, amo man una nga sektor nga magmuno ini sa ila. Kagamun imoon. Kay balan mo amo ning background Bombo Ponce. Ang abogado ya hindi niya inherently nga openly violate sa mga ordinansa kaya mo na ganing amon mandato. Oo. Kami dira ginahambal ko hindi tungod kami special or exemption to the role. Tungod ginalaw kami kay may ara gani kami ginatawag naton gentleman's agreement while ginadihon pa ang ordinansa. Liwata, isa sa membro si Attorney Renesito Novero, pinapasalamatan ko siya, nagdihon sang ordinansa para magbulig sa kausa sa mga abogado kay balan mo sang pagpasugod sang akong termino Bombo Ponce year, kadamo sang gina-report nga ginatiro lang nga mahuwes, piskal, abogado sa dalan, nga daw mga pilang. So bilang leader sang IBP, dapat mayara kami muon. Amo na nga
ang ginhangyo ko dapat may ara lugar controlled nga area kung diin dira pwede maka-parking anay nga abogado kay wala na kita gid parkingan sa palibot dira sang Hall of Justice. Owing to the kind of function sang lawyer, prosecutor, judges, tikinlan mangita kami sang controlled nga area nga pwede mapa-lower down ang risgo sining mga gakaytabo sa amon mga membro labi na gid sa huwis prosecutor, no? Nga ginapang tiro lang sa dalan. Amo na ginhangyo na ako, nagpasalamat kami sa ato si Consial Al during those time is Pino amo siyang chairman naton sa sanggol lungsod sa traffic management, di ba? Also si Congressman Greg kay during those times si Congressman Greg isa man sa mga nagasapdag sinino kagapasalamat man kita. In fact, ihambal ko nag-istorya man kami ganin ni Mayor, but in fairness sa kay Mayor, wala to namon na directly istoryahan kung paano ya ang parking sa mga abogado dira sa palibot. Pero ang ginistoryahan namon to ya ang model sang Singapore kung paano nila traffic manage nila. Which I really okay kanami nga vision sa aton Mayor. Pero siling ko liwat, because of that, tigin temporarily, I should say, paparking nila na yung abogado. Not because gusto sang abogado mag-violate o kung exemption to because during those time, ang circumstansya, nagapilit sa amon nga kami anay, tungod sa amon nga circumstansya. Ginapang tiro ang judges, kabaluma ka muna guro, kaya yes, of course. That's why siling ko, Bumbo Pons, kung may isa katao dire, nga opisyal sa syudad nga pasalamatan niya sa mga abogado, i-declare ko na gid lang mga judges, prosecutor, wala na kay may banya nga i-mention kundi si City Director Noel Alinio na sanggin allow na kami nga magparking dira kay siling namon ay di salamat may controlled area na ang abogado pwede mabantayan. Gin request namon si Colonel Alinio sa pag-ubra sang safety plan para sa mga abogado, justices, judges, kag aton nga mga prosecutor dira sa palibot sa Hall of Justice. Nagpungko kami sina kag nag-design siya ti may roving dira siya nga both civilian clothes kag uniform clothes sa palibot. Wala na siyang nabalaan sang tanan kay security protocol gani. Hindi dapat mabalaan sang tanan. Ang judges ta way na gani kabalo. Ang prosecutor ta wala nakabalo. Ang nakabalo lang ng mga director naton sa Integrated Bar of the Philippines tungod naghinyo kita kay Director Alinio. Sa kaluoy sang Dios, Bumbo Pons, may nabatian kabala. Halin sa last year na may abogado, huwis o kung prosecutor nga natiruhan. Wala na gid. Yes. Pasalamatan namon kabalas lang nga dako sa kay Colonel Alinio kung gapamati siya. Salamat sir. Ikaw yang hero sa mga abogado. Liwat ang kultura kung ibag-uhon naton, hindi kita ya magsugod sa mga pumuluyo o sa netizen. Masugod kita ya sa kultura sa politiko mismo kay time and again nakita naton kung may nagapa-implementar sang maayo nga dihon sa aton syudad. Kalabanan sina wala sang hindi masustain. Kagkalabanan sina ang purpose para lang pugi points. Kagamuning tabo sa aton. Ang purpose ni pugi points lang ya. Hindi ipakita sang ehemplo sa publiko nga ang tanan hindi exemption to the rule. Yes, we agree into that. Di ba? Pero nag-doubt kami sang implementation kay kabalo na gid na sila nga mayara kami sang agreement kag ang nagaparking da prosecutor pao abogado kaparking da sa kumanako da most likely takpon mo abogado gid. Di ba? Ang ila purpose magpapugi points dra kami nagabantay. Kaya kung nang imo purpose siya papugi points, hindi na naiyasan to sa purpose ng lihi. Nga kami nga mga abogado nag-agree sa syudad kung pa-implementar sang maayo kag insakto. In fact, we allowed the entire city kung amo na iya ang insakto nila nga tinutuyo gid and which we agree. Kag kanami na. In fact, kami mismo mabolunteer kung gusto sang mayor, mga abogado mabolunteer to implement. Di pwede malang na iatawag naton ma-deputize. Sila gani gina-deputize. There is a deputization, I think, automatic deputization rule inang ordinansa, I suppose.
nga ginahatag sang LTO, dibla, manakop ka, manikit ka, iniya kay specific nga ordinansa, niintindihan namon nga pag violar mo sini, di natural, amo na iya ang penaltiya. Karon, ginascrutinize namon bumbupons kung insakto ang ila pag-implementar. Hindi pa subong na kung anay mapabalo sa imo. Kurti ang ordinansya ta open man na sa tanan, di ba la? Yes. Pwede nyo man nakasa kung anong rekisito nga pwede ka mag-tow, anong rekisito kung pwede ka mag-clamp, anong rekisito nga pwede ka penalize sang tanan-tanan dira nga ga-parking. Right? Ara sa ordinansa, pamangkuton ta ka. Atob lang Gatuslaw Street, nasulod sa rekisito nga nabutang sa ordinansa. Amo nang pamangkot, kung ang intensyon maayo, kag gusto namon nga ipa-implementar sang maayo gid ang aton ordinansa. Hindi para kami nga daw sa mga into, bla, or daw mga exemption, para magbulig sa aton syudad sa pagpa-implementar sang maayo. Kay ti siling namon, tani ko nagpabalo lang kurtesiya jutay. Hindi na kinahanglan sa akon, hindi man kuya importansya. Ang pabalon lang ang aton executive judge, ang gapalibot tira ng mga empleyado sa Hulog Justice. No? At pare, wala na iban, tumalagsa ka lang diya kakita ang naga-transaction maybe sa province. Talagsa lang diya, silig nila may dadakpan man ganito. Yes, kitiga transaction, way man sila may mo, sila parkingan man mo. Amo na ang issue dira. Pero kalabanan ang dadakpan to abogado, kay abogado ganing gausada. Ukon ang huwes, ukon ang piskal. Tuod na bumbupons nga may parkingan kita sang mga huwes, piskal sa sulod sa Hulog Justice, pero hindi na kasarang. Kay kung kasarang na, titani kundi ula na sila ga parking sa gwa o kung kami ga parking sa gwa, di ba? Common sense, di ba? Na may mga huwes kita nga wala nagdiraya slot sa Hulog Justice nga gina-assign dira. Sometimes pairing judge, sometimes temporary judge. Kaya wala kita, kulang kita mga judges, kulang kita prosecutor, ginapang-assign na sila sa korte. That's why siling ko, ginadeclare ko, salamat kay Director Alinio. Subong i-declare ko na kahit hindi naman kami naka-parking, pwede ko na bill ang iya nga safety protocol. Amo nang risk na gin-applya sa mga abogado. Nga halin sa to, sa pag-istorya namon, sa pagbutang niya sang gabantay nga pulis, both civilian kag uniform, wala gisang may natabo nga abogado dira. Kag ginakabalatan namon niya kay Director Alinio, hindi sa mga politiko. I will tell you that. Di ba? So muna, ang amo is a little bit kay wala kami intention niya nga magbayular sa lihi. Wala niya gusto namon syudad mag-succeed in a manner nga consistent sa purpose ng lihi. Hindi ya in a manner consistent to a political agenda. Agree? Amon to namon. Kay kung ang imong purpose magpapugi points, you don't need a lawyer. You don't need nga i-example ang lawyer kung magpapugi points kaya. Kaya if you put a lawyer at the bad siling ko, parang imo ya purpose is pugi points ka. Kay nabalaan namon sa ulihin, nadalagali sila sang sunlog sang netizens nga nano na da sila ya mga exemption, ano na daya nag-ulubrada sa Hulog Justice, above the law, nadalagali sila nga wala to ya kabalo ang iban kung anong sirkumstansya sang mga abogado nga ara dira. Amo nang punto ta. Bumbupon sa kami isa sa syudad sa pagpaayos ng aton sitwasyon sa syudad. Labi na gid ang pagpa-implementar sa aton ordinansa kaya mo nang mandatos ng mga abogado. Pero kami nga sektor, amo man ang manguna kung may makita kami nga ang purpose ni Galia hindi nasuno sa ordinansa, kundi ang purpose is only for political gain and propaganda gain. Tidra makami babantay kaya mo man ang mandatos namon. We don't wanna be used by politicians. So kung may magbago dapat sa kultura sa aton syudad, hindi ang pumuluyo, hindi yang mga abogado, kundi ang politiko ta. Kaya mo na ang kultura nilang halin sa una natakpan naton, di ba la? Puro lang propaganda. Kaya kung desidido ka magpa-implementar, hindi mo kinahanglan magpropaganda, bumbupons, makita niya sa tao.
For example, ato blang programa sa DILG, I think Department Order, I recall 085, nga tanan-tanan nga mga sidewalk, tanan-tanan nga mga road right of ways, dapat i-clear. Tanan nga signages na pangkakason. Ang tanan nga signages nga nagaara sa pangkakason, di laging pangkakasto. Pamangka ining signages nga no parking sang aton nga nanuni nga bitaw. Di nila ginbutang para to announce to the public nga no parking kuno. Di nila ginbutang sa poste. Kaya mo nang hampat ko, silingkutani, purmalon tabala ang pagpa-implementar. Gimbutang nila to just to give a message, I think, nga amo na ni, may notice na tadi sa mga abogado ha, nga pwede tanan sila dayon dakpon. Siling sang mga abogado ko, naga-report sa akon, gindakop sila Friday. Nakita nila to ang signage Thursday. Could you imagine that? Titani kurtisiya ba? Kabalo na nga abogadong ato dito. Kabalo nila sa Hall of Justice anay kun kami. Hindi man kami importante, hindi kami exemption. Para lang kurtisiya kay kabalo man sila may ara kita ginadihon pa by the way nga during those time ginadihon nga ordinansa para mangin proper. Kabalo mong ordinansa ginaamen pa niya. Ang ordinansa himo mo niya para sa convenience ng tao. Pwede ka kaobra exemption da, pwede ka ni kaobra sang parking zone, no parking zone, towing zone. In fact, amo na ang ordinansa nila. There has to be a towing zone, there has to be a clamping zone, there has to be a prohibited no parking gidya nga zone, and that has to be determined and well lighted, by the way. Amo na ang ordinansa ta. Gusto basahan nyo, Bumbo Pons. Alright. Well lighted pala to, sabat obvious. Ara sa picture tanan no, may ara bala to ginabutangan nga clamping and towing zone, wala. Amo nang matuod, obvious man na makita nyo man buron, di ba? Sa swepal ko, kami nga mga abogado, isa sa programa sang mayor ta, kag sang syudad kay kanami na, pero kami man manguna kung ang intensyon pamulitika lang kag propaganda. Kaya hindi na yan nasuno sa intensyon sang li. Hindi na yan nasuno sa intensyon maybe sang aton mayor nga gwapuhon ka ng aton syudad. Ang intensyon na yan magpapugi points ka kay na-pressure ka sa netizen. Hindi naman na yan nga istorya. Doon pinay-violator, kung kami lang pamakuton, kung wala kami ginalaw, na magsagay kami da. Kung wala lang risgo, ang mga judges ta, mga prosecutor, PBP, hindi na yan magsagay kagtuto nga. Sagay pa kami to pa ilo-ilo, biabi, kag pakaluoy-luoy, para lamang tagaan kami sang posible namon nga safety. Hindi na kinanlan na. Galing kay during those times, ginalaw gani kami, amo nangara kami da. Pero kung gipabalo nila kami, kami mismo, dira sa Hall of Justice, ma-warning na sa tanan nga abogado, hindi natada, kay balan mo, ubrahon na nada nila nga towing, clamping, no parking zone gid ang bilog dira. Di ba? Kay balan mo, may proseso ang pagpa-implementar. Una nga proseso, bumbupon, sa ordinansa mismo gahambal, na dapat pangkuritan mo na, yellow, red, para ang mga publiko kabalo nga hindi kada. Kay kung dira ka na, kay ikumpleto na ang rekado sa pagpa-implementar, di-implementar mo na. Hindi ka pa gani kumpleto, nang harass ka na ya. Anong purpose? To show na pogi ka sa social media. Ano nang hindi mayo? Again ha, pinasegregate ko ha ang intention nga hindi mayo, ang intention nga mayo. Kami nga mga abogado na namian gid kung implementar tang listadlong kaya po ng mandatos ta. Kung ang intensyon mo hindi para magpag-implementar sang liis sa tadlong, kundi magpapugi points kaya sa social media or otherwise, tibot na malanggani kami nga sa ulihi, ginapabalo ako sa mga abogado, kay balan mo, attorney, amo ni galing natabo silingkuti. All the more nga naglain, kay nga ang intensyon tayo mag-obey sang ordinansya, kag mag-follow. And to help the city, yun fulfill their objective. Amo na yung role namon. But it turns out, gamit yung galing abogado to show to show sa citizen nga mga sunluganon sa ila
Nga tiyaras lao nga wanyo na ginadakop kami mga ordinaryo ginadakop nyo sila daya ano na sila exemption amo nang that. This is not actually good, man, no? Again, we are bound by the law. We're not exemption. We want the city to succeed. We want to change the culture, not the culture of the people and the netizen, but the culture of the politician. Because they were the ones who really lead the people there. Kita sila galid. Kaya kung nanong ila pamulitikada, amo nang malain. I asked you, Bumbo Pons, is there any change in the culture of politicians since we were born? Kung ako pa milo ang abogado, wala. Wala man? You see? Amo na yung kultura ng Islanta. Hindi yung kultura sa mga tao ni kay mga ordinary lang ni sila. Mga netizen, kami mga abogado, mga ordinary man kami. Diba? You're not special. However, may ara lang kami skills nga unique, kag functions nga unique, nga naga-expose sa amon sa risgo. Amo na nga ginhangyo ko ang syudad, si Director Alinio, nga kung pwede, kay very vital man kami nga components ng society. Remember, we are the protector of the bastion of the democracy sa aton nga syudad. Attorney? Sino ginatumod mo nga nagapapugi po yung social media? Ang bitaw na to? Bitaw head? Or ano? Obvious naman na, Bumbo Pons. Okay. Kay ti, una, ang gin-publish nilang abogado to, publish nila sila to ya. Ang nagpapugi points, no? Correct. Sila ang nagpa-media, nag-react na malanggani kami, kay ti nakibot na kami. Nga may nagpabalugid blang blatani, kurtesiya lang sa mga abogado, mga judges sa mga empleyado sa bilog nga Court of Justice dira nga balan mo inyo request to bla nga ordinansa pagi kay Attorney Renisito Nubero nga konsyal. Wala na to. Diba? Hindi nyo na to kasahi. So therefore, ang balan yung membro nyo nga hindi nakamuda magparking kay wala na to nga aton nga gentleman's agreement. Wala na tani. Diba? Kundi tapos ng istorya kay kami mismo bilang leader sa mga abogado, ako mismo manguna magpabalo sa ila. Abi mga utod mga membro naton, prosecutor, judges arbiter, hindi na kamuda magparking kung magkadto kamo sa Hall of Justice. Kaya nga nagpabalo na sa akon ang mayor, ang bitaw nga hindi nakita dira dapat. Kaya wala na tong aton ginaasahan nga mga ordinansa para mag-amend, mag-change sinang ordinansa on a specific area designated for no parking, for clamping, for parking area. Amo malang sige lang no? Amo man nataning gin-okay man nga siling ko may agreement mo, no? Nga pwede lang anay allow da pero nakibot kita kon nga nga gin pang-clamp ka mo dito, attorney. Amo na Bumbo Pons. So ang intention sida questionable na. Kay ang intention niya hindi niya para magpa-implementar. Kaya na kung gusto niya mag-implementar without favoritism, regardless of color, regardless of position sang tao, nabudamo ta area dira. Kadabunabo da area subungho nga gapalarking lang, iban gani ara pa sa lugar sa mga politisyan mismo. Gapangayo, bulig daw or otherwise illegal parking man na kuno kun amo na kun parehong pag-implementar. Inang mga lugar sa aton mga politiko nga ginaparkingan nga damo gakaladto sa ila, hindi man na exemption kun ang mindset sa pag-implementar ang kwaon ta. Okay. Wala man color to ang balay sa politiko nga towing di kung parking, di kung strictly apply mo, pwede man sila ka-parking, di ba? Ila application nga gulpi lang sila mang to, mang kuha, mang mag-penalize sa area nga hindi man na color, wala man gibutangan pinta nga designated for clamping and towing. Di kundi dapat i-implementar nila patas sa tanan ato. Tanan regardless wala color, wala designation, po nila just like what they did sa Gatuslao. So amo nang role sa IBP now, Bumbo Pons, no? We will make sure nga they are going to implement it right. Okay? Amo nang role sa IBP. And we are good really. You know, lawyers are good at what? Amo na yang lawyer. So amo nang mandate sang kung sala ang ila implementation, anong imon sang lawyer be? You know what I meant. Lawyer will do kung ano ya ang
mananamian nga himuon. Kag ilang pastor nga himuon. Amo na yang mga lawyer. So that's the thing we're going to do. Simple as that. Alright, sige. At least aton na dito makuha man ang inyong statement kay ti para man ano naton sa publiko no maintindihan man sa kalaway tuod kay abogado dakpon pa no may violasyon pa bala no. So klaro man Tony. Oo. Bago po sinagaw ta ka. So kuway ka siya kung dakpon tang abogado sa gabayular. Kay kami kuya kami muna manakop sa abogado nga violators. Oh, exactly. Ang hindi namin nanamian kung gamiton mo ang abogado sa pag-social media game mo. Amo na yung hindi nanamian. Kaya pwede ka malangya kadakop to abogado, hindi mo pag-i-publish. Hindi pag-i-live. Naka-live pa to? That's why. Kaya nakita ko ang footage daw purposely taken. That's the thing. Okay, Bumbo Pons? Yes, sir. Okay, good. So, very well said, ano? Attorney, thank you good in behalf sa Integrated Bar of the Philippines. No, salamat sa Saringa Tiyempo. Good morning, Attorney. Thank you, Bumbo Pons. Salamat man sa pagpalam kaguyunan nga ipatag namon ang side sa mga abogado. Thank you. Sige. IBP President to, daw baliskan to aton, IPB. I-check gabi. Integrated Bar of the Philippines Negros Occidental Chapter President, no? Attorney Jerel Liana. Bauti ko ako lang paano kita po din ko kasalot kay tigina do naga-express bala sa ibubunot si Attorney Jerel Liana sa IBP. Kay members ito mo nang dakpan to blan ita pag-mention to kasi no to. Pero gin live gin ano, ti mo na bala no do may mga unethical ko no somehow ko baga mo na pa-intindi nga daw ay ginsunod ang ethics bala kun paano senator kay ti yati papugi gid sa social media. Sige na tumod mo attorney. Ang bitaw head naton the organization ng bitaw ti siya na obvious naman na. Sir Patrick do nagpa social media ano ka to kuno ya papugi points ka to ya sa social media sa obra mo nga ti sa una may mga may amo na kay gina ukay ko to blang pending nga negosasyon no ani mayor kag ang kay Councilor Rivero nga ti kung pwede ayon lang anay nga sa to ma park tini man to mga ang nagapark na da ti mga abogado ti they are no without them knowing at idakpon sila iya kay may nagreklamo nga muni may gapark to muna no pero I don't know kung may ara communication kay ti mangkuton mong bitaw nya ti mando mo ton mayor hala di ba sang una gin issue tagid na da nga may nagapark dati pasugtan ng anay kay ayon ang opposite da nga lote nga kung pwede amo nang parkingan no sa mga lawyers ti under negotiation pa ti tapos why gid yan nag kay ti kun sa illegal lang yang espeto ti mo abogado balo na kun anong illegal kag ang legal no so ti kay pasugtan kami anay ma-parking na park kami dai tapos gulpiyon kami dakpon daw mo na bala sa mauti siyempre daw makuan ka man daw magwa ka man spanit mo kasi diri ti abogado patuya ang ganda ko it seems nga nagbayular pero may agreement tawag na da guro gentleman's agreement di ba nga ti pasugtan lang sa danay pati nga gidakop tani gipabalo kay ti may pending nga agreement na da nga pwede lang anay makapark basta abogado mga huwes ana da sa Hall of Justice kay kung madihon naton sa transaksyon nga negosasyon to sa Ayala to ti pwede na mahawa na dati kaling kay ti one man degrading sa part nila kumbaga kita mo din taksalot kay Attorney Jerry Liena kay because nga na feel naton kung daw ano ka sakit man sa ilang nga mga abogado nga amo di bala no i-publish sa social media ga-live ba to no siyempre kain sa buot nila lain ba tsagon kung ikaw isa man ka lawyer nga ang pareho mo to nga lawyer dakop nga may mga pending ba lang nga mga negotiation tapos gulpiada lang 6 minutos sa kaligad sa tak ng alas 10 sa agad sa aton sa ring nga pagpalan. I hope ining issue hindi gid magdalom gid no. Patong-an ini ni Mayor Albi no kag ako niti maistorya gid si istorya ni Mayor no IBP para nga di mo na bala no kag bitaw also no. Although to din niya silingan announce na no kay sa layman's view naton kapay insidita kabalo naman kita sa illegal no. Pero ini nga kaso this is a nang separate case niya sila nga nagpark na sila da kay kung nag-commit sa violasyon hindi may istoryahan na da no nga ma-park sila da pwede sa
sa Gatustaw Street da kas kutob ng kasulod sa Hall of Justice. Tanong Hall of Justice kay damo ng sakyan da sulod. Hindi ka naman ka-park. No, ang Cottage Road dati hindi man pwede sirado da for parking. No, kay ti dalan man na Japon. Ti dira gid sa Gatustaw Street gid sila naga-park tanan. No? So sa nasiling ko na, I hope hindi na maglawig ining issue. Ang aton lang saning gipresentar naton ang mga bahin gid pasabat, no? Aso kun ano makomento nila and we can assess. No, sa di ka ipalabuot man naton ni sa alkalde. Sa sudad sa Bacolod nga ti pungkuan ini sa insakto with the group of lawyers, the IBP, no, the Bitaw and the mayor of Bacolod City. Para nga mahitso na nato na, no? Kaya hindi kita gusto sang gamot. 8 minutos sa kaligan sa takna alas 10 aga, medyo alang-alang nato sa ringan tempo sa aton nga palatuntunan. Masunod na, aton mga kabombo, ang aton matawong nga madrama, ang misteryo sa kabuhi. Alas 10 to alas 10:30, once sa lab. Alas 10:30 to alas 11, kag ang recuerdos, no? Alas 11 to alas 11:30. Nang alang na ato sa tempo, no? Miyerkules subong edisyon, Petsa 28, sa bulan sa Pebrero 2024. Ilagad Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papoda pagpamati para sa number 1 most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sa Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Gikan sa #1 Smart Dish. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa pilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sorry ha, pero hindi na maayong dalan pasulod sa amon eh. Video katungagid sang biyahe naton, ang antuson mo sang undag. Wala sang kaso ah. Ay, ang laom ko anay kung develop ng lugar nila. Apa may bayin pagalinga, wala na develop. Kagkadamo sa mga dalag ko nga puno sang kahoy, ang malabayan namon. Kaglaka-laka pang pamalay. Ginatuyo ako ah. Ang maayo pa. Mapiyong-piyong ko anay ah. Mira? Ariel? Ari na kita. Ari na kita sa inyo? Oo. Dali na. Manaog na kita dire sa salakyan. Nagahulat na sila ni mama kag ni papa eh. Ato sila sa sulod. Ate, oo. Amo ining inyo balay? Oo. Hala, kadako ka tama ba? Kadong nahamtang ini sa malayong sibilisasyon nga lugar. Kag makahaladlok. Diri nag-estar ang parents mo? Oo. Amoy nang balay namon nga ginasiling ko sa imo, ho? Amo bala? Kare ka. Hala, makita kong masiot ang palibot. Tula sa may nagatipan. Kag may elektrisidad sa ila balay, samtang wala man ako sang poste nga nakita para kuhaan nila sang koneksyon. Ariel? Sa din ka mo nagakuha sang kuryente?
May kaugalingon kami nga generator. Madali lang ha. Kay buksan ko ng pertahan. Dali ka. Magsulod ka. Oo. Hala, sa salas. Pinagapungko nga duwa kami indad na. Isa lalaki. Kang isa babae. Kaging isa. Parehas ang edad kay Ariel. Kari ka. Ma? Pa? Nung Arnold, siya si Mira, ang ginasiling ko sa inyo. Kamusta ka mo? Maayo man iha. Masami kang ginaistorya sang amon anak sa amon. Gani na lang kag man kami, nga makita kag makilala ka. Nalipay kami nga gindala mo sa diri iho. Amo matuod bayaw. Welcome ka diri sa amon. Lucita, sigurado nga ginagutom na sila. Kay kalawig sang ilaging biyahe. Ang may pa, ihanda na ninyo ang lamesa para makakaon na kita. Sige. Abi mo iha, ginlutuan ko kamusang paborito ni Ariel. Kag sigurado nga magustuhan mo man. Madali lang ha. Kay ihanda ko na ang lamesa para nga makapanyapon na kita. Ang maayo pa, buligan ko kamuhakot sa inyo mga dala. Para nga makaplastar na kamudayon. Samtang kinahanda ni Mama ang lamisa. Pila ka bulan manamon nga ginhulat ang pagpauli mo, Ariel, iho? Kay baluman ka mo nga hindi mapos ang akong trabaho dito sa syudad, May. Wala man sa problema kung nadugayan sa pagpauli, ma. Nakita mo naman, ha? Kagwapas ang asawa nga gindala niya diri pauli. Matuod ina iha. Sadto ko pa ginatulod si Ariel nga magpangasawa na. Pero ang ginapangdala niya diri, mga... Lucita! Sige na lang gani. Magpadayo na lang kita sa pagkaon. Iha, magkaon ka sang maayo ha? Kamanga namit balas ang ginpangluto ko nga sudan. Ati, oo ma. Napiyaran ko. Pulos karning ila sudan. Wala gid ako sa nakita nga utan nga lako. Grabe magkaon ng amay ni Ariel, ho. Dula ginausap ang karne. Paghumit, dala tulon. Kadako sang balay nila ni Ariel. Pero wala ako sa nakita bisan isa lang kakabulig. Kunang niya iloy ang muangkok. Dapat tani may maid o kun boy man lang nga masugo-sugo. Hindi ni tipikal sa pamilya nga kasubong nilang estado sa kabuhi. Aga nagali. Si Ariel, nagkakatulog pa. Bayaan ko lang anay siya diri ha. Magwa ko diri sa kwarto. Hindi ako gusto nga tawagon ako nga bisita lang diri. Asawa na ako ni Ariel. Gani dapat. Nagabulig ako sa mga ulubrahon diri sa sulod sang balay. Karon na nakahibalo na ako. Nga wala galisang kabulig diri sa balay. Ay, mahuya ko yan mag-asta nga daw senyorita
mientras ari kami diri. Kadamo lang sa yabok sa mga muebles diri ho. Tama kadako sang balay nga ini para sa 4 lang katawo. Halog sila diri katama. Ba, pinakita akong opertahan nga nakandado malapit sa kusina. Pero nga kinahanglan gadya nga kandaduhan ina dira. Kag sa unahan, may isa pagkapuertahan nga nakandaduhan man. Dito ay napakado sa basement siling ni Ariel. Kada-kuda ako nga padlak ba? Ano ba lang malahalon nga bagay nga ara dira? Nga doon mo na lang silang paghalong nila. Mangita na lang gani ako sa trapo. Silhig kag daspan. Para makasugod na ako sa magpaninlo. Ay! Ome! Hindi! May ilaga ka hinali lang nga nagwa sa buho. Kanagdalagan palayo. Anong ginabuhat mo, dira? Ma? Kwan, nagapangita ako sang silhig kag trapo. Kag anong buhaton mo sa silhig kag trapo? Mabulig tani ako sa pagpaninlo diri sa sulod sang balay. Oh, iha, hindi mo na kinahanglan nga buhaton, ina. Itugyan na lang sa ako ng buluhaton nga, ina. Kwan, abi ma naanad ako sa amon nga may ginaobra. Oh, kun amo, buligan mo na lang ako sa pagpanglabas ang mga lago. Ang pagtinlo sang balay kag pagpangluto, ako nang bahala, dira. Balo ka. Magagmay pa lang kami. Si mama nang nagahulag kag nagaobra diri sa sulod sang balay. Anad na siya sina. Gani, hindi ka lang magkatingala. Ay, wala man lang kamo nagakuha sang kabulig. Wala. Nga aman. Amoy nang gusto ni mama eh. Gusto niya nga siya ang personal nga mag-asikaso sa amon mga kinahanglanon. Kag maghimo sa mga pagkabutang diri sa sulod sang balay. Oh, Nong! Pinapatawag na ako mo ni Mama. Handa lang na misa. Mamahaw na ko nung kita. Salamat, Nong. Masunod na kami. Sige. Mira, dali na. Sige. Sigurado. Karni naman ang amon sudan. Mira, may gusto lang gali ako nga ipahanumdum sa ina. Ma? Ano ina? Ang tanan nga kwarto nga diri sa balay nga nakandaduhan, hindi dapat nga hilabtan kag buksan. Ate, sige ma. Kag kung ano man ang gihatag ko sa imo nga buluhaton, ina lang ang sundon mo. Nakasugilano na kami ni Ariel bahin sa mang-enroll mo diri sa balay. Mientras ari pa ka mo diri. Bah, Ariel? Nakailis ka. May kadtuan kami ni Nong Arnold. Gani ka mo lang anay nga tatlo diri ni mama kag papa ang mabilin sa balay. Sige.
O gali, diri ka mo manyaga? Hindi lang mahibalaan. Sige. Amo na ako. Mamuwal naman ako sinisang kalindong sambalay nga ini. Kaya ang iya amay, wala man nagagawa sa kwarto nila nga mag-asawa. Nagapabukot lang sa didto, ka magsagad basa sang libro. Nagagwa man siya kung kaisa. Pero, dito siya nagakadto sa hardin. Nagapainit. Nagahaklo sang preska nga hangin. Kag si Mama Lucita naman, kung matapos ng buluhato niya, nagagansilyo siya. Amoy na nakita ko nga ginahimo niya kalingawan. Katalaka nga wala ako sa ginaobra Ang may pa siguro. Magwa ko diri sa kwarto namo ni Ariel Dito ako makadto sa hardin. Maninlo ako dito. Manghagbas ako sang matag-as na mga hilamon dito. Bawa, kadamo sa mga laya nga dahon diri. Kung may hardinero lang tani nga nagatipan diri, manami tani kag matambok ang mga tanom nga nagatubo diri. Kag mga bulak pa, kag ano pagid. Ani ka bala, malibot ko sa likod sang balay. Wow! Mas grabe pagid dili ka siot diri ho. Katag-asingit sa mga hilamon. Uy! Ano inang ara sa unhan? May mga tumpok-tumpok ang mga duta sa idalom sa mga kahoy. Ano pala inaman? Palapitan ko, abi. Ay. Hala. Kadamo, ho? Kagang isa nga ini. Dubag ulang ginkutkot kagin tampukan. Ano ay hanang kinlubong diri? Hala, kinalila ako ang ginkulbaan. Wala ko yung mahadlok Pero, nga nga pala nindog yung balahibo ko sa lawas man. Oh, hala, ang mga dahon sa kahoy, nagahulag. Samtang wala man nagahuyop ang hangin. Mahalin ako diri O balik ko dito sa may hardin. Hindi. Nakadasma ako. Kag diri ako nakatupa sa nagaulbo nga duta. Kag may nagaulhot nga tulan. Basi kon may ginlubong sila diri nga patay nga sapat Mabangon ako. Kamaghalin diri. Magabian sa dagrinyos pagpamati ang matahumog sukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos sang ice cube sa aton. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma.
Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bilanggo sang kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Temporaryo lang ini, Lorena. Kay balo ka, wala pa 2 ka tuig sang ginsalo kong negosyo ni Lolo. Madawa pa sang adjustment nga kinahanglan ko nga buhaton. Kag madawa pa ko sang trabaho nga dapat tapuson. Nakaibalo ako. Nga gusto mo nga magtrabaho sa gwasang pungsod. Kag nakaibalo ka man, nga hindi ko ikaw pagpunggan. Until you decide. Nga malakat ka gid. Pero, Lorena, nagapangabay ako sa imo nga magpabilin ka lang anay. Tamda si Rafael. Uptis siya sa balay. Siling mo. Wala ka sang salig sa iban para sa imo anak. You're the closest to a mother Rafael has. Mother. Kung pilion ko ang magmangin makina o galingon, hindi ako magpasagot sa ganapangabay niya. May kaugalingon man ako nga pangabuhi. Kag hindi dapat ipasa sa akon ang iya responsibilidad. Pero, hindi man makuha sa kaisipan ko nga wala na si Manang. Kag wala na sang iloy ang hinablos ko. Bisan sa pagtiya ko naman lang, matungdan ko ina. Para na lang kay Manang. Ano gid ng jutay nga sakripisyo para sa mga nabuhat na niya. Gusto ko mabatian ang sabat mo, Lorena. Okay. Yaya Mercy, magdungan ka na lang kaon sa akon. Madungan na lang ako sa ilan ni Rita kag Kati, day. Kasubo magkaon ba lang isahanon? Nantawa balaw. Gindala ako diri sang alaga mo. Nagpakitluoy nga diri lang anay ako. Pero tiin siya. Bisan ang landong niya, hindi ko makita. I want you to come home with me. Tagtam doon si Rafael for a while. Abusado.
Ta. Sige na. Updan ko na lang ikaw sa pagkaon. Yaya, salin ka sang dito nag-estral si Andre sa iban nga pungsod. Oh, nagibig siya. Ay, sorry. Sorry, Yaya. May nalainan ka bala sa ginahambal ko? Wala. May nadumtuman lang ako nga malain nga mga inagihan. Ginmaltrato ka bala ni Andre? Wala. Siya ang katapusan nga tao nga manakit sa akon. Napahalin ako sa akon trabaho sa tung bata pa siya. Apang sang nagbalik siya, halin sa iban nga pungsod, wala siya nagduha-duha nga buligan ako. Ginhatagan niya ako sang trabaho. Kag ikaduha nga kahigayunan, nga atipanon ko siya. Amo pala? Saan ba lang birthday niya? Hi, Yaya. Lasunsin na sang gabi kag nakapauli ako. Malinong ng balay. Kagpila na lang kasugang nagasiga. Magwa na ako diri sa salakyan. Ginakapoy na ako. Madiretso ako sa kwarto ka mag-shower. Pagkatapos, matulog. May naghandom sa pagbakal sa pila ka small companies sa negosyo nga ginpanubli ko kay Lolo. May gusto nga magkontra sa akon. Matagi na. Daw nadulang ginabatsyag ko nga katuyo. Ang mayo pa, makadwa ko sa kwarto ni Lorena. Malili ako kung mahamuok ng tulog nila sang akon anak. Makita ko si Lorena nga nagahigda sa kama. Kag saya tupad, nagatulog man ang akong anak. Kag ang solo nga nagahatag sa kasanag diri sa kwarto, among halin sa lampshade. Mapungko ako sa couch, malapit sa kama.
Sugod sa nag-abot siya diri sa balay. Nasalapuhan ko na lang kaugalingon ko. Nga nagibisita sa kwarto niya antes ako magtulog. Wala ko sang ginahimo kundi magpungkulang. Kaginalantaw sila nga nagakatulog. Kag wala sang hinalungong si Lorena sa ginabuhat ko. Daw mantika ini ko magtulog eh. Kag isa ka bes, wala ko nakantos. Ginhikap ko sa mahinay ang yan mo. Wala mo lang siya nakabugtaw. Kung mga iban nga lalaki siguro, sigurado nga ginhimusla na siya. Kagbisan ang siyan nga to. Sigurado nga hingalitan niya ang katahom ni Lorena. Gusto kong halukan ng iyang mga pipig. Gusto ko nga buhaton nila. Sang una ko pa lang siyang nakita. O ba, nagbuklat ang mga mata niya? Ba, Andre? Lorena, magbalik ka sa pagtulog. Anong kinabuhat mo diri? Wala. Gin-check ko lang si Rafael. Kaina ka pa nag-abot? Wala palang madugay nga nakaabot ako. Sige. Magbalik ka na sa pagtulog. Sorry kung nahukaw ko ang katulugan mo, ha? Good night. Good night. Kinanglan ko mag-shower, liwat. Kinanglan ko mag-cold shower. Tukot nagkaplang init ang lawas ko. Sangsan o bala ako nagtulog na may kaupod na babae sa kama? Sigurado ako nga hindi si Lucia ang katapusan. Nagmanilago na nga kung unang atikang. Ari na sa balay ko si Lorena. Kag hindi ko bagubo ng pagsalik niya. Tungkol lang sa pisikal na pagkinahanglan. Kinahanglan ko siya. Apang may mga bagay nga dapat ko anay i-consider. Kag isa kasala ko lang atikang. Madula siya sa akon. Ang kinahanglan ko subong, among makuha ang buot niya. Ang higugmao niya ako. Kag mapatian siya mabibig. Nga hindi na niya makaya nga madula ako sa iya. Hi! Good morning! Dali na! Join me! Ari siya. Abi ko anay ka may obra siya bisan Sabado. Wala ka obra? Nga, hindi ka gusto nga ari ako? Balay ko ini Nakaibalo ako. Pero nanada ko nga hindi ka makita diri. Good morning, Yaya Mercy. Ara na. May kadungan ka na sa pagkaon, subo nga aga, day. Good Lord. You missed me? Wala, no. Nagapangita lang kuya sa makaupon sa pagkaon.
Dakop ka na, Lorena. Kao na. Ginatulokid niya ako. Samtang nagabot na ako sang ketchup sa itlog. Fascinating. Egg yolk and ketchup. Wala ka parang katilaw sini? Aryo. Ara, ginbotangan ko ikaw sa plato mo. Kakwan. Wala akong nagakaon sa pamahaw, Lorena. Nakaibaluman ko, no? What a nonsense. Ang pamahaw, among pinaka-importante nga meal sa adlaw. Try it. Kanamit. O karon. Sinong masiling mo nga nagakahidlaw sa imo? You are asking for a punishment, my dear? Oh. Nagasabay siya sa akon ba? Kag hindi ko gusto nga tagan ni isang kahulugan. Apang nagbuang na siguro ako. Tungod na gustuhan ko ini, no? Sa diin ka makadto? Sa study room, Yaya. Sus, kung sa diin pa nga nalingaw na kami ni Lorena nga makighambal sa imo, malagyo ka? Kakuan, Yaya eh. Bisan ari ako sa balay, may nagahulat gyapong nga trabaho sa akon. Gani ka muna lang magpadayon sa pagsugilanon, ha? Sige. Magpanawag ka lang kung may kinhanglan ka. Okay. Salamat, Yaya. Okay, baby. Smile. Okay. Nice one, baby. Bawyugon ka gali sa pictures? Nagaplano ako nga himuan siya sang scrapbook. Scrapbook? Every child must have that. Well, wala ako sina. Bisan photo album? May mga pictures ako sa bata pa ako. Wala gani ako makahibalo kung anong ginatawag nga scrapbook. Makahibalo ka na, subong. Mabakal ako sang materials next week. Anika, nakuhaan siya sang pictures ang ato pa siya sa ospital? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Lorena, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, bilanggo, sang kasing-kasing.
Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person. Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Ara! Nakasakay na ako ni Crumiser! Magpuyat ka sang mayo! Ha? Ha? Mapalayo na kita diri! Oo! Oo! Nakagwa na kita diri sa tuman ka dasig! Balik doon ko si Jonggo! Ha? Sa din siya! Ba? Ato siya! Ginalagas siya gapon sa mga ido! Kagsabanta ko! Ginhungod niya nga magpalagas sa mga ido! Agud nga makahalin kami ni Necromiser! Bilib ako sa kabangis sa mga sapat ngayon nga nagalagas sa akon. Apang wala na si Necromiser, nakapalagyo na sila ni Claire. Kag subong, ako naman ang malagyo sa ila. Malupad ako! Dito ako makato sa bahay nga to. Ipalayaw ko sa direksyon ng Day Claire ay mga sapat nga to. Nasigon ko pagkila paglupad! Balik doon ko ang mga ido! Bah! Nagalagas sila sa akon sang madasig! Kanahon ko lang kung makalambot ka mo sa akon!
nga ginalagas amo si Django. Nagsalamat kay nakaabot si Django. Sa wala pa kita malapa sa mga ido. Oh, kung tani, kung ogsan lang ang bulan. Magkaangkon ako sang tuman nga kusog. Agod makabato sa ilo. Amo ina, nga nalutos ako. Wala sang kaso ni Krumaiser. Kung wala ka, hindi ako makapauli nga buhi. Idulong ko ikaw sa inyo. Kag magbalik ako dito sa kwadra sang cottage. Ano? Amo lang bala ina ang dala mo nga balita sa akon? Ha? Buitri budak? Oo, ganon, bista. Amo lang ina. Nakapalagyo ang isa kapangahas nga buot magsulot sa tinago nga pula. Ginhandom sila nga patyon sang gwardya dito. Apang nagabot ang isa ka lalaki nga nagapanapot sang itom. Kag amo ang nagluwas sa ila. Kag ang mga ido gintero sang babayi. Wala kaso. Mabuhi sila. Kay ang mga ido nga to, mga vampira. Diin nagkadto ang lalaki nga nagapanapot sang itong. Nagpalagyo man agalon. Apang ginlagas siya sang mga ito. Apang nadulman lang siya sa handong nadulas siya. Diin siya nagkadto! Wala ako makaibalo. Gani nagsunod ako sa mga ito. Naghugpa sila sa duta. Apang wala na ang ginalagas nila nga tinuka. Wala sila sang nakita. Magluwas lang sa isa ka bata nga lalaki. Bata nga lalaki? Oo. Sino nga bata? Wala ako makaibalo. Apang nagsiling siya nga ginapangita niya ang iyakanding nga wala makapauli. Kag ano ang ginhimo sa mga ido? Nagpadayon sila sa pagpangita sang lalaki nga to. Gani, amo lang ina ang madala ko nga balita sa imo. Kay amo lang ina ang ako naibalaan. Akig ako! Akig ako! Kinahanglan, makilala ko ang lalaki nga nagapanapot sang itom. Kinahanglan gid. Nagkarigali diri si Cameron, Ola? Oo, Miss Claire. Nagkari siya diri. Kaginsugiran ko siya nga may ginkadtuan ka. Nagsiling siya nga sugiran ko kuno ikaw nga nagkita ay sila ni Django. Kag nagsiling siya nga maghulat ka lang kuno sang gusto nga tion para nga makita mo ang pulo sang habron. Amoy nang siling ni Cameron nga isugid ko sa imo. Salamat gid, Ola. Maayo kay nakakadto diri si Cameron.
Oo. Nangpan ko ang tanan nga ginasugid mo sa akon, Pispis Marites. Nakapalagyo ang lalaki nga nagapanapot sa itom. Apang ginlagas siya sa mga ito. Gani nagpalagyo siya. Pispis Marites, anong natabo sa kabayo kag sa babae nga nagasakay siya sa likod? Nakapalagyo man sila? Oh, kuna mo, sige, magalin ka na sa akong abaga. Ato na si Pispis Marites. Ang akong ispiya nga pispis sa palibot. Amoy ina ko nga nakaibalo ako sa nagakatabo sa pulo. Amo man sa sagwa sa pulo. Kuna mo, nakapalagyo naman si Django kag si Necromiser. Nagapati ako. Nga sa madason, hindi na sila mapaslawan. May paglaom pa nga mahilway kami ni Sarah diri. Kagabay pa nga bubuligan ako ni Django nga makuha ang 3 kasangkap nga among kinahanglan ko agud nga makahilway sa akon sa pulungay ni. Kakinahanglan, manilag ako sa maayo. Tama ka ba rin sa mga ido nga nagabantay sa pulo nga to? Hindi makasarang si Django sila. Pati ng kabayo nga si Necromiser. Ayhan, bangod wala pa makuha ang mga sangkap nga ginhatag sa ako ni Gabriel. Ang dila sang green nga dragon. Ang basto ni Archiles. Nga tagbantay sang lulubngan sang ikapito nga hari sang Gresya. Ang dugo sang isa ka bata nga nasimbugan sang dugo sang isa ka vampira. Amoy ng 3 ka sangkap nga makabuhat sang elixir. Apang wala pa ako sang may natuman bisan isa. Mabalik ako liwat kay ulang sarita. Basi kon makabulig sa sakon. Buwas, mabalik naman ako sa iya. Ato si ulang sarita. Nagapanguha siya sang uhong sa kailamunan. Palapitan ko siya. Ari na siya. Mayong adlaw ulang sarita. Cameron, ikaw gali. Ano ba lang ginabuhat mo ulang sarita? Nagapaguha ako siyang uhong. Ibaligya ko ini. Amo gali? Buligan ko ikaw ulang sarita? Hindi na lang. Kay nakatapos na ako. Husto na ang nakuha ko nga ini. Dali sa balay. Kay dito kita masugilanon nga duha. Mamangkot ka naman bala sa akon.
Parte sa dragon nga berde. Ha, Cameron? Oo lang, Sarita. Hindi bala siling mo ang dragon ngayon na nag-a-star sa lasangsang Afrika sa una nga panahon? Oo, matuod, ina. Kuna mo, patay na gid sila tanan? Wala na sang may nabilin? Wala na. Apang may ginsugid sa akon. Ang akon mga katigulangan. Nga ilaman kuno na batian sang una nga panahon. Ha? Ano inaulang, Sarita? Suno sa ginsugid sang akon katigulangan. Ang mga dragon may espiritu nga ila ginabuga ante sila mapatay. Ha? May ala sina? Oo. Abo ina ang akon nahibalan. Amo gali? Ginabuga nila ang ila espiritu? Kag sa di nagakadto ang espiritu nga ina? Nagakadto ina sa mga butang nga mahimo nila sudlan. Mahimo nga masulod sila sa mga botelya. O kon sa mga kahoy nga gintigib kag ginhimo nga inugpuni sa mga pamalay. Halimbawa, may isa ka pispis nga ginhimo sa kalalangan sang kahoy. Ina, mahimo masudlan sang espiritu sang isa ka dragon. O kon espiritu sang isa ka sapat. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!